Mga minor sa mga ginikanan, although kung may mga malls nga nag-allow sini, pero dapat halungan tigid ang aton iya nga mga kabataan. By the way, Anay Court Administrator Maidas Marquez nagsumpa na bilang bag-o nga Supreme Court Associate Justice. Kag subong tigid na siguraduhan ang booster shot no sa aton nga mga kabombo. Dito iya sa luwas sampung sod no kag ang ano ini no amo na ni subong ang ginasugulanunan mo booster shot naman matapos iya mga kabinan nga ang halos tanan hindi man tanan no kay tiway pa man kita naka herd immunity pero nakapabakuna na ang kadamaan sa aton no. By the way, ang US ginkakig ang missile tests sang Russia sa ISS. So, initanan ng aton niya nga diskusyonan rigid lamang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Mangin kaupod man naton karon si Ma'am Alma Arca Koka, no? From Istanbul, Turkey. Kamusta dito sa ila? Na mga musta kita sa mga utod naton nga mga OFWs or iban naga-star na dito no sa luwas sampung sod. Sige, so initanan ha ang aton niya nga diskusyonan rigid lamang sa aton niya nga palatuntunan sa Bombo Reports first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sige, no? So, subong iya nga aga, kamusta man nato ang aton iya nga palibot sa siyudad sa Bacolod. Of course, sa aton iya nga promo diri sa Bombo Radyo, no? Nagapadayon lang naton iya nga promo diri sa Bombo Radyo sa aton nga mga kabombo, sa aton iya nga mga kauturan. 1, 2, panalo, no? Promo 2021. Pero sa aton nga mga kabombo kag mga ka-Star Nation, sa tunga sang adlaw nga kasyahan or rather sa tunga sang adlaw naton nga cash isiyahan diri sa 1-2 Panalo Part 20 natala na naman nga mag-aabot ang 1,080,000 in cash prizes. Ini ang para niya sa mga maswerte nga mga winners ng enhanced swerte sa palengke promo, no? Ang guaranteed prizes naton para sa 24 ka mga syudad kag probinsya sa bugos nga pungsod nga may Bombo Radyo kag Star FM station sa giniwat iya nga grand draw sa tong September 8, 2021. Amo ni siya ang final balance naton sa 6 million pesos in total prizes nga ginpanghatag sang enhanced swerte sa palengke second quarter promo sang Bombo Radyo Philippines, no? So diri sa Bombo Radyo kag Star FM Bacolod aton ginapanawagan ang mga masunod iya nga mga guaranteed prize winners sang 20,000, 10,000 kag 5,000 pesos kag 5 ka mga winners sang tag 2,000 pesos. Ang aton niya nga major prize winner si Maria Rona Sambitin sang Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City, nagdaog sang 20,000 pesos. Helen L. Palma sang Purok Pagidait, Barangay 29, Bacolod City, nga nagdaog naman sang 10,000 pesos. Kag si Desiree Bangkilio sang Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental, nga nagdaog sang 5,000 pesos. Ang nagdalaog naman sang tag 2,000 pesos si Agripina Lunggakit sang Tutong 4, Lunok Street, Barangay Felisa, Bacolod City. Noe Pahelagaw sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Marv Moses Sardinico sang Parauno, Talok, Bago City, Negros Occidental. Maria Army Salve Aligin sang Purok Maygugmaon, Barangay Panukoy, Bacolod City. Kag Sheila Ansag sang Cruising Martisan, Cadiz City, Negros Occidental. So ang aton nga awarding ninyo pagkalimtan na that will be on this coming Monday, no? November 22, alas 10 ang takna sa aga, no? Pero syempre, diya sa aton sa Bombo Radyo, padayon ang aton nga kasyahan tubtob sa adlaw sang Pasko sa 1-2 Panalo Promo Part 20. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa, no? Samtang kamudira ang wala untat sa paghulog sa inyo siling mga entries, no? Wala man sang may makapugong sa Bombo Radyo Philippines sa panghatag sang premyo sa tatlo iya ka mga winners adlaw-adlaw. Kung 15 ka mga winners kada semana kag sa sulod sa 6 ka
oras ang premyo among nagahulat sa tanan nga mga maswerte nga magadaog. So ano pang inyo siniya ginahulat? Mag-intra na sa aton iya nga mga kabombo kay man 6 million pesos in total prizes nationwide. May isa ka winner sang 1 million pesos cash para iya sa grand prize, no? Syempre, kag madayon na ginang Pasko kag masunod nga ika-74 nga bombo milyonaryo ang may baluan mismo sa adlaw sang Pasko. That will be on December 25. So, apat ka mga winners ang tag 50,000 pesos per regional winner for Grand Draw, Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region. Okay? So, ang guaranteed prizes naton sa 24 key areas, no? Ang ato diya nga first prize na ibaluan naton 15,000 pesos, ang second prize 10,000 pesos, kaya third prize 5,000 pesos. Sa aton yung mga daily winners, may chance ka mo nga magadaog sa 1,150 pesos in total prizes, no? Lunes to Biyernes, ang promo magadugay sa sulod sa 7 ka semana. So araw-araw may cashiyahan sa 1-2 panalo part 20 sang Bombo Radio Philippines. So agud magkapasakop again sa pagpangagda naton magbakal sa mga required nga mga proofs of purchase sa aton yung mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa nga lugar. So nagsugod ang ato nga promo sang November 1 hibaluan naton kag ongoing ni siya. Kung maghulog ka mo no sa inyo sa nga puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Ang inyo sa nga pangalan, address, signature, contact number, proof of purchase, week number. So yari kita sa pagkumaton sa entry sa week number 4. And nagalawag kita sa mga winners sa week number 3. No? Title sa promo, kaya ang pangalan sa Bombo Radio. Sa inyo sa nga lugar, saraduhan sa maayo ang mga envelopes agad hindi madula o kung mahulog ang proofs of purchase nga yara sa sulod sini. So adlaw may chance ka mo nga magadaog sang dalagko nga mga papremyo Lunes to Biyernes. So ihulog ang inyo sa mga entries sa mga drop boxes ang Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar. So bantayan, pamatian sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM ang paglawag sa mga special naton nga mga drop boxes. Okay? So sa aton nga mga kabombo, saliwat ang premyo amo ning nagahulat sa aton nga mga daily winners. Kada winner hatagan kanamon iya sang 6 ka oras nga palugit sa pag-claim sa imo sa niya cash kag gift pack prizes. Tandaan niyo niya kay pagkatapos nga manaon sa imo sa niya pangalan, kung hindi kayo makaabot sa sulod sa natala nga oras, liwat kami nga magabunot sa panibago nga winner. Tubtob nga maklaim gid ang tanan nga mga natigana nga mga premyo. So, maghulog na kamo sa inyo sa mga entries agad may chance nga mangina. Isa sa 3 ka mga palaron nga magadaog adlaw-adlaw. So, parayon lang ang pagpamakal kag paggamit sa mga proof of purchase nagikan sa mga masunod nga mga promo sponsors. Agad wala untat ang inyo sa nga pagpasakop kada semana. Okay? Sa mga misis sa puluyan for sure arigid ni ang Silver Swan sukang puti. Subong nagaluto ta. Sarap asim. Silver Swan wow sarap. All-in-one seasoning. Siguradong wow proof of purchase. Isa ka empty stand-up pouch at paper labels ang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet ang Silver Swan wow sarap 8 grams o 4 grams equivalent na sa isa ka entry. Iyaraman, Bombo Kim ang mapag-on sa mga kabombo naton nga orokaan. Maayos ang buhay mo. Sa proof of purchase, isa ka sticker kan coupon nga may nakapagkit nga tanan sang tanan nga Bombo Radio promo titles, no? Check nato ng patrol, Bombo Kim. Nakag-anga, syempre, everyday, no? Sa mga kauturan naton, dapat ang hygiene gid nato, no? Fresh, tinlo. So, anong ginagamit ta? Ang Rexona. Use Rexona F after every bath para hataw sa galaw proof of purchase. Isa ka empty sachet, isang Rexona Deo Lotion. Sa bisan ano lang nga variant o kung isa ka empty regular sa Rexona o kung junior roll-on sa bisan ano lang nga variant. Kabahin na ni sa mga proofs of purchase ha, nga inyo sining gamiton kay ihulog kay sa aton nga promo 6 million pesos in total prices nationwide. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. So good luck sa aton iya nga mga loyal nga mga entry senders na naton sa aton nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Okay? Sige. Subong iya nga aga, chikero naton, kamusta naton ang aton iyang palibot sa siyudad sa Bacolod. No? Anong inyong reaksyon kay ti pareho sa aton diri sa Bacolod or Negros Occidental, voluntaryo na lang gidya ang paggamit naton sang face shield. Amo na ning madugay naton bla nga ginahingyo
sang una, no? At least amat-amat na nga nagahalog na gid man. Sang una, especially kung magsakay kita bla sa jeep, no? Di nagaugtas kita kay kung gulpe lang humangin bla, maghangin. Kundi una gin kakas na ang barrier sa jeep, no? Subong ya, pwede na kamo nga voluntaryo na lang ang pag-face shield kay iban. Kada budlayan gidod nga mag-commute, no? Magsakay tapos may face shield ka pa, face mask ka daw tanan do kabudlay gid, no? So, although hindi na malipod sa aton nga protection man na sa aton lawas, pero subong ho tikakso na or voluntaryo na lang. Kung ma-face shield ka, timo na, ya. Kung hindi ka mag-face shield, why man sang problema, kaya hindi ka magpagdakpon. No, anong inyong reaksyon sa aton nga mga kauturan? Hibaloon tama ni karon na ang reaksyon sini, no, sa mga kauturan naton, makachansa kita, no, makapamangkot kita. Kay wala na, no, voluntaryo ng paggamit sang face shield, especially nga sa nubo na kita nga alert level 2 na kita. The equivalent sa natin, yara na kita sa modified general community quarantine, no? So, wala pa man nadula, ang alert level, pero nagtawahay na. In fact, gani, no, damo pa sige po na pamangkot kung magsulod siya sa aton riya sa may syudad sa Bacolod, kinanglan pa may mga requirements. So, wala na. Importante, fully vaccinated. Kung hindi ka man niya fully vaccinated sa mga kabombo naton, kung hindi ka man niya fully vaccinated, at required ka lang sang negative nga RT-PCR test. Amo nang perk subong kung vaccinated ka, medyo hapos-hapos na sa imo, no? Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, anong inyo sa nga mahambal kay wala na, hindi na kita, pwede na nga hindi na kita magamit sang face shield, diba? Nabaliba, bago lang ko nakabakal to sang face shield. Kaya iban nga may mga face shield, yung nga do medyo bulubahado lang, may ara nga, o gusto mo blang nga hindi ka sagi ilis, mabakal ka na lang gidya sang face shield nga mas pulo pag-on. No? At pwede mo ba na gyapon magamit, no? Importante dira, no, sa aton yung mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, maproteksyonan mo man lawas mo, no? Sunog gani diri sa statement, no, ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. This is in compliance with the order or executive order nga ginamando man ni President Rodrigo Duterte. Actually, on behalf of the President, ginmando niya ni, pero ginpermahan din ni Executive Secretary Miguel Diaz, no, sa aton nga mga kauturan. And okay na ngati sa suno diri in compliance with the President Memorandum dated November 15, 2021, the use of face shields, no, are not mandatory, no, sa mga lugar kung sa diin, no, sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, yara na sa alerts level 3, 2, and 1. Sunod diri sa alkalde, while we are already in alert level 2 and we have sustained the decrease in COVID-19 cases, it is best that we remain cautious as we relax restrictions. Wear your mask, avoid high-risk situations like crowds and poorly ventilated areas. The virus is still lurking, but it can be beaten if we adhere to health protocols and get vaccinated. Protect yourself at times. Mayor Bing Leonardia, no? So, amuning statement iya sang alkalde. So, syempre, yung face mask, no, why pa na nadula, no, we have to wear it, no, kay may mga kauturan kita nga, dumay nagakumpiyansa lang kita sa gihapon, no, although, masabad-sabad, pero actually, yung face mask, duara naman sa system nato, no, nga kung magwa kita nga, wala kita face mask, hindi naman ang gani kita saho man, kita, imaginable, Bombo Kim, almost 2 years na tayo gamit face mask, actually, yung face shield, di nakakast naman na gani, maski magsulod ka doon sa mall, no, do kalabanan sa aton, guilty bala, nga, although may ara, gida nga ga-comply gid. Pero mayara nga pagsulod sa mall, sok-sok face shield. Pero sa entrance sa kay ma-check ang guard, pero saran sa sulod butang ni sa ulo or taguon na, no? So may mga amos na kay to kasabad man. No, so that is why nga tido, why naman lang gid sang purpose. Ibaraton yung mga kauturan gani dito sa duwa sang pungsod, di ba naman gid tuod gagamit sang face shield only in the Philippines, no? Adria sa aton sa may pungsod Pilipinas, sa aton iya nga mga kabombo. So that is why nga klaro man na. So hindi naman kita pagdakpon. Pero
nakadepende gyapon. And I think ang mga establishments siguro ti ma-abide man, but nakadepende sa mga establishments man kung mapasuksok sila yung face shield, no? Depende na naiya kay ti private man na, no? So sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, okay? Sige, chikera naton ang sitwasyon naton sa palibot siyudad sa Bacolod sa unang ahugnat sa balita sa patrol ni Bombo Lian ni Ziel Minardo. Bombo Ziel, maayong aga. Yes, sa Bomboan, maayong aga sa aton nga tanan, especially sa aton nga taga-Palamati. Bomboan, so live kita diri sa maya downtown area, Bomboan, no? Kung aton diri nga makita, ini mismo ang ginatapakan ako, Bomboan. So, gina-construct ini diri nga dalan sa may diri bala sa may atubang gid mismo sini sa may old city hall sa nga Bacolod na Bomboan. So kaluyan sa katapusan sini sang Nobyembre o ko na first week sa nga December kaya na nga mahuman na ini Bomboan ang diri sa piyak nga parte sa may wala ko na yun yung side no na human na ni siya ya Bomboan okay na pwede na malabyan bali ang sa diri na ni sa may tuon akon nga side ako na portion na Bomboan, so hindi pa gid ini pwede malabyan kasi wala pa siya na semento. So duta pa ni subong gitambaka na di sa balas nagdiga na Bomboan no kayo do medyo naga hunaw-hunaw o nakahunog Bomboan may mga gamay nga tubig sa diri. So pero Bomboan kaluyan na amat-amat naman ini construct diri kiti kabudlay man ko padugayan pag ininila especially nga holiday season na mga December no nga pasako na diri ang dalan kag madamo na ang ganilabay-labay Bomboan. So sa subong Bomboan ang sitwasyon diri so may nagabiyahe na dira sa mga tricycle sa may likuran ng Bomboan so madamo na dira ang nagabiyahe nga tricycle tungod sini Bomboan no madutay lang ang mga pasahero sini nga naga sakay pa Bomboan sa may nagabiyahe nga mga tricycle sa subong nga aga. So mag-move kita sa anaya Bomboan. So sa diri subong ang mga tao no nga naganilabay pipila pananggit kag madamo niya sang naga-jogging o kon naga-walking sa sili nga aga. So lain sa nga kagapon na Bomboan medyo malaka kay nagaulan-ulan kaluyan sa subong Bomboan. So madamo na diri kagina naganilabay nga mga naga-jogging kag naga-walking nga mga kauturan naton sa subong aga kay kanami sa nga tempo subong Bomboan no. Mala na gid ang dalan o kung wala kita ya may makita diri nga medyo mabasa no kundi totally mala na gid siya Bomboan kag may mga bituo na kalangitan subong so far Bomboan daw mainiton subong ang aton nga tempo karon bantayan ta mag-alas 6 kung magbutlak ini ang adlaw kung medyo magulugal umon ini Bomboan kag kalabanan diri Bomboan yung mga establishment sirado pagit no kay tagalas 8 na ini sila naga-open diri kay wala pa man gid may nagasayo diri kabamo man to Bomboan sa may punta gid ang mga dalan kag diri sa dalan Araneta so tanan diri Bomboan sa likuran ko kag sa mga kilid na wala kang natuon akon nga portion so mga sirado pag inadiri tanan na Bomboan ang mga bugtaw pa lang sini ang mga security guard sa mga pampubliko o kana mga establishments diri Bomboan sa maya downtown area. So for Bomboan sa pag-check sa sini sa mga area sa sakupan sa nga siyudad sang Bacolod so matawhay subo ang sini nga aga ang sitwasyon diri Bomboan. Oh. So in short, Bombo Ziel, sa mga kauturan naton nga kun dokwan gid guro no patience gid kay gina-expecta traffic ginaya kun adlaw dira no. Sina nga area sa atubang ina mismo sang insakto Old City Hall. Yes, correct gid Bomboan. So pasensya lang gid anay nga gamay gid insakto ginabomboan no kay medyo ma-traffic na diri although nga one way lang man na di Bomboan no going dito sa may dalan nga alagyan o na toda sang home site kag alihis nga jeep Bomboan no especially diri gina di sila nagaagi mo ang mga jeep sini so medyo ano lang din sila hinahinay lang gid Bomboan kay lain sa nga nagigado makapagusto diri sila sang alagyan no kaga sa subong nga Bomboan no hindi naman diri maka-parking gid ining mga salakyan nga kung may baklon ini ang may mga kauturan naton nga may dala sang salakyan kay ini ang dalan diri no so medyo kung tan-awon naton ang sa kilid diri Bomboan no hindi makapanaog diri ang salakyan kay daw medyo mataas na nga bahin kay tiis kamon ni ganila siling naton may balas na di nga ginatambakan no kay inagsiminto naman siya Bomboan no so far base mga first week sa December o na second week manuga tapos na gid ini ang dalan
diri Bomboan, no? So hindi na pagpahingabuton pa nga maga third week o kung mag last week kay sako-sako na ginadidiri katama ang dalan kay holiday season na Bomboan. Correct na Bombozil, no? Holiday season. So, ang ini nga dalan sa downtown area, perti gini tuod ka sako, no? So, hopefully, nga ginambal na sang, ano ni gani, sang amo ng timeline, no? Sa contractor, ti. Matigayon, gidi? Yes, Matapos, gid na Bomboan. So ato Bomboan ang sa likod, tularan ko bago lang may naglabay nga jeep o kana mga nagabiyahe sini nga mga tricycle. So malaka pag ida Bomboan ang padulong pa lang diri sa may downtown area kung halin punta Taytay kag Tangob, so jutay pa lang, pero ining halin diri sa may downtown na mismo kan Central Market sa Bomboan going niya sa mga punta Taytay kag Tangob, medyo may mga kuha na sila nga pasahero kay kalabanan siguro sini sa ila, no, halin na ini sa mga ulubrahan nila Bomboan, mga night shift ini sila siguro ako may mga shifting ini sa ilang obra, that's why nga ang halindriya sa maya downtown area o kon sa mga Mandalagan, lakson nga mga pasahero Bomboan, so medyo madamo-damo ya papuli na sa ilang balay, so daw bago lang Bomboan, no, diri sa may south nga parte do naga pangiram sabay pa diri sa ato na Bomboan, no, hindi lang mangina maulanon ang adlaw sa subong aga, no, o kon sa subong nga adlaw Bomboan kay tikadamo sa aton ang may gina obra man na Bomboan. Amo gani man. Anyway, no, ti sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, so amo ni ano subong tulo tawhay tuod, pero ulo abiso lang ni sa aton, especially kon karon bla basi way pa kamo nakakadto sa downtown area. So amo ni nga lugar, so iba naton yung mga kauturan kun pwede nila malikawan ining area anay para likaw sa stress, no, Bombozil. Kaya normal na iya, no, basta gani may mga ginakayot, syempre matrapikan ka, no, medyo maguluugtas ka, especially may ginadalian ka. Pero hindi mo malikawan kay tikon amuning rota. Amo ni siya abing rota sang ano, no, rota man gid ni. O hindi naman. Ano ning rota sini nga makalabay kay gid sini nga lugar nga jeep Bombozil. Ano ba po nilang home site? Correct. Dere na din sila nagalabay Bomboan. Kaya raman Fortune Town nga nagalabay diri atong jeep nga bag-o na naglabay sa Fortune Town inisa. Ay isa tabok to Bomboan, no, nga dalan sa may isa ka mall ayon na Bomboan, o kana sa may bangko dira amo na dira ang toda nila. So dira sila naga-parking, so diri gid sila, so hinahinay lang gid kiti ang sila ka jeep o kana pila sini ka nagaro tabala Bomboan sa kada lugar ang medyo madamo-damo gini sila, so hinahinay lang gid diri tanan na Bomboan maka shortcut sila kung diin nga alagyan kay ti almost diri nga alagyan gid bala Bomboan o kana bangga diri sa may downtown area is one way lang man. So dapat akong diin ang ila sini nga ruta gid o kung dapat agyan diri gid sila, so medyo pasensya lang gid sila gamay diri sa may dalan nga ginakayo Bomboan. Okay, sige. Anyway, sige Bombozil, salamat sa imo. Sa Bomboan, live kita diri sa downtown area, ini si Bombohanay Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombohanay Minardo sa unang hugnat sa balita gindero sa aton subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sige, no, dira sa inyo Sir Tay, drogasyon sa may sa may New Zealand, syempre wagi ka muna yung gamit face shield, no. Actually, ang paggamit balas ng face shield, kinay na diskusyonan taning face shield, no. Paggamit ni sang face shield, sa abagay sa ato naman ang gina-required diri sa Pilipinas, no. Pagbalik bala naton, bangin kaupod naton, check karon naton ang isa naton sa utod, no, taga diri sa aton sa may Pilipinas, no, Negros, Bacolod, pero yara na subong sa may Istanbul, Turkey. Kamusta hon taong ila sitwasyon dito, no, sa Turkey? Kamusta nato ang ila sila nga sitwasyon? Pag sa ato lang nga pagpanabalik. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadula. Kaya nga para tuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. 5 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga, no, sa aton nga mga kabombo. This time, may kaupod naton Bombo Kim, no, si Ma'am sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no, si Ma'am Ness, no, or si Ma'am Alma Arca Coca. Sakto ning pag-pronounce ko sang name ni Ma'am Alma, or sa iyang last name. Nakapamana niya siya sang Turkish subong, yara siya subong sa Turkey, no, diriya sa aton sa Pilipinas, at least nag-amat-amat na halog, but taga-dirigid din siya sa aton, taga-suned ko sa Kabankalan, pero nagamay balay man siya sa may barangay Granada, diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod. But she is a native of Kabankalan, no, Negros Occidental, sa suned ko, no. So, gusto natin hibaluon, kamusta man ang sitwasyon dira sa Turkey, no, sa Istanbul in particular, kaya ito way pa kita nakapangamusta sa siniiyang lugar, sa sining kasagsagan sa COVID-19 pandemic sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Nahibalawan naton ang Turkey. Ano ni siya, no? Sa aton iya nga mga kabombo sa isa sa mga country or isa sa mga pungsod dira iya sa Middle East, no? So ang mga tawo to tinatawag nga mga Turkish, no, ang nationality nila. So we'll see ha kung
kamusta man ang ilang nga sitwasyon. Si Ma'am Alma sa piyak nga linya, no, checkero naton ang mangin kaupod naton siya subong aga direkta iya sa Turkey. I believe mga 12 midnight na subong, no? Ma'am Alma, or maayong aga, no? Maayong aga sa imo, although kaagaho naman dira, or 12 midnight, no, more or less. 12 midnight. 12 midnight. Yeah. Ay ma'am, kamusta ka mo dira sa sa Turkey subong? Okay lang, ma'am. Tanan naman normal lang. Bali face mask lang kami. Pero okay na tanan na. Back to normal. Thanks, when we say back to normal, as in na wala na gid kamuya restrictions dira, ma'am? Wala. Basta nagamask lang kami, tanan open ng tanan-tanan. Pati mga school. Tang nagsugod nga naging bukas na kag naga-open na ang tanan? So, mga 3 months na bala mo. Ay tuod. So, Oo. ang Turkey, paano siya, ma'am? Dugay ka na dira, di bala? Kay nakapamana ka dira sa Istanbul. Mga 6 years. 6 years. Okay. And your husband is, siya, ma'am? Turkish siya. Turkish. Okay, sige. So, paano naapektuhan ang Turkey, ma'am, sang COVID-19 pandemic? Anong imo observation? Sa gid siya, naghimugasa gid ang COVID sang last year, 2020? Oo, grabe. Grabe man di ang daw may mga oras ang mga tigulang magwa, hindi gid pwede sa isa ka semana, 2 ka adlaw, hindi ka mo pagpagwaon sa balay nyo. Tapos, basta tanan-tanan, gid, ginasikyar, gid balaw, may mga policeman nga nagabantay mo. Labi na gid ang mga tigulang. Okay. Di, mayo makaigasunod man tanan-tanan, di daw lang bala, hindi na nagdugay, daw nagbalik na sa normal. Disiplinado. Oo, may ara man tawo nga hindi man madisiplina daw parehas man sa aton mga Pilipino. Pero pag nagsiling niya nga abi sa 3 ka adlaw wala sa may magwa nga mga tigulang, ang nagaulobra lang ang pwede magwa. Nagasunod naman. Oo. Di Okay. subong niya open gid ya ang mga tourist diya sa Turkey. So, meaning, ma'am, kung mag-travel, like for instance, halin ka diri sa Pilipinas, pwede na gid siya makasulod sa Turkey. Oo, pwede na ga-accept na sila sang tourist. Wala diya gani quarantine mo. Depende sa airline na lang na masakyan mo. Kami ara airline nga gapangita sila swab test. Okay. Pero pag abot mo diya sa Istanbul o sa diin man, wala man quarantine. Basta diretso ka lang kadto sa balay nyo kung di ka makadto. Okay. Very open na gid siya. Why na gid siya sa inyo sang problema? May isa iban nga sa mga north side ng Turkey, may ara pa man, pero diri sa Istanbul, wala na masyado. Okay. Open na gid sila ya. Halos tanan ka ginuwa na open na mga restaurant, pwede ka na kung saan din ka makadto, libre. Oo. So, sa mga 3 months ago lang ni nagsugod, but before, ma'am, sang naghimugas sang COVID, ang mga restaurants, pareho man diri sa Pilipinas, nga close man, ang mga barbershops. Sarado. Oo, sarado. Bali mag-take out na lang, mag-order ka na lang kang i-deliver sa balay mo. Tapos kung sa mga grocery amo man, sang una-una gito ba lang pagumugasa gito sang COVID. Amo na tanan-tanan sarado. Okay. So, nag-down man dira ang ekonomiya, ma'am? Ay, subong gani gaano man. Pero subong balik naman kay damo na sa mga tourist nga nagasulod. Amo na nagaling ang taas ang dolyar, ang kwarta nila nagnubo na gid. Oo. Kag ang tanan nagtalaas gid ang presyo.
Ang mga balaklon, ang mga nagapanguna ang mga balaklon, ma'am? Oo. Kamahal? Tanan-tanan nagtalaas gid. Ay Pati mga tuod. electric nila di, mga water bill nila di taas. Ay tuod. So, Mm. pero generally, ang mga Turkish o kung ang mga Turks ni kung tawgon, ma'am, nang ga-abide man sila kung anong ginapatuman sang gobyerno? Gasunod? Oo. Gasunod man, pero may ara gid iban nga wala man gasunod eh. Mm-mm. Pero why ka mo ya face shield, ma'am, no? Wala kami. Kung gusto mo mag-usar face shield, pwede. Kung hindi, hindi. Halin sang Why pagsugod? hindi diya... alin kit pagsugod, nakamas lang. Wala na face shield. Kung Okay. gusto mo mag-face shield ka. Okay. Amo na din namin, kay wala kami face shield. Oo. So Mas lang gid. bali ikaw ya ma'am, baling husband mo lang gidya among nagatrabaho. Wala na, retired na siya. Retired. So kamuya sa balay na lang Mm. gid kamo. Sa balay lang kami nga duwa. Kay si ma'am ni. Duwa lang kami. Oo. Bali sang una ma'am bilang background sa imo kundi taga diri ka sa sa Kabankalan pero may balay ka man diri sa Mga Granada. So 6 years ka dira sa may Turkey meaning halin diri sa Pilipinas nagkadto ka dira sa Turkey amo nang natabo. Oo. Mhm. Nagkadto ko sa Turkey pero sa within 6 years, gapauli pa kami bago ang COVID, nagapauli pa kami kisa every year. Sang nag-COVID na lang wala kami kapuli. Okay. So saan o naman kamo maplano nga magpauli diri ma'am? Tani kung wala lang quarantine sa next year. Mhm. Amo na Pero ako ya mapuli gid kuya bisan may quarantine mapuli ko may asikasuhon ko sa Bacolod. Okay. Amo na ma'am no, amo na kun ang ma'am no, ang ni gani bala amo na ang nagapugong sa mga kauturan ta baka pareho bala sa inyo nagatrabaho sa luwas sang pungsod or Kani kahit tungod sa COVID nga nito napunggan gid ang pagpauli. Oo, bisan fully vaccinated ka na, ang Turkish hindi kasama sa green list. Maano gid ko, ma-quarantine gid kuya pag abot sa Manila, Mhm. 5 to 6 days. Speaking sang vaccination, ma'am, kamo sang imo nga husband nga Turks or Turkish national, ni siya gani, vaccinated na kamo nga duha. Oo, may booster na kami tapos plano naman subong nga maika-4 naman nga vaccine. Pero Oo. hindi na ko. Nakapa-booster ka na. Oo, 3 na kami na-inject na booster na Anong kami. inyo vaccine dira sa Turkey? Ang sa amon, Sinovac, 2 ka beses Sinovac, tapos BioNTech ang last ko nga ika-3rd. Ang gin-booster. Oo. Ang Turkey, ma'am, nagabaton man gali, okay man niya sa Sinovac. Kasi may mga countries nga wala sila yung Sinovac mo. Oo, diri una ginamo ang Sinovac. Okay. That's why nga nagpa-vaccine ka mo dayon. Oo, may doktor, tapos ginasend lang kami ng message sa phone kung kailan kami mapabaksin. Tapos pupunta na lang kami doon. Ay, tuod. So, hapos gali sa inyo, no? Pero, paano ang mga Turks or ang mga Turkish national, paano sila ma'am, ang acceptance ng vaccine? Open man? Open? Open sila, Okay. So, naka-herd immunity na ka mo, ma'am? Namin ko, naka 70 to 80% na nga nakabakunahan ang mga tao dira? Ay, halos tanan na nabakunahan na. Oh. Pati mga teenage nabakunahan na. Mo na gani nga nag-ano na sila blaw. Nagbalik na sa school. Okay. Wala na di subong wala na pilit palang open ka na pati ang mga baby pwede na igwa, pwede ka mo magpagabi sa sagwa, lagaw-lagaw. Kay tungod nga, kalabanan dira, vaccinated na. Oo, vaccinated na. Oh. Kag sang una tong iban nga mga tigulang bala nga hindi na makagwa, gina house to house nila. Amo na nga daw dasig bala sang pag-anuaw. So, ang mga nabakunahan, halin sa pila ka tuig ang edad sang bata nga nabakunahan dira, ma'am? Mga 13 years old and above. Okay. Kay una-una mga tigulang, tapos sunod naman mga
example, mga 80 plus, amo na muna ang ginauna nila. Pagkasunod naman, 50 and above. Tapos, mga 30 and above. Pasunod sila, ti mga bata na. Si damo pa nga extra bala nga mga vaccine. Damo na nga gusto nila i-inject nga ika-4 naman liwat nga mag-umpisa naman sa ika-4. Oo. What do you think, ma'am, ang rason sa kun nga dasig ang vaccination? Bala tungod ang gobyerno, dasig man maghulag, or tungod ang tawo nagaka-cooperate? Siguro tungod sa tawo bala nagaka-cooperate man sila balahaw. Kag ang gobyerno man daw kadamo sang ilang makuha dayon nga vaccine. Waay untat daw ga sige-sige bala ang vaccine. Oo. So ano dira ang mga available nga mga vaccines, ma'am? Anong mga available nga vaccines sa inyo aside from Sinovac? Mga Pfizer, BioNTech, what else? The other vaccine? May What's the Sputnik 5 na kamo? May Sputnik here? No Sputnik. Wala ko no Sputnik. Imo na ba na, ma'am, no? Pero, oo. Okay. So ano pagid, ma'am, inang dasig ang mga tao, pareho di bala sa Pilipinas kay si Ma'am Alma, listener, giniya sang Bombo Radio, nakilala ko ni siya because, pero may siya ga-comment, naman niya from Turkey, amo niya siya, amo na. So that's why gin-contact ka, sumakitan yung gina-permit, tiga pamati, kaman, di bala sa Bombo, katanaw ka Facebook, makitaan mo, may mga kauturan kita gahambal nga, hindi ko magpa-vaccine, kay mazumbi ko na iya. Yawan ka pa, may mga gina-encourage, nga, mga mo pa na, oo, maamuna nga mga mindset, iba nato ni mga kauturan diri sa Pilipinas. Dira sa Turkey, may mga amo sila nga mindset or anong pagtanaw sang tao sa vaccine dira ya? Waay man bumbuan daw okay man lang nga pag amo na kay gina-explain bala sa ila kung amo na nga kinanglan mo na kay para panagang sa lawas mo. Kung hindi ka magpabaksin, depende na ya sa imo ya kung hindi ka magpabaksin. Pero kinanglan gid mabaksin ka gid para free ka nga magwa balahaw. Sa pwede ka makalibot-libot di kung anong gusto mo. Kay may ara kami, kami mo may QR code man kami nga ginhatag sang gobyerno. Oo. Nga magsakay kami sa bus. Kung kisa ginapangita sang pulis, kung kisa wala man. Sige magakuha kami sang amo sina, pero hindi gid man importante. Pero kinanglan namon may QR code kami. Kapin pa kung senior citizen ka na. Ikaw ma'am, how old are you? How young are you? 61 years old. Wow, senior citizen. And your husband? 67. 67. Okay, sige. So, ang imo ni nga ginahimo, ma'am, mapuli ka diri sa Pilipinas, balik sa Turkey, doon mo na lang gid ang imo life. Oo, mapuli ko sa Pilipinas kay asikasuhon ko lang akon nga SS. Okay. So, butang balon, ma'am, diri ka gidyae, diri kaya nag more or less nga nagdako kag sa Kabankalan. Pila nang edad mo kag nagpa-Turkey ka, ma'am? Oo, sa manggidya pamilya sa Morsia. Tapos nagtatrabaho sa unang tatay ko sa sa Montelibano, na-assign sa sunid ko sa Central. Mo nagsaylo kami to. Pero ako pagka-graduate ko yan sa college, nag-domestic helper na sa Malaysia. Okay. Sa Malaysia ka. And then, it so happened, nga nakilala mo ba na mo, that's why ara ka na sa Turkey. Hindi pa, abot pa ko mga 18 years sa Malaysia. Tapos nagkadto ko sa Hong Kong, tapos Singapore. Wow, damo countries. Tapos nag-meet kami nito sa chat lang bala sa online lang. Oo, online? Oo. Tuod. Amo na nga nakapa-Turkey ka subong. Oo, amo na nga ari ko subong sa Turkey. Grabe, ma'am, no? Ikaw, butang balon, nangin OFW ka after graduation. Almost, pila ka tuig, ma'am, nga OFW ka? Mga siguro, abot man mga 24 years. Grabe, no? So, dugay-dugay, gidya, ma'am, no? Kamusta man Oo, ang... kaya ang amo ko sa Malaysia, may bata siya nga lalaki,
nagaobra sa Hong Kong, ginhulam ako. Di Mm-mm. tapos bali sa iyan ako nagpermi naman pagkatapos sa mga 18 years sa Iloy niya. Tapos nag-transfer naman kami sa Singapore. Dira naman kami nagindalaya man ko gyapon tapos bulubisita lang kami sa mama niya sa Malaysia. Mm-mm. Grabe ba? So, Damo sa na. ila, sa Tapos ila nga ko pamilya. nagmundo. Oo, sa ila, gali, Oo. kaya nga pamilya, ma'am, lain-lain lugar, pero isa lang ka pamilya ang gina-serve mo. Mm-mm. Oo. Dari sa mga bata, kay pag-abot ko sa ila, high school pa lang sila, tapos tanag pa lang walang mana sila, nangasawa sila, updanay kami. Grabe, no? Kami nahulam-hulam lang ko nila. Do ka, kwan ka na gid gali, no? Do part ka na sang ilang nga family? Oo, parang second family ko na sila. Grabe, ma'am, no? So, butang balon, maayo ka sa ila, tungod nga nagustuhan kanila, nga do hindi kanila pagbuyan. Di kay siguro sa ano bala, sa obra nga masaligan kanila, halos tanan-tanan, way kaga reklamo, obra ka lang sa ilang ano, Mm-mm. kag daw ano nagit bala pamilya naging ang ano paghambal nila nga amo na obrahon mo, obrahon mo lang. Wala ka pili kung hasta ano oras ka makatapos, bisan kapoy ka na, sige lang. Mm-mm. Patience man, ma'am, no? Hindi mo Anyway. na hambal sa Malaysia, sabi niya, ang tanan nga sulugoon di nga nag-agi sa amon, ikaw ang the best. Bodo nalipay man ko Kaya na-appreciate nila ang pagtiner ko sa ila. Oo, ahay. Anyway, pero subong ya, at least tulotawhay ka na, no? Nakapamana ka na. Ara ka na subong sa Turkey. Kamustang life mo dira sa Turkey, ma'am, despite the pandemic? Kasubo, kay waay ko pamilya di. Gusto ko na gid gani magpuli, lain gid ya ang ano ang lugar gid ya nga natakuan mo o naanuan mo. Lain gid kumparar yang Philippines sa dire. Oo. Pero, Kagkapit pa, hindi ko kahambal sang Turkish. Jutay lang ang nabalaan ko, kaya nabudlayan ko sang ilang nga language. tuod, di maghambal ka bi sa Turkish nga. Maghambal ka. Tulad na sang, Ma- tulad na sa apelido, kung nang Anong Kudya. pag-pronounce? Anong pag-pronounce? Mag-pronounce natin, mag-pronounce na aton, kuka. Oo, Diriya, kuka. kudya. Ako dyan na gali. Mm. Hambal ko gani kay na. Ano ni man? Ano ni pag-pronounce ko sang apelyido ni ma'am? It's Kodja gali. Oo, ang C nila naging J. Okay. So, bulubudlay, no? Pag maghambal ka... Sa nga good morning, Oo. gunay din. Gunaiden. Gunaiden. Oo. Maghambal ka naman niya nga... Gunay din. Gunaiden. Maghambal ka naman niya nga good afternoon. Ano, ma'am? Good afternoon is what? Tunay din. Tunay din. Good morning, gunaiden. Good afternoon, tunay Tunay din. din. Maghambal Tunay ka din. naman, ma'am, nga gwapa. Beautiful. Guzel. Guzel. Ti ang gwapo ya. Pariho lang. Guzel. Pariho lang sila, oh. Muna gali. Pag gabi naman niya, iyak siyamlar. Anong yaksamla? Gabi. Good evening. Good evening. Ang mafamiliar ko lang na Tapos iya. Ang gunaiden. Ang how are you? Naselsinis. Merhaba. Kabudlay man sina. That's why nga English ka na lang mag-istorya sa bana mo. Oo, pero amo ni nga way kami kapuli sa Pilipinas. Kung kisaan hindi kami magkaintindihan nga duba kapin pa kay tigulang na siya daw uli medyo uli ano na bala. Amo na. Hindi ka mo manginsindihan na Hindi yung ko ito. Kung di kami magintindihan ay gambal kuya sang Ilonggo gambal man saya sang ano sang iya nga langwahe. But how is it now married sa isa ka Turkish national? I mean, ma'am, paano ka mag-adjust? Lain, kumbaga, ti isa culture, amo na, paano ka, di ba lain gid daya. So, pero ano imo, ano ma'am, nga nagkapamana ka sa isa ka Turkish national? Una, pag-abot ko di, nanian ko. Kapin pa ko'y pag-abot ko di, mga January, February, tiga snow gid. Di namian gid ko bala maglantaw sang gas no. Tapos ang pagkaon nila
daw permi lang mga lamb, mga karne daw kadalag ko balas pati mga tinapay niladlag ko doon nasadyahan ko pero kung magdugay ka nagli duwaay na lain gid ang aton nga ano niya san sa ila. Oo, mugid na. Siyempre, ma'am, sa aton deep down, di ba, inside naton yati kung Pinoy, kaya Pinoy kagid mo. Ano kagid na yan, mahidlaw kagid sa Pilipinas. Anyway, salamat gid ma'am, kay nakasugilanon kami sa imo, at least nahibaluan namon. Bomboan. Nahibaluan namon anong sitwasyon mo dira, Ma'am Alma Arca Kudja. Magaling na mag-pronounce, no? Dira sa may Turkey. Salamat padayon sa pagpamati sa Bombo. Salamat. Salamat. Okay, sige. So, there you have it. Sa aton iya nga mga kauturan, kay aton yung mga kabombo, utod naton, no? Isa ka Filipina, taga Murcia actually. Banwasang Murcia, no? Pero nagdako sa Kabankalan, and then may balay diri sa Barangay Granada. So, isa ka nagrense dito sa Turkey. 6 years kay tinakapamana dito, no? So, at least okay na to sa ila. Ya Bombo mo gani balik na yes na normal, meaning kay nakapa-vaccine na ining mga kabataan, no? O mostly sa ila. Why na to sila ga panumdom mga hindi ko po bakuna kay basi mazumbi ko. Diri sa Pilipinas damo pagidya style. Although hindi mo man na siya sa isa ka lugar, hindi mo man na siya ma-perfect Bombo Kim. Yara gid na iya nga hindi bala magpabakuna, no? Pero kalabanan abi sa luwas 10 sud, di ba? Bukas gina ang paminsaron magpa-vaccine. That is why nga dasig na nila ya malabot ang ginatawag nga herd immunity. Kita diri sa Pilipinas, no, at least kung tanawon mo subong amat-amat na gidman nga nagahuluhilway kita, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no. At least amat-amat na gidman nga somehow, no, hilway or nagahalog ang aton iyang sitwasyon. So, because nga if not all, amat-amat nagapa-vaccine na gid man kita mo. So makitaan mo gani, no, sa pinaka latest nga data, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, sa pinaka latest nga data subong for the very first time since December of 2020, the lowest so far, 849. Kaya di ba last time nag-abot sa punto ya Bombo Kim nga nag-22,000, nagpila, everyday na ha, nagduduga nga kaso 18,000, 14,000, no, mil, botang balon, ang mga nagduduga nga bago nga infection everyday, pero subong 849. So, nubo na gidman. So, aton dira iya ginapangamuyo nga magsigi-sigi lang. So, paano ni siya? With the cooperation sang tanan nga magsunod kita gyapon sa protocol, no? So, amo ni siya ka nubo ang kaso. Imagine ka po ng Bacolod, 11 naman ang gintuod ang nagdugang eh. Ang Negros pila, 29 ang nagdugang. So 39. So, amo ni siya, nubo na gidman in fairness, no, ang kaso naton. So, kooperasyon na lang gid siyang kulang. Kaya kung tarawon mo, magsulod ka diri sa Bacolod City. No? Magsulod ka diri sa aton sa Bacolod City or sa syudad sa Bacolod. Why naman sang duro man nga gamo, no? Wala naman ginapangita ng mga espas kung ano, kung fully vaccinated ka, sulod ka lang diri, pwede na tira leisure travel. Basta sa mga lugar nga alert level 3, 2, and 1. And why na taga face shield? So kung tanawon mo, at least amat-amat na gid man nagahalog. So meaning kooperasyon ni naton tanan. Hindi lang gid niya nga mabaka-baka lang ang gobyerno tapos kita hindi lang tayo gyapon magpabakuna. You have to remember, tanan nagpabakuna naman. So, anong kadlukan naton, no? Why na hindi na naton? Itugyan ta sa siyensya, itugyan ta sa science, because ang ining vaccination, amo man ini sa pareho na blood din sa gagmay tayo mga bakuna. Although sa una, timiyara kita sa mga pagduduha, kay titungod nga, syempre, why kaya ka sigurado sang sitwasyon mo? But this time, nga nakita naman gid naton, no, sa aton nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo nga why man hindi ka man maano, debla. So meaning to say dili nato nakitaan nga
kinahanglan kooperahan naton ini, no? Kinahanglan kooperahan naton ini para nga makabangon or makabawi gid kita. Okay, sige, no? Dugay-dugay, yari naman ang aton iyang mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, no? Para sa aton iyang patigayon sa region-wide tie-up subong iyang aga ang aton iyang flagship station ng Bombo Radio Iloilo, subong man naton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Okay? So, chikero nato na. Dugay-dugay sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? Ang ang aton iyang sitwasyon. So ginaklaro nato na ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental yara iya makabinan sa alert level 2. Okay. Until end of the month. So kabay pa nga sige-sige la ini, no? Sa aton yung mga kabombo. Kabay pa nga halog na gid kita, no? Para nga at least to okay man lang aton iya nga December or ang aton iya mga kabinan nga Disyembre. Okay? Sige. So dugay-dugay yari naman ang aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo, and of course ang aton iyang flagship station ang Bombo Radio Iloilo, no, sa aton iyang patigayon iya mga kabinan sang region-wide tie-up sa subong iyang aga, no. So sa mga kauturan naton, no, yari na Bombo Radio Western Visayas. Welcome, good morning. Welcome kid ka good morning Bombo Radio Bacolod, Bomboan. Welcome kid kag maayong aga sa imo Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon direha sa may siyudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una kahapon tinagpagwa naman gida sa executive order si Bacolod City Mayor Philibing Leonardia nga sa pagsunod sininggin pagwa nga executive order o kon memorandum halin sa Office of the President nga ang mga lugar nga yara sa alert level 3 to kag 1 voluntaryo na gid lamang ang paggamit sang face shield. So diri sa amon sa Bacolod naibaluan naton Bombo Doni nga yara kami sa alert level 2, so voluntaryo naman suno iya sa alkalde ang paggamit iya sang face shield. Hindi naman kinahanglanon suno ganito kay Bacolod City Councilor Archie Baribar nga amo ning chairman sa amo ini siya ang author sang ordinansa sa face shield at the same time face mask ordinance. Hindi naman kinahanglan nga i-amend pa ang ordinansa. Kay ang puder yara naman sa Office of the City Mayor. Kag subong man sa duwang panamon diri nga balita, ginaprubahan sa makatapos ang sangguniang panunsod sa siyudad sa Bacolod ang 5.7 billion pesos nga budget sa probinsya sa Negros Occidental para sa next year tuig 2022 sa third and final reading kahapon sa ika-46 nga regular session sang sangguniang panlalawigan. Kag subong man diriya sa amon sa may siyudad sa Bacolod, may kaduha na kami diri nga esplanade kun dira sa inyo sa Iloilo, tikadamo sang esplanade nyo, tigalagas man kami, may kaduha na kami diri nga esplanade diri sa barangay Sumag. Actually flood control project ni siya para nga makabulig sulbar bala sa pagbaha diri sa may barangay Sumag, siyudad sa Bacolod, para ang kilid mahimo na lang nga tourist attraction or destination. Amo ni suno kay Bacolod City Congressman Greg Sataya nga gindugangan sang esplanade, no, ining 20 million pesos worth sang flood wall project. Amo ning mga balita namon diri sa may siyudad sang Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Doni. Ano magiging nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. This time i-check naman Bombo Radio Rojas kag standby sa Bombo Radio Kalibo. Welcome ka good morning Rojas. Good morning, Bombo Doni, kag maayong aga Bombo Radio Western Visayas, nga amon diri man talalupang doning mga balita sa siyudad sang Rojas nga bugos nga probinsya sang Capiz. Kahapon ginbaha naman diri, no, pila ka mga kabanwahanan sa amon nga probinsya.
ang masami nga ginabaha ang banwasang Mambusaw, pila ka barangay sa Mambusaw kag pila man ka barangay sa banwasang Sigma. Kung sa tingin kanit tinangin na nugid nagtaas gid ang level sa tubig kahapon nga adlaw ka nag-abot gid sa punto nga hindi passable. Pero sa karon sandig sa pinaka-latest nga datos or informations na gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa PDRRMO, passable na no ang barangay or ang road no sang Tugas inibalang national road kung kadto kita sa Kalibo and Iloilo and vice versa, di passable na siya karon sa sininga mga tinakna. Kay man una ini nga na report nga hindi gani passable. Pero sa karon pwede na magkaagi ang tanan nga sahi isang bikulo sa nasambitana nga alagyanan. Kag sa dugang paginamon diri nga mga balita lokal diri sa amon sini nga probinsya, luyag man amyendahan no gintalakay kahapon nga adlaw sa sesyon sa sangguniang panlungsod diri sa amon sini nga city government ang ini nga pag-amyenda gani sa face shield ordinance diri sa amon sini nga syudad sang Rojas. Kay man Bombo Radio Western Visayas at pisar naging paitalam na kita diri sa alert level 2 ang amon diri bala nga mga establishmento komersyal amon especially mga malls namon way pagidya gihapon no nagapasulod sa mga wala sang face shield. Bisan pa nga ti nagika na gani sa aton sini nga national level ining pag direktiba nga hindi na mandatoryo ang pagsuksok sang face shield sa aton nga mga establishmento commercial sa publiko kunyara kagani si dalom sang alert level 2. Amon pag diri kinahulata kun ano bala diri ang mangin tikang man sa amon sini nga city government pag-abot sa sining pagsuksok sang face shield sa amon diri nga mga malls. Kag sa tugang paginamon diri nga balita ginaulan kami diri isang reklamo sa sining ayuda sa tag 3,000 pesos bala nga ayuda nga naging paagi sa Department of Social Welfare and Development Office kung DSWDO ini nga AX or Assistance to Individuals in Crisis Situation. Kung sa rin punto ginapahayag gikan gani sa opisina sang presidente kag ni Senator Bongo. Kag amo na gani nga damo sa nagareklamo diri sa aton sini nga talatapan kay man waay sila na lista ti waay naman ta may mahimo sa pagkamatuod waay naman ta may mahimo sina kay pinal na gani ang listahan naging pasa sa DSWD. Ay panawagan na lang diri sa mga ining mga sungak-sungak ng mga barangay officials or sino dirang nagapanglista nga ilista nila ang matutuod nga deserving sa sininga ayuda. Man sa gyapon hindi kita malikod no nga kung sino ditong apin na amo ina ang ila nga ginalista. So far amo ni mga kahinabo diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik simo Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Check naman ang Bombo Radio Kalibo. Welcome ka good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas. Bombo Doni no ang mga nagapuna namon diri man nga mga balita diri sa Banwasang Kalibo no isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Ang kwan bala to ang unang adlaw kay man pizza 16 kagapon amo to ang adlaw nga vaccination certificate na lang no ang kinanglan para pwede ka na ang isa sa requirements no para nga makatabok ka na sa isla sang Boracay kay man sang una to negative RT-PCR test result gid no so kapon umpisa na pizza 16 vaccination certificate kung fully vaccinated ka na, okay na. Galing may nagkananabo ito nga kwano, mga reklamo kay ang iban sa mga supposed to be mangin bisita tadi namon diri sa amon sa may isla sa Boracay, nagkaangkon sang mga problema kay ang ilang ginahulat-hulat nga QR code nga halin siyempre sa Aklan Validation Team diri sa amon sa probinsya sang Aklan, may mga yara man nga mga numero ginpang tawgan nila kag may yara man nga emails ginpang contact nila para ma-i-release nang ina nga QR code wala gid mag-abot to naka-plaster sila sang ilang nga flight ticket no kag siyempre naggastos way man dayon sa Boracay kay
wa ma-release ang ilang QR code. Ang ilang QR code nga gina-release sa clan validation team ti amo nang igaskan to dito sa may port para at least makuan ka bala, ma-identify ka nga tourist kagid kag siyempre dira dayon ang mga information nga naka-fill up ka sang online health declaration, no? So ti mo nang issue subong ginahulat pa namon ang sabat sang provincial government kung ano ang natabo bla nga delay ang releasing nila sang QR code sa iban nga mga mangin dinapit tani namon nga bisita sa amon nga may isla sang Boracay. Kag sa dugang pagid namon nga mga balita speaking sa gapon sang isla sang Boracay, may yara nga kwanto bali isa ka turista, lalaki nga turista sa Boracay, bawgin pa print kanya nga iya nga health verification form, no? Ginpakuan gin pa tarpaulin. Ang ina nga si Mr. Lenmar Davidson kay man sa pagpati niya nga gin para way na kuno sang kan pa issue para haom sa gid in pa print niya sa tarpaulin pa, no? Kay man birthday niya, so gusto niyang iya dito i-celebrate sa niya may isla sang Boracay muna para kung may magpamangkot sa kuno ready ang akon nga health verification limpyo ko sa COVID-19. Samtang sa dugang pagid namon nga mga balita, no? Ang kuan bala ang may kantanan sa amon diri man nga information kay man diri sa amon sa probinsya sa nga clan may mga kuan diri, no? Nagaabang naman sang kung ano manabo dugang sa update bala sa aton nga eleksyon na. So para mo lang niya nay mga napauna namon diri nga mga balita diri sa amon sa banwa sang Kalibo, no? Kag isla sa Boracay kay bilog nga probinsya sa clan. Back to you, Bombohanay. Maraming nga salamat, Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo kahapon si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nagpagawa sang iya sining executive order nga nagahambal ang pagsoksok sang face shield sa probinsya sang Iloilo hindi na kuno sang mandatory kundi voluntary na gid lang. Bot siningon sa mga taga Iloilo nga magasakay sa mga pampubliko nga transportasyon, magwa sa ila sining nga balay masulod sa mga commercial establishment sa probinsya sang Iloilo, sa mga government buildings, sa mga government offices, hindi na kinahanglan pa nga magsoksok sang ginatawag subong simbolo sang korupsyon nga face shield. Ang palpak sining face shield diri sa syudad sang Iloilo dugay na nga ginadula diri ang pag-require sang mandatory face shield. Sa iban pa namon diri nga mga balita, ang nightlife diri sa syudad sang Iloilo, ang ginatumod naton diri ang pag-enjoy sa mga kauturanta sa mga KTV bars, sa tion sang kagabihon kag sa mga kaparehos pa sini nga mga balay kalingawan na buhi liwat sumugod kagabi matapos nga ginalaw na diri ni Iloilo City Mayor Jared Treñas ang ining pag-operate sini nila, pero strictly waay gyapon sang pag-survey sa makahulubog sini nga ilimnon. Inom lang ya kamo sang other beverages o kun iban sini nga mga ilimnon, pero hindi lang mag-inom sa makahulubog nga mga ilimnon sa sini nga mga establishmento. Kaon lang kamo dra waay sang makahulubog nga ilimnon. Video kill lang kamo dra waay sa makahulubog nga ilimnon. Disco lang kamo dra waay sa makahulubog nga ilimnon. Kag speaking kani sang nightlife iya diri sa may syudad sang Iloilo, ti ang sentro gid sini ang Smallville complex diri man sa may bahin sang distrito sa Mandurriao. Ang gwardyado man kahapon sa or kagabi sa aton sini nga mga kapulisan kag sa mga barangay officials para nga mapasiguro ang kalinong kagatawhay sa sini nga mga areas kay ginaguban ini kahapon sang amon diri nga mga kasimanwa nga ginhidlaw gid kay masobra isa ka tuig man nga waay sila makatilaw or maka-experience na sang kasubong ya sini nga paglingaw-lingaw. Sa update namon diri sa Claire Jergos murder case, ang special investigation team
nakahimo o nakakam up sang duwa sini ka mga cartographic sketches o kun facial composites sang duwa ka mga persona nga based sa mga witnesses na kita nila makaduluda ang panghulagon nga ara dito nagabalik-balik nagakuha sang picture sang salakyan ni Claire Jergo sa diin siya nasapuan dito sa may barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo sang adlaw mismo sa nga sano na sapuan patay ining si Jergos sang Oktubre 26 ti ining mga dawong dito nga nag-appear sa cartographic sketch sandigman sa description sa mga witnesses dito sa may Inangayan, Santa Barbara ang i-consider kung nasubong sang special investigation team nga mga persons of interest. Pero kung may ara na sang mga tuliid nga mga individual, nga mga suspect nga failan, ang amon sinidri nga mga kapulisanti daw natuon gyapon sa drawing ang istorya man. By the way, sa development karon sa national elections na forged na gid o kung natukod na gid formal na nga ginanunsyar sa magtimbang sining kampo nanday former Senator Bongbong Marcos kag Davao City Mayor Inday Sara Duterte sang lakas CMD ang ila sining tandem sa May 2022 presidential elections. Pero daw hindi karon sini maayo ang repercussions sa ilaya sining mga kaalyado, especially sa bahin karon sang Kamara bangod sa ginahuring-huring nga ang PDP laban nga nagasuporta iya sa kay Senator Christopher Bongo nga nagapapili man karon bilang presidente pero under lang sa allied party ang PDDS nagaplano kuno nga magkudita daw si paon kuno yan nila si House Speaker Lord Alan Velasco as House Speaker kag si Majority Leader Martin Romualdez kay si Lord Alan Velasco best friend ni or isa sa mga malapit gid sa kaya Davao City Mayor Sara Duterte, although miyembro sang PDP laban kag close Duterte ally si Velasco, pero ang lining niya karon ara sa Marcos Sara Duterte tandem, hindi iya sa kay Senator Bongo Sara Duterte nga tandem. Kag syempre si Congressman Martin Romualdez nga pagkaisa ni former Senator Marcos ang mataas mga leader sa lakas sa CMD. Ang pasarana isang linyada sa politika sa 2022 nagatayog subong sa Kamara Bomboan Bacolod. Amo gani do ka garot na gid no Bombo Doni no so di tanawon tani ano gid man bala ti kung tanawon mo bala ang amay ni Inday Mayor Inday Sara Duterte si President Duterte ti syempre iya kandidatos Bongo ti karon ang iya nga bata matandem kay Bongbong Marcos no ti karon ang Kamara amo naman ang mga sitwasyon dira subong. Pero bokadamo lang sang twist. Pero kapati kita, pag abot naman pagkadugay-dugay, pila na magbulan antes ang eleksyon, damo na magkalanabong. Iban ganun na ang interpretation nila diri Bombo Doni, nga ti, ara lang na Sara Duterte, Bongbong Marcos, pero ti, kunano, manggit itong mga disqualification case ni Bongbong Marcos, ti ara pa man si Bongo, Bombo Doni. Ginatawag nila sini Bomboan, Bombo Radio Bacolod nga plan B kuno Pero siling man gani ni Davao City Mayor Sara Duterte nangayo tani siya kuno suporta sa taga PDP laban. Suportahin nyo man amon sini nga tandem ni former Senator Bongbong Marcos o galing ginbalibaran siya sang PDP. Bombo Rita, Bombo Rojas kay simpleng PDP ya arang ila sini nga suporta sa kay Senator Christopher Bongo Rojas. Ti amo na kaning kinahambal Bombo Doni no nga ti kuntani dako ini nga nga kumbaga matawag mo sinibala nga dako na ina nga chance nga magdaog ikaw kung suportahan ikaw sang administrasyon sang ila gani nga partido nga PDP laban no kay man dako ina nga hakot kung baga mo kay man ara ka sa administrasyon amo na gani no nga ti since nga wala tagin suportahan ay nangita man tana sang iban nga pamaagi ang kampo ni Inday Sara Duterte Carpio Bombo Doni. Although nga subject for debate pa ni kung ano gid kabugat ang suportabi ng ihatag sang PDP laban sa suportahan nila sini nga mga presidential aspirants kay ti sila mismo gani ang PDP laban waya sang standard bearer subong.
why man sang vice presidential candidate. Kay ang ila sini nga mga kandidato andar sa PDP laban gidya, nga PDP laban nagtalalas man kay hindi man sila sigurado kay base kag mag-decide ya, mag-rule ya later on ang Commission on Elections nga against sa ila, especially sa Kusi faction nga mong ginakilala ya karon ni Presidente Rodrigo Duterte, kag amo nagligad ang in-filance ang COC for Vice President ni Senator Bongo, base kag hindi sila pagkilalahon, kag ang kilalahon niya amo ang Pacquiao wing, di kundi disgrasya ning mga kandidato kag ang mga nag-substitute sa bahin niya sang PDP laban, ti mismong PDP laban subong, way gani iya sang kandidato sa pagka-presidente, kag pagka-vice presidente nga ilagid. Si Bongo ti nagtalaas man to sa may PDDS sa Kalibo, Bombo Leonard. Amo na gani Bombo Doni, no? Tuman ang kagulo ang ina nga partido. So siguro that's why nga amo na nga si Bongo, no, dito na sa PDDS kag wala gid, no, mausuyan sang iya partner. Pero siling to ni Inday Sara Duterte, way problema, no, kung amo nang decision sang taga PDP. Ang focus kid nila basta madayon ang ilang tandem ni Bongbong Marcos, kag siling pagani niya to may mga yara man kuno nga mga ibang partido nga nagapabutyag nga suportahan gisa kuno sa gusto, pero ang paninggitan na nila presidente kuno si Inday Sara kung in case nga maiguan si Bongbong Marcos ang petisyon Bombo Done. Ti kadamo lang sa mga senaryo sa aton sini nga mga sister stations sa Bombo Radio Western Visayas. Amo na nga hambal sang iban, amo na ya ka-exciting. Daw mahambal man nga the greatest show on earth ang Philippine elections bangod sa mga senaryo nga ini, sa mga daily nga mga developments sa sining mga inadlaw leading sa presidential election sa Pilipinas, especially subong, no, sa period pa lang gani isang withdrawal and substitution, tama na ka dramatic, pwede na nga matun-an sa mga Hollywood director sa kung ano nga plot para nga makapagwa sila sang Oscar worthy sini nga mga nga mga best picture films. Kag sa masunod nga mga inalot amo nang paggabantayan tapagid kung anong mga masunod sini nga magkalahinabo pa. Hindi ko na siguro pag-ibalik dra sa inyo sa mga Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Hindi mo mafato mga intereses, no? Abal ka abi mo amo na ni, amo pagalit niyo may mga twist pa. Anyway, kung ano man ang mga kadramahan sa likod sina, at the end of the day, kita magyapon yung mga pumuluyo. Let us be lang gidya, amo na lang ginabal nila, vigilant ka, observant ka, kung ano man nagkakalanabo kay, kita man mapili, no, kung sino ang aton nga magusto or masunod nga mangin presidente naton sa pungsod Pilipinas. Yatag na sa ila kung ano nga mga show ang gusto nila, pero kita yung mga pumulyo, panilag lang ta, no? Kay masenso man na mo, sino ba lang butuhon ko? Sino mga nagkakabagay? Kaya nga dapat nga butang nispasto ka mo na yung dapat ang aton. Anyway, when kita yung mga kabinabilin nga tiyempo, standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangikaupod ninyo si Bombo, Mary Divine Grace Quelio, kag Bombo Zalde for the second. Sige hapon ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an. Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time in punto, 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod. Dado sa Miyerkules, Nobyembre 17, tuwing 2021. Kagkaroon sa atin ang mga Pangulong dinalaan sa top story of the day. Sa Balita Nasyonal, anay Senador Bongbong Marcos kag Mayor Sara Duterte kumpirmado ng tandem bilang Presidente at Vice Presidente sa 2022 elections. Sa mga nagapangulo nga balita lokal, 2022 budget sa Negros Occidental lusot na sa third kag final reading sa Sangguniang Panlalawigan. Bacolod City Council hindi na mag-amend sang ordinansa angot sa paggamit sang face shield. Flood wall project kag esplanade sa Barangay Sumag, syudad sang Bacolod inagurahan na kahapon. Trabahante sang ginahimuan sang hollow blocks nga nakatiro patay sa pulis sa Barangay Estefania nakasuhan na. Mayor Isko Moreno nagpasalig sa wadamo nga bago nga trabaho para sa mga unemployed. Sa mga nagapangulo nga balita national, Senador Bato de la Rosa nagpanindugan nga ginpanginwala na ni Defense Secretary Delfin Lorenzana kag AFP Chief Centino ang mga aligasyon General Parlade. Malacanang nagatag nga nagsulod si Duterte sa partido nga PDDS agud makalikaw sa legal challenge ang iya pagpadalagan. Pagpadalagan ni Duterte bilang senador wala sang kangtanan sa kaso sa International Criminal Court suno sa palasyo. Court Administrator Jose Maidas Marquez nagsumpa na bilang Supreme Court Associate Justice. Sa Balita International, missile test ng Russia sa International Space Station ginkondinar sang Estados Unidos. Sa balita sa negosyo, Malacanang nagpanawagan sa pribado nga mga establishmento nga sundo ng voluntary face shield policy. Balita sa inampang, no vaccine, no entry policy patuman sa Philippine Sports Commission sa pag-resume sang training sang pili nga national teams. Sa balita sa entertainment, Pinay Bet Samantha Panlilio nag-abot na sa Thailand para sa Miss Grand International Pageant. Kag sa balitang espesyal, kuri nga naglagaw sang 200 miles nagikan sa Ilabalay na uli sa Yatagia sa New York, USA. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos lang nakaligad sa takna ng 6 aga. Ang amon nga pag-abi-abi sa inyo din man mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radio kag summan sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live kag Facebook o kon YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa ato nga top story of the day sa balita nasyonal. Ginkumpirmar ni Anay Senador Ferdinand Marcos Jr. kag Davao City Mayor Sara Duterte ang ilang team up bilang presidential kag vice presidential candidates sa 2022 elections. Nagpanawagan si Sara sang suporta para sa presidential aspirations niya ni Senador Ferdinand Marcos Jr. Nagpagwaman sa pahayag si Marcos sang inga siya kag si Sara ang nag-finalize na sang tandem lang standard bearer kag running mate. Ang presidential daughter ang vice presidential nominee sang Lakas CMD. Nagpabutyag man si Lakas CMD President House Majority Leader Martin Romualdez ang suporta sa presidential candidacy ni Marcos santuman sa mensahe ni Sara. Ginpahayag ni Sara nga ginpamalibaran sa PDP laban ang pag-apelar sinisang suporta apang nagpahayagan hang pansini ang posisyon sang partido. Naibaluan niyang amay nga Sara nga Duterte ang chairman sang ruling party. Ginatag man ni Sara nga wala sang pangalan nga ginagub-an o kung ginahiguan, wala sang ginabungguan, wala sang ginagrabyado, ginaaway o kung ginapasipalahan. Ang aking partido ay nakipag-alyansa at humingi ng suporta para kay Bongbong Marcos at para sa akin. Matapos kong tanggapin ang inyong hamon at panawagan. Tinanggihan ito ng PDP at naiintindihan natin ito. Pero gusto ko lamang nalinawin, walang pangalan na sinisira o dinudungisan. Walang sinasagasaan.
Walang inaagrabyado, inaaway, pinapaiyak o inaapi. Sa muli, nananawagan ako ng pagkakaisa. Ang layunin natin ay hindi lamang ituloy ang mga magagandang nasimula ni Pangulong Duterte, kundi ang mas pagbutihin at mas palawigin pa ang mga ito. The people will make me strong, and it is through our solidarity and unity that we will be able to build a stronger nation. Shukran. Si Presidential Daughter Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nagaligad sa taknang alas 6 aga. Silo na kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita lokal. Napasar na sa third kag final reading sa Sangguniang Panlalawigan ang budget sang Negros Occidental para sa 2022. Sa sesyon na ginpatigan sa SP kahapon, gindusoli board member Romel Divulgado sa third kag final reading ang kapin 5.9 billion pesos nga provincial budget para sa masunod nga tuig. Sa mga balor, 5.7 billion pesos diri ang General Fund kag 183 million pesos ang iya sa Economic Enterprise Development Department. Sa 5.7 billion pesos, 1.7 billion diri ang napartiniser para sa sweldo sa mga empleyado ng Kapitolyo, 1.8 billion pesos sa monthly operation and other expenses, 12 million pesos sa capital outlay kag 2.14 billion pesos sa special purpose appropriation. Naibroan nga 3 kadlaw ginpatigan ang budget deliberation na gilalakipan sa Oktubre 28, Oktubre 29 kag Nobyembre 10. Antes ini ginaprubahan kahapon. Nagapasalamat naman si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa pag-aprobar sang SP kag gindayaw sini mga board members sa kooperasyon subong man si Divulgado nga among chairman sang Committee on Finance. Suno kay Ferrer, ginendorso na sini kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang 2022 annual budget. Samtang, ginpasalamatan naman ni Governor Lacson si Ferrer kag ang bilog nga Sangguniang Panlalawigan sa pag-aprobar sa proposed 2022 annual budget. Sunusaya, sa sirkumstansya sa karon natugas ang COVID pandemic, importante nga plastado na ang budget sa pagsugod sang 2022. Sunod sa gobernador, ang annual expenditure program ang gindisenyo agud mas ma-address ang mga concern sa probinsya, ilabi na ang pagpakigbatok sa pandemic. Sunusaya, ang pandemic ang nagtest sa mga negrosanon agud mag-adapt o mag-adapt kag mag-reset o kun kinahanglan kag ang annual budget para sa 2022 ang testamento sang paglaom, kabakod kag pagtuo sang mga pumuluyo. Ginatag ni Bacolod City Councilor Archie Baribar nga hindi na kinahanglan pa nga i-amend o kon i-repeal ang ordinansa tuwi sa paggamit sang face shield nga gin-author sini bangod may gahuman ang alkalde nga magpagwa sang executive order, ilabi na nga ang mando ang sa paghukas sini nga nagikan sa national government. Suno kay Baribar, hindi na kinahanglan ni amendo kon i-repeal ang nasambit nga ordinansa. Bungod nakapagwa na sang mando si Presidente Rodrigo Duterte nga voluntary na lang paggamit sini. Suno sa iya, ideally kinahanglan ini nga i-amend apang mayara sang mansang emergency power si Mayor Evilio Bingnardia nga magpagwa sang executive order may kahangtanan diri. Suno sa konsehal, hindi ini pag-i-amend sa SP. Bangod malabutan pa sang duha ka semana antes ini mapatuman. Ideally, yes, it should be done. No? But on our local level, we can ask the chief executive, the mayor, to issue an executive order. How that effect also exercise ang emergency power. Because ang amendment, we will have to give notice for an mandatory ordinance, which will take maybe two settings more. No? Kung mga dua pa kasi mana, pero kung gadali kita, we can always have an executive order. Ang kabayan sa pagpahayag ni Councilor Archie Baribar, samtang kadungan sa pagpahalog sa mga restriksyon, lakip na ang paghukas ng mandatory nga pagsukusok ng face shield kag pagpahanugot sa mga kabataan nga magwa sa idalom sang alert level 2. Nagpanugyan si Bacolod Emergency Operation Director M. Ang sa mga hindi pa fully vaccinated nga magpaiway lang anay sa pagpadulong sa mga matawo nga lugar bangod yara sa gihapon ng COVID-19 sa palibot. Suno kay ang sa unang nga duha ka adlaw sang paghalog sa mga restriksyon na notisyar sini nga nagsako ang traffic, naghalog ang dalan kag nagapakita lamang ini nga madamo naman nga mga tawo ang nagaginuha.
nagpanugan ni sa mga hindi pa fully vaccinated. Ilabi na sa mga kabataan nga magpaiway lang anay sa pagkadto sa mga malls kag matawo nga lugar. Sunod diri magadepende naman sa isa ka establishmento kung maga-require gihapon ang mga inisang face shield o kung agod makasulod. Gindugang man sini nga nagapadayon ang vaccination sa mga malls Lunes tubtub Domingo kung nagalaw mini nga madamo pang magpabakuna agad nga malabot ang herd immunity sa katapusan sang bulan. Sunod sa EOC Director, kapin 66,000 na lang sang target population sang syudad ang wala pa nabakunahan. Allow na under alert level 2, all ages allowed na magwa, although kaya nag-advise kita very strongly nga ang mga minors nga wala pa yan nabakunahan and even adults nga hindi pa fully vaccinated nga magpaiway lang anay sa pagkadto sa mga matawo nga lugar tungod gani na sang ginatan-aw naton nga ara lang sa kilid-kilid si COVID, ara lang gyapon. Kadungan sa pagpaidalam sa mga syudad kag probinsya sa Western Visayas Alert Level 2 sa COVID-19, mas ginapasanyog sang kapulisan ang pag-coordinate sa tagsa-tagsa ka mga local government units tuoy sa mga pagsulundan. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Regional Office 6 Spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, kung ibalo na sang kapulisan kung ano mga pagsulundan ang implementar sa mga LGU may kantanan sa alert level, mag-adjust man ang mga ini. Nakitaan man sini nga may pagdugang nasa volume sa mga nagapadulong sa malls, merkado kag terminals, mag-adjust man sila sa mga requirements. Sunod sa iya, sa mga guidelines man sang LGU, magadepende ang ilang nga deployment. Ginpayag man ni Solis nga dapat i-strategize ang ilang deployment sando sa sitwasyon sa karon sa ilang mga lugar o kon areas of responsibilities, subong man sa demand sa pulis sa ila tagsa-tagsa ka mga jurisdictions. Sunod diri, apisar nga nagalug na mga pagsulundan, hindi gihapon magkumpiyansa sa magsunod kag magsunod gid sa mga health protocols. Considering ma'am na nag-alert level 2 na ang mga provinces and cities naton diri sa Western Visayas, ang aton nga mga kapulisan no sa different areas will be coordinating sa ila respective local government units and dira pag-istorya nila kung ano ang mga iga-implementar sa aton nga mga respective local government units. Ang pagpahayag ni PRO 6 Spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Bakit ng Esplanade sa Purok San Jose, Barangay Sumag, Bacolod City kahapon ang inaugurasyon sa proyekto ng pangunahan ni Bacolod City Lone District Congressman Gasataya. Suno kay Gasataya ang inaugurasyon ng gindungan sa mga Elisa Martisan Festival sa barangay. Ang proyekto nga balor 20 million pesos ang flood wall, ang flood wall lang kotani, panggit pakamaay na lang sa mga ini nga himuan sa Esplanade ang mangindugang nga atraksyon sa Sumag River. Ginalantaw naman ni punong barangay Rodney Carmona nga mapahagan-hagan ang pagbaha sa barangay Sumag kag mapasanyog man ang turismo sa lugar bangod sa flood wall kag Esplanade project nga inagurahan kahapon. Ang may report si Bombo Sindul Sorilla. Dako ang pagpasalamat ni Sumag punong barangay Rodney Carmona sa pagpatukod sang flood wall kag Esplanade project sa iya barangay. Suno kay Carmona, ini ang mangin sabat sa problema sang pagbaha nga nagaluntad labi na sa mga kapurukan nga malapit sa Sumag River. Payag dugang sang punong barangay nga makaboost man ini sang turismo sa barangay Sumag nga makabulig sa mga pumuluyo. Siyempre dako kini nga bulig sa ato mga sumangano no kapin pa sa riverside nga sa Suba. Tanan nga mga pamuluyo da makabenepisyo man hindi lang sa flood control pati pa makaboost mo sa tourism naton sa dira mga kapurukan no ang ining Esplanade kag ang flood wall. Nahibaluan nga una nagin pahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga nasambit nga flood wall project ang nagabalor sa 20 milyones pesos kung sa di nalakip na diri ang 500 meters nga Esplanade. Pahayag dugang ni Congressman Gasataya nga madugang pa ang Esplanade project sa masunod nga tuig kung sa diin magalabot ini sa 2 kilometers. Nahibaluan nga inina ang ikaduha nga Esplanade sang syudad kung sa diin una sini ang makitaan malapit sa Bacolod City Government Center.
Balita nagikan sa Bacolod City Government Center, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! 14 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Sa dugang pagkabalita lokal, pati kayo nun subong adlaw ang groundbreaking ceremony kag contract at signing sang ipatindog nga provincial office ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay Ginhalaran, Silay City. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod, kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, alas 10 sa aga magasugod ang seremonya kag ang user fract uko ni paggamit ang 1,000 square meters nga duta namtangan sa opisina sa PDEA diri sa probinsya. Ang nasabit nga aktibidad ang pagkatambungan ni Silay City Mayor Mark Goles kag PDEA Director General Wilkins Villanueva. Nagapasalamat si Gomez nga gatukod na ang provincial office bangod sa karon nagarkilalang sila sunod sa iya ang abang lingkod party list sa nagatag sang budget kag produkto man ini sang pagpaningwa sang ahensya. Nagalaom si Gomez sa sininga development mas mainganyo pagid ang mga personal nga himon ang kutob sa masarangan agud matuman ang mga mando batok sa illegal nga droga. Kami groundbreaking kag contract signing mismo sa Silay. So ari kami subong sa Silay sa 10 o'clock in the morning pagahiwaton namon ang contract signing kag groundbreaking para sa among nga provincial office. Actually, use of frac ini siya ma'am, ipagamit sa aton 1,000 square meters na 1,000 square meters ini siyang duta. Si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Sang kaso ang suspetsado sa pagluthang sa isa ka pulis sa balalagyaan sang Hollow Block sa Isusa Heights Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City sa Domingo sang gabi. Madumduman nga wala na natabangan si Police Staff Sergeant Benji Heron, 48 anyos traffic investigator nga na-assign sa Bacolod Police Station 6, kag residente sa Barangay Granada matapos maluthangan ni Reggie Bautag, 27 anyos, kag residente sang Hacienda Cabanbanan, Talisay City sang sila ang magpukutay sang armas luthang ni Heron matapos ang mainit nga paglalisay. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Richie Gohe, Station Commander sa Bacolod Police Station 4, napasakaan na kahapon sang kaso nga homicide si Bautag. Suno kay Gohe, may laceration kag agis ang pagbuno si Heron apang ang pila sinitugas ang pagpangluthang ang gintunaan sang iyang kamatayon. Naibuluan nga antes ang pagpukutay sang duha. Santo sa pahayag sa naka-witness ang insidente, may mainit nga pagsabtanay ang duha. Gintampa sang biktima si Buhatag sang makaduha ka beses kag nagkuha sang kutsilyo ang suspetsado. Nagbunot naman sang 9mm nga service firearm si Heron kag didto na sila nagpukutay kung sa diin naigo kag nadulaan gid sang kabuhi ang traffic investigator. Na file pa ng case homicide na title ni sang case namon is ang complainant na ni Reggie Buatag is yung wife na ni Benji, si Rodelyn Heron. Siya ning matindog as complainant versus sa suspect nga sa Reggie Buatag. Sa pagpahayag ni Police Major Richie Gohe, Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Kag sa katapusan ng balita lokal na libre na ang inog paload sang isa ka grade 12 student para sa nga online class matapos nalawagan bilang tagdaog sa 1 to Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Nag-aasal kaupo ang iya Iloy si Erica Montaño sang Puro Kalitsunan, Barangay 36 Bacolod City. Samtang nagapamati sa Bombo Radio sang nabatean silang iyang ngalan bilang tagdaog. Gani ganoon ini nga nagpadulong sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Nagayuhom ini ginbato ng 500 pesos nga cash kag 650 pesos ka balor sang grocery goods ginasunod sa palde sang Orocan. So kay Montaño, dako na nga bulig ang premyo nga yan nadagan ilabi na sa karon sa ilang nga online class. Nagapasalamat ini sa mga sponsors kag nagapang-agdaman sa iban nga makigbahin agud magdaog kaangay niya. 100, 200, 300, 400, 500 pesos. Gamit ng kaniyang 500 pesos sa palod ko kay online class ko daan subong. Thank you gid sa 1 to Panalo. Katanan nga sponsor sa 1 to Panalo kag sa Bombo Radio. Ang kabayan sang pagpasalamat sang tagdaog si Erica Montaño. Samtang ato naman nga ginarimain aton tagdaog kagabi ginlawag sa Zona Libre Program alas 7:30 ang aton tagdaog kagabi taga barangay o kon taga Kamingawan na proper Barangay Talok, Bago City, El Satipawan may kutob ka las 8 subong nga aga agud maklaim mo ang imo nga nagahulat na nga premyo. Magkadto lang diri sa istasyon sa Bombo Radio dala ang duha ka mga
valid IDs. Kaya rin na nagahulat ang 1,160 o 150 pesos worth of prizes para sa imo. Kag nga amon man nga pagpangagda, padayon lang sa paghulog sa inyong mga entries diri sa istasyon sa Bombo Radio. Agad kamo man na makabaton sa kapin o kung sa mas sobra 6 million pesos worth of prizes sa ginapanagtag paagi sa promo sang Bombo Radio, ang 1-2 Panalo Promo Part 20. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 19 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 6 aga. Bantayan sa pagpanumbalik sa Bombo News and Views on Morning Edition, mga detalye na sa nagapanguna nga balita national, international, kagiban pa. Diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na ang nakaligad sa takdang alas 6 sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello. Sa dugang pa nga mga balita, prioridad di Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang paghimo sang bago nga trabaho para sa wala sang trabaho samtang solusyonan man sini ang problema sa security of tenure para sa contractual workers at iyon nga makabangon ang ekonomiya nagikan sa COVID-19 pandemic. Sino kay Moreno, kung ini ang mapilian, prioridad sini ang unang nga duha ka tuig sang iya termino ang paghimo sang bago nga trabaho kag assistance para sa mga negosyo kag industriya nga labing nga napektuhan sang pandemya. Ginpaagman ni Moreno nga national government ang dapat buligan ang mga tawo nga mapabilin ang ilang nga trabaho agud nga makasurvive ang mga ni sa pandemya sa pihak sa kakulangan sa resources para sa cash aid. Sulod pa sa 47 anyos sa presidential
aspirant nga ang gobyerno ang mahimo nga maghandom sang dako sa labor reforms sa tiyon nga ang negosyo kag mga empleyado may ikasarang nga makabangon nagikan sa epekto sang pandemya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 24 minutos ang nagaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Sailong kita sa mga detalye na sa mga nagapangulo nga balita nasyonal. Ginpayag ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga wala ginugyunan ang Defense Secretary Delfin Lorenzana kag newly installed Armed Forces Chief Lieutenant General Andres Centino. Ang payag niya na Army Officer Retired Lieutenant General Antonio Parlade Jr. batok kay Senator Bongo sa tiyon sa nagapadayon nga Senate plenary debate sa 2022 General Appropriations Bill o CONCAB. Nagpamangkot si Senate Minority Leader Franklin Drilon angon sa tuman kaseryoso nga payag ginhimo ni Parlade nga ginakusaran si Go sa pagkontrolar sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte kalakip na may kaangtanan sa AFP kag sa Department of National Defense. Ginpay ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang sponsor sang DND budget para sa 2022 nga ginatag ni Lorenzana kag ni Centino nga ang payag ni Parlade ang baseless. Sang Lunes ginkabig ni Lorenzana nga ang payag ni Parlade nga wala sang basihan. Sunod kay Lorenzana ang payag ni Parlade ang baseless bangod sa pinakatuig nga nakilala sining presidente may kinaiyaning kag masami nga ginapanindugan ang desisyon samtang sabay naman ni Senator Bongo ginbali wala naman ang payag ni Parlade kag ginatagman nga wala sang bisan sino nga nagakontrolar sa presidente. Sa katapusan nga bahin sang interpellation ginpamangkot ni Delon si De La Rosa kun ang pinuno sang DND kag AFP ang nagpanumdum nga si Parlade ang nagabutig. Nagsabat naman si De La Rosa nga hindi man mahambal categorically sang duha nga nagabutig si Parlade apang ginalantaw sa mga ini ang payag ni Parlade nga personal opinion kag baseless. Ginpahayag ni Acting Palace Spokesperson Carlo Nograles nga nagupod si Presidente Rodrigo Duterte sa federalismo ng dugong dakilang samahan o kon PDDS party. Agod niya malikawan ang legal nga upang sa iya nga 2022 bid. Suno kay Nograles, agod niya makalikawan ang bisan ano nga legal complication. Ginpakamaayon na lang sini nga sa PDDS mag-file. Ginatag man sini nga ang PDP laban kay PDDS ang nagsulod sa alyansa. Si Duterte ang nagupod sa PDDS bilang substitute para kay certain Lizel Viscorde. Sa idalom sang layi ang individual ang makasubstitute sa isa katawo basta nagikan sa pareho nga partido tubtod Nobyembre 15 ang PDP laban ang natunga sa grupo nanday Senator Manny Pacquiao kag Energy Secretary Alfonso Jose. Madumduman niya ginhingyo sang Kusi Wing ang Commission on Election o COMELEC nga ideklarar ang PDP laban faction ni Pacquiao bilang illegitimate. Sunod kay Nograles, ang magkaalyansa nga PDDS kag PDP laban ang lunsay suportado si Duterte. PDP laban and PDDS are allies, no? May alliance po ang dalawang partidong yan, PDP laban and PDDS, at yung pag-file po nila Senator Bongo at Pangulong Duterte under PDDS ay para umiwas sa any legal complications that may or may not arise dahil po may ongoing na legal issue ngayon ang PDP laban sa COMELEC para hindi na magkaroon ng mga any legal complications after itong nangyaring substitution and after the deadline of substitution kahapon ay minabuti na lamang na sa PDDS na lang mag-file para wala na pong problema sa any legal complications. Ang kabayan sa pagpahayag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles. Ginatagman sa Malacanang wala sang kailabtanan ang pagpadalaga ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2022 senatorial elections sa nagapadayon ng investigasyon sa International Criminal Court o ICC sa giniligar nga krimen batok sa humanity bangod sa sistemika nga pagpamatay sa mga pumuliyo sa tiyon sang anti-drug police operations. So kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, wala sa kailabtanan ang kaso sang ICC sa pagpadalagan sa presidente para sa Senado. So pa kay Nograles, luyag lamang sa presidente nga magpadayon sa serbisyo sa mga tao bangod ang termino zini bilang presidente ang magatapos na. Ginalantaw sa mga mamalida sa opposition kalakip ng House Makabayan Black nga ang pagpadalagan sa presidente sa Senado sa 2022 ang paagi. Agod nga likawan ang ICC prosecution sa pagpamatay bangod sa illegal nga droga. Sa pihak nga bahin, ginpay ni Presidential Aspirants Vice President Lenny Robredo kag Senator Manny Pacquiao kinamatarong ni Duterte nga magpapili agod
agod magapungko sa Senado kasubong man agod nga makaupod ang anak sini sa pagpadalagan bilang presidente sa madason nga tuig. Sa karon wala pa nakaibalo si Nograles kon ang presidente ang nagahimo sang legal defense. Nibaroan niya kapin sa 7,000 ka mga drug suspects ang ginpamatay sa idalom sang police anti-drug operations apang ginapahayag sang Human Rights Organization nga death toll ang mahimo magsaka sa 30,000 kung sa rin ginahimo sang ginapahayag vigilante groups. Wala namang kinalaman sa ICC case yung desisyon ni Pangulong Duterte na tumakbo bilang senador. Ang pagtakbo po ni Pangulong Duterte as senator ay dahil gusto po niyang magpatuloy ng kanyang serbisyo sa taong bayan. At dahil matatapos na yung term niya as president, he believes in his heart that he still can contribute to public service, no longer as president but now as senator if he wins in the national elections of 2022. At sana naman po yung ating mga kababayan ay magpatuloy ng kanilang suporta kay Pangulong Duterte. Suportahan siya na siya po ay manatili sa pagseserbisyo sa taong bayan sa kapasidad bilang senator ng Republika ng Pilipinas. Si Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles. Kag sa ato na katapusan nga balita national, formal na nga nagsumpa bilang Associate Justice ang Supreme Court. Siya ay Court Administrator Jose Maidas Marquez. Alas 3 ang hapon kahapon, nagpanumpa ang maestrado sa Korte Suprema sa tubang mismo ni si Chief Justice Alexander Hismundo. Si Marquez ang ika-192 nga Associate Justice sang Korte Suprema. Ginbustan sang Court Administrator kag anay tagpamaba sang Korte Suprema amo si Justice Edgardo de los Santos. Si Marquez ang 55 anyos pa lang kag ginbunag sadtong Pebrero 16, 1966. Siya ang nagserbe bilang tagpamaba kag pinuno sang Public Information Office sa idalom ni former Chief Justice Renato Corona nga ginkakas paagi sa impeachment trial sa Senado sang tuig 2012. 31 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Sayro kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Sa Estados Unidos, ginkondenar sang US ang ginhimo nga missile test sang Russia sa International Space Station o kana ISS. Ginpalupok sang Russia ang ilang kaugalingon nga satellites nga ginkahangawa sang ISS. Napilitan nga magpanago ang mga crew bangod sa nahulog nga debris nagikan sa nagsigabong nga satellite. Ang ISS ang mayera sang 4 ka Americans, isa ka German kag 2 ka Russians. Suro ka US State Department spokesman Ned Price nga ang pag-igo sa missile sang Russia sa kaugalingon sini nga satellite ang makahangawa. Naglabot sa mas sobra 1,500 ka bilog at trackable orbital debris. Kag dinibo ka mga orbital debris ang nahulog. Ginpasiguro ni Price nga ipalabot sini ang natabo sa ilang kaaliyado agod planuhon ang mga masunod. Gatikang ginakaakig man ni NASA Administrator Bill Nelson ang ginhimo sang Russia. Ginpalubo naman lang ini sang Russia Space Agency nga Roscosmos kag ginpahayag nga ang mga debris ang hilway nga nahulog sa spacecraft nila kag hindi ini delikado. Kag sa ato na katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Myanmar. Ginpasiguro sa Myanmar military nga mas maayo ang kahimtangan sa prisuhan sa ginpakakas nga leader isang mga ini nga si Aung San Suu Kyi. Ginpasiguro ni military spokesman Major General Zhou Mintun matapos ang paghilway sa US journalist nga si Danny Fenster nga ginpamatbatan sang 11 ka tuig nga pagkapriso. Humalin sang Pebrero, wala na makita sang publiko ang 76 anyos nga anay leader matapos nga sakupon sang militar ang pagpamuno sa Myanmar. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, gin-remind sa Malacanang nga kinahanglan nga magsunod ang pribado nga establishmento sa pulisa sa national government nga himuon nga maging voluntaryo ang paggamit sang face shield sa mga lugar sa idalom sang alert level 1, 2 kag 3 sa tunga sang COVID-19 pandemic. Ginanunsyar ni acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles matapos na ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Interagency Task Force ang voluntaryo nga paggamit sang face shield sa mga lugar nga yara sa idalom sang alert level 1, 2 kag 3.
Suno kay Nograles, ang pribado nga establishmento ang dapat nga magsunod sang protocols kung maghambal nga voluntary, nagkakahulugan nga personal choice ang tawo sa taliligdan niya Agosto. Ang gobyerno ang nagmando sang paggamit sang face shield sa pampubliko nga transportasyon kag sa mga commercial establishments. In areas under alert levels 1, 2, and 3, the use of face shields in community settings shall be voluntary. Second, in areas under alert level 5 and under granular lockdowns, it shall be mandatory to use face shields in community settings. Also, under the said directive from the Executive Secretary, face shield use is still mandatory in medical and quarantine facility settings and shall still be required for healthcare workers in healthcare settings. In areas under alert level 4, local government units and private establishments shall be given discretion to mandate the use of face shields. Ang kabahin sa pagpahayag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may balor nga 49 pesos and 93 centavos. Ang Singaporean dollar may balor 36 pesos and 90 centavos. Ang Hong Kong dollar may balor 6 pesos and 41 centavos. Samtang ang Saudi Arabian Riyal may balor nga 13 pesos and 31 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex ug Petron stations, ang unleaded na nagabalor 59 pesos and 45 centavos, tubtub 61 pesos and 98 centavos. Ang premium man nagabalor 60 pesos and 45 centavos, tubtub 62 pesos and 95 centavos. Ang diesel na nagabalor 48 pesos and 20 centavos, tubtub 50 pesos and 19 centavos. Samtang ang kerosene na may balor nga 55 pesos and 22 centavos. Samtang kato naman kita sa ating balita sa hinampang. Igapatuman sang Philippine Sports Commission o PSC ang no vaccine, no entry policy sa tiyon nga magapadayon ng training sang national teams nga ginabanta nga magsugod na sa Enero 10, 2022 kasunod sang pahayag sa ginpahayag sang ahensya nga statement kaupod sang pag-aprobar sa pagpadayon sang training para sa mga pili nga national teams kaupod ang Rizal Memorial Sports Complex, Phil Sports Complex ug Baguio Training Camp. Naghimo ang PSC sang Technical Working Group agad na magtutok sang tanan niya ginakinahanglan nga preparasyon kaya maga-finalize ang team agad mabutang sa insakto nga pasilidad. Sa desisyon niya igabalik na ang training. Gintuad sang ahensya nga aprobado na ang safety guidelines nga pagasundon sa pagbalik sa training. Sa karon ginapreparahan na ginapreparar na ang mga pasilidad nga paggagamiton kag sila man ang nagka-coordinate sa local government units o LGU sa mga lugar nga pagapatigayunan sang hampang agud masiguro nga mapatuman ang safety protocol sa tiyon sang hampang. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 36 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Kagkaroon sa ito naman yung showbiz news. Nagpasanig si Pinay Beauty Queen Samantha Panlilio nga handa na ni sa pageant night nga patigayunan sa masunod nga bulan kadugad sang iya nga pag-abot sa Thailand. Si Panlilio ang pambato sang pungsod sa Miss Grand International Pageant. Siya nga Instagram account nagpost ni isang video pag-abot niya sa airport sang Thailand kag stunning ini sa iya nga green outfit. Patigayon na ng pageant sa Disyembre 4 sa Bangkok. Madumduman niya nakuha ni Samantha ang binibining Pilipinas Grand International title sa Hulyo samtang pambato sang masbati nga si Hannah Arnold ang nagdaoga bilang Miss World International Philippines 2021. Kung magdaog si Panlilio sa December 4, siyang labing una nga Pilipina nga makakuha sang nasambit nga corona. Samtang sa atraman nga Bombo Health News, ginaprubahan na sang Food and Drug Administrator o FDA ang amendment sang Emergency Use Authorization sang 4 ka mga COVID-19 vaccine para sa booster shots kag additional doses. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, ang mga ginaprubahan ang ginalakipan sang Pfizer, Sinovac, AstraZeneca kag Sputnik Light. Ginpahayag ni Domingo nga ang Department of Health o DOH ang naghinyo sa FDA nga tsekero ng vaccine combinations. Kinanunsya sa Department of Health sang Lunes ang gabi nga ang fully vaccinated healthcare workers sa makabaton sa booster shot sumalin sa Miyerkules, Nobyembre 17. Ginokomendara sang Moderna, Pfizer kag Sinovac bilang booster doses bisan anong nga brand ang ginagamit sa primary series. Ginalauman sang National Vaccination Operation Center o kon NVOC
nga mapagwa sang pagsulundan sang booster shot subong adlaw. Samtang inpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ang pungsod ang mahimo nga magumpisa sang pagtublok sang fully vaccinated senior citizen kay mga tawo nga may comorbidities nga may dugang nga dosa sa masunod nga semana. Ang booster shots ang ginahatag sa immunity nga nagaumpisa sa paghimo matapos ang pila ka bulan humalin sang nabato ng bakuna, samtang additional nga doses o third dose ang ginahatag sa mga individual nga hindi makakuha sa nagkakaigo nga immunity batok sa balatian. Samtang sunod kay acting presidential spokesperson Carlo Nograles na labot sang Pilipinas ang highest vaccination rate sa sulod lamang sang isa ka adlaw kung sa diin 1.24 million jobs ang natublok sa mo nga adlaw. Dating po sa bakuna, the country achieved its highest daily vaccination administration so far last November 11 when almost 1.24 million jabs were administered in that day, a new milestone in our national vaccination program. Ang kabayan sa pagpahayag ni acting presidential spokesperson Carlo Nograles. 39 minutos na nakarigid sa takna ng alas 6 sa aga. Karoon sa atin naman nga balitang espesyal. May mga pets nga kung madula, mabudlay na nga mabalik sa tag-iya. Apang isa ka animal shelter sa New York, ang nauli ang isa ka kuring nga layaw sa tag-iya sini matapos ginscan ang microchip nga yara sa lawas sini kag niberuan nga 3 ka bulan na ini nga wala nakapauli sa Pennsylvania. Nga 200 o 200 miles ang kalayoon sa New York. Sila sa Facebook post sang Montgomery County SPCA. Isa ka kuring ang indala sa ila sang isa ka residente sang Fort Plain. Ang nasambit nga persona nakakita sang kuring nga nagalayaw sa ila lugar sa sulod sang pila na kaadlaw. Ginscan ang kuring kun makitaan niya may microchip ini kag nadiskubrihan nga ini ang ginhingadlan kay Dex nagikan sa Williamsport, Pennsylvania. Mas sobra 200 miles ang kalayoon sa kundi ini nasapwan. So sa tag-iya ni Dex, bulan pa lamang sa Agosto sang ini ang nadula kag wala sila makahibalo kung paano ini nakalabot sa malayo nga lugar. Sunod sa shelter, ang istorya ni Dex ang nagapakita sang importansya sang pagbutang sang microchip sa aton mga pets. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligid sa takna ng 6 sa aga. Sa atin naman nga balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon ang nag-apekto sa Northern kag Central Luzon. Ang Intertropical Convergence Zone ko ng ITCZ ang nag-apekto sa Palawan kag Mindanao. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Aurora kag Quezon ang maka-eksperyensya sa magalumo ng kalangitan nga may pagulan dala sang Northeast Monsoon. Ang Zamboanga Peninsula kag Palawan ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang ITCZ. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan kung pagpanaguob dala sa Northeast Monsoon. Ang nabiling nga bahin sang Pungsod, ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtub bagal umon kalangitan nga may tumalagsahon nga pagulan dala sa localized thunderstorms. Sang Visayas kay nabiling nga bahin sang Luzon may mahina tubtub kasarangan nga hangin nga magahayop sa minhan na sidlangan tubtub nga sidlangan. Sa ato naman antad sang temperatura Metro Manila 25 to 33 degrees Celsius. 36% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 5 kilometros kada oras with clear and periodic clouds. Sa Baguio, 24 to 15 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 3% ang tsansa sang pagulan ng hangin na may kabaskuhan nga 3 kilometros kada oras, partly cloudy. Sa Aklan, 26 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 18% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabaskuhan nga 18 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Cotabato, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 32% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kabaskuhan nga 5 kilometers per hour, with light rain showers. Sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 34% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon ng 8 kilometros kada oras, mostly cloudy. Ang adlaw ng butlak, las 5:44 kay nasang kagahon kag bagatunod, las 5:22 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakaligad sa takdang Lasig Zaga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subungan daw sa Miyerkules, Nobyembre 17, tuig 2021. Sa ato naman nga Christmas countdown.
38 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo naging tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis sa impadala sa isa kamakod nga tagbalamati sa Bombo Radyo Bacolod. Ini ang ginbasa ni Bombo Daniel Ixones kagini ang may tigulo pasalig. Nagagumo ng aton paminsaron, hindi na mapatod kung sino ang patihon. Sa mga matahom nga tinaga nga ginbuyan, pasalig nga ihatag ang bituon kag bulan. Mga tinaga nga kasamina naton karon mabatian, nagakawas sa bibig sa mga politiko nga nagapadalagan. Sang una hindi taman ini sila gani makitaan, apang sang hinali nagtuhaw kay magadala kuno sang kaayuhan. May ara nagapasalig squatter sa tagan sang duta. May ara man nagasiling nga mga puluyan patindugon niya. Dasig mag-abot sa may mga emerhensya. Sa pagbulig duha ka kamot ginatanay niya. Halong kita mga utod, basi kaangay ini sila sa karniro nga hindi matuod. Isa kasayop sa aton nga pagpili, basi malitan ang kabuhi naton nga hamili. Ang ini nga panguna-una ay pananawan ang ginpadala ni Ramon Sugon sa Barangay Andumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat Sasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 12 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpapangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Miyerkules petsa 17 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2021. Ikatatlo nga adlaw sang Miyerkules sa ika-11 nga bulan sa mga year 2021 sa mga aga mangin kaupod si Bombo Erlyn Bayonita. Upda na kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa udarang sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ni mga police stations diri sa maya syudad sang Bacolod, kalagay pa na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Marumduman nato na sa tinalikdan ng mga sinema na banwa, sunod-sunod ang shooting incidents dira sa bayan na sakupan sa Bacolod Police Station 2. Headed by Police Captain Paul Vincent Pendon and subong tinagapangita sa gyapon sa dugang mga ebidensya because blank wall padre ang aton ng mga otoridad. Kung sa naisinog bala ang mga suspetsado nga nagpamatay sining pilaman ka mga individual dira sa may puro kalampiro nga barangay 2 Duwagid atong una commercial sex worker ang taga Banwa sa Lacasiliana and na ginasundan sa isa man ka barker diri sa may syudad sang Bacolod. Wala pa sa gyapon sang kasulbaran ni nga nasambit ang insidente Banwa kay kalabanan na diri kay moana sang riding in tandem suspects. Prior sina may iba na pagid nga mga pinamatay dira sa may area of jurisdiction or area of responsibility sang Bacolod Police Station 2. Antes sa pamanagani magapungko bilang station commander dira si Police Captain Paul Vincent Pendon. I-check nato sa piyakalinya Bombohanay Zilminardo. Bombohanay sa report. Kamin. Padayon sa gihapon sini ang pag-imbestigar sa mga kapulisan na babuoy din kung sino gini ang suspetsado sa likod sa sunod-sunod sini nga pagapangatay sa duha ka biktima dira Bomboy din sa barangay at sa may puro kalampirang mga Bombo Erlyn, no? Sa bahay naman niya sa ginaaligar nga sex worker Bombo Erlyn, nga si Rinalyn Amaming o kon alias Mayang or kilala pagid sa bansag nga Baby Shark Bombo Erlyn. Nang istorya, ini akong ginabot sa police station to ang iyang pamilya. Kung bala magapasaka pa sila sa kaso kay Bombo Erlyn persons of interest na gini sila yan, no? Nakabalo naman ni ang mga pamilya kung si sino ini Bombo Erlyn. So, hindi naman ini sila magpagamo pa Bombo Erlyn. So, kaya Police Captain Paul Vincent Pendon, hindi na sila magpagamo. Panagusto na lang nila sa katawhayan sini. No? Hindi na sila magpasaka sila sa kaso Bombo Erlyn. Pero gina-encourage sini sila sa police station. So, kung pwede mapasakaan ini kaso, ini persons of interest. Kaya si Ara na malanga Bombo Erlyn na ginatumod o
Kung naman gid ini ang persons of interest sa ginahulat na nagitan na magpasaka sila sa kaso. Ang duwa-duwa na gid ini Bombo Erlyn. Pero ginatry man ini sa bahay ni Aljon Ray Harabelo man na Bombo Erlyn nga ginaaligaran isa ka bugaw ini Bombo Erlyn no. Angot ini nila Bombo Erlyn ini ang kaso ni alias Mayang kag ni Aljon na Bombo Erlyn kag para mabalaan gid ini kung ano ang motibo sa pagpanglutang patay sa duwa sini ka biktima. Kaya ang isa ya Bombo Erlyn kay base kung mabalaan ini Bombo Erlyn ang motibo sa pagpanglutang patay sini kay alias Mayang na kung makonect ini sa kay Aljon Harabelo Bombo Erlyn. Base pa lang masulbar sini ang duwa kaso sini sa pagpanglutang patay sa duwa ka biktima Bombo Erlyn. So pangayo pag isa medyo malipot pagida nga tion o kana time pagida Bombo Erlyn ang kapulisan sa police station to para mahatagan ani hustisya ang pagkapatay sa duha sini ka biktima Bombo Erlyn. Ang kay Hugoy hindi connected no sa ilang nga duha. Bombo Erlyn di na man ato no angot tulo nga ligad naman kay Police Lieutenant Pastrana Bombo Erlyn nga damay kaangtanan man ini ang tatlo sini ka biktima Bombo Erlyn. Amo pa na ang ginatry pag nila pick up Bombo Erlyn ko ano gid man ang motibo di kay base pa lang kay tingin paidalom kung ipaidalom pa ini Bombo Erlyn sa may ining mga ginpanggamit nga armas alutang Bombo Erlyn no. Ipaidalom ini sa test kung magsanto ini kung may kaangtanan bala ang isa o kung isa lang kaso suspetsado ini Bombo Erlyn ang nagsibo sa ang patay sa duwa ka biktima kag idugang naton atong sa 13th Street nga si Barakan ang Gaytanod Mr. Hugo Bombo Erlyn. Kay ang kay Harabelo and then kay Mayang, 'di ba pareho ang firearm? Yes, ako rin ang Erlyn no. Kalibre 45. Hanggang sa dito man ang Bombo Erlyn ang sa anay tanod ang Bombo Erlyn nga kay Sir Hugo. So amo man to Bombo Erlyn ang gingamit nga armas lutang 45 kalibre na Bombo Erlyn. Okay, sige. Sa Bombo Erlyn para sa dugang pakayag at impormasyon so natian naton si Police Captain Paul Vincent Tindor. Police station to kapadayon pagit sa pag-imbestigar kag sa pagsulbar sang kaso nga ni nakipagangot kita sa amay sang biktima no kung ipurso ang kaso. Actually may person of interest kita kag naibaluan naman isang amay galing suno sa initial namon nga paglistiranay do wala siya sa gana or wala na siya sa pagpursige sa paghatag sa katarungan sa iya nga bata. So mas i-prefer yang sa mas matawhay na lang siya, hindi na lang siya problema tungod kay sa natabo sa bata iya. So far amo pala na pero gina-convince pa gyapon naton ang himata sang biktima naton nga ipurso ang kaso para matagaan sang kakalaruhan kag solusyon ang insidente nga ni. Inapadalman pa gyapon naton ang investigasyon gakuha pa kita sang sufficient nga evidence regarding sa duwa ka magkasunod nga shooting incident nato no. Tagayin nyo lang sang gamay pagid nga pasensya kag kay gayonan nga masulbar naton ang kaso nga ni natuoy sa duwa ka shooting incident naton nga natabo di sa area sa police station. Gina-establishar pa naton no kay sa subong kulang pa kita sa ebidensya nga nakuha naton. Gabay pa nga within this week matagaan sang kaklaruhan ang mga insidente diri sa aton area. Okay, Bombo Lian. Yes, sa Bombo Erlyn. So, si Mayang, ginapahayag to si Harabelo, ga-serve man to siya kung kaisa nga do bugaw man, di ba? Yes, correct, Bombo Erlyn. And possibly under sa iya si Mayang? Yes, amo ina Bombo Erlyn ang mga aligasyon na dirano sa mga nagapanugid man ang mga katawhan o Bombo Erlyn. Okay. Kay prior pagid sinagani may ban pagid nga mga shooting incidents nga naggalunta dra sa may area of responsibility sang police station 2 nabutang naman lang ganito sa limot. Atong mga pinamatay dra sa may reclamation area pamogining paborito sang mga suspects. Pero kung kaisa ti mangkot ka man nagaano sila dra sa mga kukugna nabla mga kahilamunan dra sa may reclamation.
Amugid gani Bombo Erlyn, no? Kahit kung kagabi na dara kung ara niya sa kagabihon Bombo Erlyn, pwede ginadara kadulom o kung wala pa mga CCTV ang palibot sa Bombo Erlyn. So, Wala sado tawo, ginadara gidya ka delikado. Wala aglam na nagagiraw-giraw bla? Yes, amugid na Bombo Erlyn pareho sa nga panglutang patay dito sa nga kagabi na Bombo Erlyn, no? Ang natabo dito sa kay Arabelo Bombo Erlyn. Pero sa kay alias Mayang yung mga alauna ina nagaluntad inang biskan adlaw ina Bombo Erlyn, no? May mga nakakita man di pero ang iban dira nga mga nakakita kung sumuluyo hindi mo man mapamangkot kiti sa kakulba man bala Bombo Erlyn nga mag pick up sila kung ano man ang ilang nga nakita. Pero sa Bombo Erlyn kada gabi duwa na nagaka police station na nagachekyar sa kada area sa gate 1 Bombo Erlyn ang nadangin butangan sa nga police station 1 dinarundakan nila Bombo Erlyn sa police station 2 sa Mahito. No, hindi man sila makabutang ni Bombo Erlyn sa tagduwa lang kabi katao sa mga anong pataas sa Bombo Erlyn kiti ka delikado gidira sang area sa may reclamation dapit. Kag pagsitaon ni nang mga ginahulat bala? Yes. Hindi ka man mabutang sa lang-alang kung for example, dira tingiban dira ang meet up area nila mo. Bombo yan. Pero ining si Arabelo kag si Mayang wala yan na angot no sa illegal drugs. Nga masiling abi front lang ni nila ang ining pag-serve abi. Kuan mga freelancers siguro nga mga sex workers. Yes, maganda Bombo Erlyn. So may mga istorya man nga nagagamit ining si alias Mayang Bombo Erlyn apang sa investigation at sinisang mga kapulisan amo na di ang na-report dira sa may police panaka ini siya kaginapangwa niya Bombo Erlyn ang mga kagamitan sinisang iyang customer. Sang driver? Yes, correct ka Bombo Erlyn. Di kay kun may bisyo, di mo ma-sustain amo gid na ang matabo Bombo lian mangawat na lang gid. Amo gid gani Bombo Erlyn kay isang una nga duwa ni Aljon Harabela bala Bombo Erlyn nagapesto sa may plaza galing kay Tigin bawal na tong magtambay kag daw hindi to sila maayo makagalaw na Bombo Erlyn kay nakikyar naman dira sa police station nag-change venue ni sila kuno dira naman sila sa palda no sa may reclamation area naman Bombo Erlyn. So mansig siling mansig pangita na lang sang paliwansanan nila nga lugar. So sige lang kay tinagapasalig man na dre si Captain Pindon nga ginahatagan ni nila sang pagtamod. Thank you, Gid. Bombo Lian. Sa Bombo Erlyn, amuyad sa ang mga balita ikan sa patrol, ini si Bombo Lian ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod Bat sa Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Lian ni Zil Minardo. Unaman tayo nato na sa masunod ng mga inadlaw kay gatutukan na dre sa Bacolod Police Station 2 sa pagpamuno ni Police Captain Paul Vincent Pendon ining serya sang pagpamatay dra sa may area of responsibility sang Station 2. Before kanday Harabelo nga ni kag alias Mayang, in fact una pa si Mayang pinatay sang sakay Harabelo dira sa may Lampirong Barangay 2. Pinatay man sang ginaligar iyaman ng pasahero or yara sa piyak nga motorsiklo ining si Michael Hugo asang barangay o nagaserbe bilang barangay Tanod dira sa may barangay 2. Santang nga nagamaneho sang iyang tricycle dira sa may 13th Lacson Street asang nagligad nga bulan sang Oktubre. Sunod ni mga shooting incidents dira sa may area of responsibility sang Police Station 2. Kalabanan na diri ginapayag mayara sang kangtanan sa illegal nga druga and wide pa sang sospetsado ang natumod sa sining mga krimen. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition ni 17 na ho sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating balita sa ibayong dagat, Chinese President Xi Jinping may babala doon sa mga sumusuporta sa Taiwanese independence.
Nialintulan pa ho yan sa paglalaro ng apoy. Samantala, mga darating na bakuna sa susunod na buwan, ilalaanan ng pamahalaan para sa pagbabakuna para sa first quarter ng taong 2022. At abangan mamaya mga kabombo, meron tayong exclusive interview ng Bombo Radio Philippines sa bagong PNP Chief Lieutenant General Leonardo Carlos. Mga fully vaccinated healthcare workers naman tatanggap na ng kanilang booster o ikatlong dose ng COVID-19 vaccine ngayong araw ayon yan sa Department of Health. At ilang mga bayan dyan sa Maguindanao at North Cotabato lubog sa tubig baha, ekta-ektaryang pananim nasira. Rockslide naman ay tala sa Santo Domingo, Albay. Mga motorista mahigpit na pinag-iingat. Sa ating balitang palakasan, bowling team ng bansa nakapag-uwi ng bronze medal sa torneo na ginanap dun sa UAE. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo International News. Binalaan ni Chinese President Xi Jinping si US President Joe Biden na ang suporta ng Amerika para sa kalayaan ng Taiwan ay magiging parang naglalaro ng apoy o playing with fire. Ito ang sinabi ni Xi Jinping sa kailang mahigit 3 oras na virtual meeting. Paulit-ulit na sinubukan ng mga otoridad ng Taiwan na iasa sa Estados Unidos ang kanilang kalayaan. Ngunit sinabi ng Chinese leader na ang ilang mga tao sa Amerika ay naglalayon na gamitin ang Taiwan upang kontrolin ang China. Ang kalakaran na ito umano ay lubhang mapanganib at parang naglalaro ng apoy. At ang mga naglalaro ng apoy ay masusunog. Sinimula ni na Joe Biden at Xi Jinping ng China ang high-stakes virtual summit noong Lunes na naglalayong pakalmahin ang tensyon sa Taiwan at iba pang flashpoints kung saan sinabi ng Presidente ng Amerika na dapat iwasan na magkatunggali ang conflict. Samantala na pagkasunduan naman ng dalawang matataas na leader sa kanilang virtual summit na magsagawa ng organizing talks sa pagitan ng mga nuclear-armed nation and arms control. Magugunitang 2 beses nang nag-usap sa telepono ang dalawang leader mula noong inaugurasyon ni Biden noong buwan ng Enero. Ngunit sa pagtanggi ni Xi Jinping na maglakbay sa ibang bansa dahil sa pandemya, isang online na video meeting ang tanging naging option nito. At abangan pa mamaya mga kabombo, may mga update pa tayo dyan sa mga aktibidad na yan. Samantala, posibleng bumaba hanggang 500 ang may tatalang kaso ng COVID-19 kada araw. Yan ho ay sa Pilipinas pagsapit ng buwan ng Disyembre. Ayon naman yan sa pagtaya ng Octa Research Group. Paliwanag ni Octa Fellow Dr. Guido David na maaaring magplato sa 500 ang COVID-19 cases kung ito ay magtutuloy-tuloy na bumaba. Wala na niyang banta na magkaroon pa ng panibagong outbreak ng COVID-19 cases sa malaking tulong din na mapigilan ang pagkakaroon ng surge ng COVID-19 infections sa hinaharap na panahon dahil sa nagpapatuloy na pagbabakuna at pagsisimula na rin ng rollout ng booster shot. Ayon pa kay David, maaaring bumaba hanggang 200 ang daily COVID-19 cases sa National Capital Region bago man matapos ang kasalukuyang taon. Pagtataya pa ni David, posibleng magplato o kaya naman ay maging pantay-pantay na lamang ang bilang ng mga kaso sa rehiyon dahil na rin sa 400 ang 7-day average sa Metro Manila. Naniniwala din si David na posible na maimplementa na rin ang face-to-face classes sa NCR sa buwan ng Enero sa susunod na taon. Sa kasalukuyan ay masasabi na rin anya na wala ng krisis ang bansa pero dapat na ilagay sa konteksto na dahil ito sa pagtalima sa mga umiiral na minimum public health standards. Mga kabombo, talaga naman, iba na ho ang panahon ngayon. At matindi yung init, tapos bigla-bigla ay may mga manakahanakang pagbuhos ng ulan. Lalo na ho dyan sa rehiyon ng Mindanao, ay pag inabot ka ng ulan, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula ho yan sa Switzerland. Ito ho ay available in capsule for adults at meron ding syrup for kids. Meron din hong 40 variant. Kaya ho, mula dito sa amin o kahit nasa ang lugar ka pa, magandang balita talagang dala ng Immunomax.
Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kuha muna tayo ng iba pang update mga kabombo. Yung mga darating palang bakuna sa susunod na buwan ay ilala na ho ito para sa pagtuturok ng bakuna sa first quarter ng 2022. Bakit ganito setup? Alamin natin yan sa report ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jen, inahayag ni Chief Implementer at Vaccine Staff Secretary Carlito Galvez Jr. na may paglalaanan na ng pamahalaan para sa mga darating na bakuna sa buwan ng Disyembre. Sinabi ni Galvez, hindi nagagamitin ang mga parating na supply ng bakuna sa susunod na buwan para sa taong ito at sa halip, ang mga ito ay gagamitin na sa unang bahagi ng 2022. Sa ngayon, inihayag ni Galvez ay nasa 53 million doses mayroon sa mga warehouses habang may natakda pang darating na 17 million doses. Sa sandaling dumating ito, sabi ni Galvez, ay maabot na ng bansa ang 140 million doses na siya naman kailangan para makamit ang target ngayong taon na mabakunahan ng kompleto ang 70 million na eligible population. Sa ngayon ay nasa 31,570,463 na mga individual na ang napagpaturok ng kompletong bakuna o yung tinatawag na 2 doses na ang natanggap. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Okay, Bombo Raymond, yung focus ngayon ng pagbabakuna, paano ito? Hindi ba ito maapektuhan naman? Lalo na yung nagsisimula na yung booster shot para sa mga healthcare workers. Hindi ba magkakaroon ng problema doon sa balanse ng ating mga supply ng bakuna, Bombo Raymond? Well, pagtitiyak naman ni Secretary Galvez, Bombo Dennis, ay sapat na sapat yung nasa warehouses ngayon na 53 million doses na bakuna. So ito yung nakasapat para sa alokasyon ng yung mga batang edad 12 hanggang 17 years old at yung ilan pang mga eligible population, yung mga hindi pa nabakunahan na mga senior citizens, yung mga may comorbidities at iba pa. So patuloy na pag-engganyo. Yung naturang bakuna na natitira ay gagamitin nga, Bombo Dennis, doon sa 3 araw na National Vaccination Days mula November 29 hanggang December 1. 29, 30 at December 1. Yan yung idideklara na national holiday. Ang pinabalak ng Malacanang, yun ang gagamitin, Bombo Dennis, para mabakunahan yung ating lahat na ng mga dapat mabakunahan, Bombo Dennis. How about dun sa monitoring ng mga vaccinator natin, dun sa mga bakuna na malapit ng mag-expire, Bombo Raymond? Meron pa bang namu-monitor kahit yun sa pribado? I heard last time na may ilang pribadong kumpanya na bumili nga ng bakuna, mukhang malapit na dun sa tiyempo ng expiration nito, Bombo Raymond. Kumusta na yung pakikipag-ugnayan ng gobyerno dun sa mga pribadong kumpanya na nakabili ng bakuna? Well, nasa 500,000 na Moderna vaccines yung pinag-usapan dito, Bombo Dennis. At i-turn over naman, donasyon na ng private sector, yung mga nag-ambag-ambag sa pagbili noon at ipinapagamit na ngayon yung naturang mga bakuna sa ating mga local government units, Bombo Dennis. So far, ay wala pa namang sinasabi na hindi na naiturok o hindi pa naiturok. Ongoing naman yung pagtuturok bago mag-expire ngayong buwan ng Nobyembre yung naturang mga bakuna, Bombo Dennis. Okay, so itong mga susunod na araw, wala ba tayong expected na mga dadating pa additional vaccines sa Bombo Raymond? Lalo na yung Western vaccines na talagang marami yung nagre-request nito for booster shots, Bombo Raymond. May mga schedule ba? Well, wala pang schedule sa ngayon pero tuloy-tuloy naman ang pagdating pa hanggang December, Bombo Dennis, dahil meron pa tayong expect na mga 17 million doses. So tuloy-tuloy yan, yung Pfizer, Sinovac at yung Moderna at yung ilan pa na Sputnik V. Meron pa tayong inaasahan na bulto rin na darating, Bombo Dennis. So tuloy-tuloy yan. Hindi lamang, kumbaga, wala na yung mga schedule pa. Usually ay nagbibigyan na lamang sila schedule kapag si Pangulong Duterte mismo ay nangunguna
sa pagsalubong ng arrival, Bombo Dennis. Nabanggit mo si Pangulong Rodrigo Duterte, Bombo Raymond. Anong mga aktibidad ng Pangulo ngayon? Lalo't nakapag-file na siya ng kanyang kandidatura sa pagkasenador at yung issue doon sa kay Mayor Sara doon sa Davao, nagkakaroon na ba ng linaw, Bombo Raymond? Lalo't marami mga espekulasyon naglalabasan. Hindi ba magsasalita ang Pangulo tungkol sa politika? Kung napapansin kasi natin, more on mga policy yung nilalabas ng Pangulo pero wala gaano doon sa isyong politika, Bombo Raymond. Well, sa ngayon, wala pang schedule ng panibagong Talk to the People si Pangulong Duterte, Bombo Dennis. Abangan natin mamaya over the day kung merong iaabiso ang Malacanang. Tama ka dyan, hindi tinatakel ni Pangulong Duterte. So far, hindi pa niya tinatakel yung usapin ng politika, particular yung kanyang pagtakbo sa pagkasenador at yung pagtakbo naman sa vice-presidente ng kanyang anak na si Davao City Mayor Inday Sara Duterte. So tingnan natin, baka meron na namang iniisip o ibang diskarte rito ang Pangulong Duterte at kumbaga hindi niya muna nilalabas yung barahan niya dito. So tingnan natin mamaya, baka meron ay mag-abang-abang. Ganon talaga ang sistema. Kay Pangulong Duterte, Bombo Dennis, unpredictable, ika nga, abang-abang lamang tayo kung ano man yung kanyang mga bibitawan na mga panangalita, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Jane, para sa mga dagdag pa nating balita. Sa mga oras na ito, ating panoorin at pakinggan ang exclusive interview ng Bombo Radio Philippines sa bagong PNP Chief na si Lieutenant General Junardo Carlos. Narito, nasa kabilang linya si Bombo Elmar Acol. Maraming salamat, Bombo Jane, Bombo Dennis. Balik tayo, special ating palatuntunan. Abay, pinaalan tayo, kasama na natin live nationwide, worldwide, ang mismong PNP Chief, Lieutenant General Junardo Carlos. Mr. General, siguro bati po muna kayo sa ating mga listeners, mga viewers, sa ating worldwide at nationwide presentation. Good morning po sa inyo, General Carlos. Kumusta po kayo? Magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning. Guten Morgen. Anong salita po yan, General Carlos? Sabi niyo po kasi, Sir, worldwide, kaya kailangan kong bumati. Guten Morgen. Anyong sa'yo. Salamat pagi. I understand, kayo naging bahagi kayo ng United Nations sa Peacekeeping Force. General, ilang araw pa lamang kayo nakakaupo. Kamusta na po kayo? Sing-in na ba? O di pa rin kayo makapaniwala? Paano ang feeling nyo ngayon, General Carlos, kayo sa pinakamataas na posisyon ngayon ay talaga ng Pangulong Duterte, sir? I had to start work, so I have to immediately adjust to the job. So, okay naman po. Tuloy-tuloy lang. Sanay naman rin tayo na nag-serbisyo. Ngayon na po ay ako po yung mamumuno sa buong kapulisan. Okay. General Carlos, maiksing buwan lamang ang inyong panunungkulan. Pwedeng patikim po sa ating mga viewers, sa ating listeners, kung ano po yung mga short-term programs nyo, mga project sa nalabi nyong buwan. General Carlos, sir. Wala po akong sariling project. Ako po ay magpapatupad ng batas, especially on the task for the elections under as an agency under the COMELEC. So yung mga programa na sinimulan na po ng aking mga predecessor, mga dating hepe ng pambansang pulisya, ipagpapatuloy po namin pagkat ito po ay naka-anchor o yung naka-angkla ito doon sa ating pong utos ng Pangulo sa anti-criminality, anti-illegal drugs, anti-corruption, at yung sa laban natin sa insurhiya at terorismo. General Carlos, naalala namin nung programa itong nakalipas na weekend, linggo, si DILG Secretary Anyo, may mga inilatag na mga marching orders at una rito yung campaign sa illegal drugs. So may binabanggit din dito yung double barrel finale 2022. Ano pong asa dito ng taong bayan? Ibig din naman sabihin nito na matatapos na yung problema sa illegal drugs sa pagkatapos din ng termino ng Pangulong Duterte. Gerald Carlos, sir? Opo, ang gagawin po natin dyan ay pagpapatuloy natin yung programa ni ngayon Senador Bato de la Rosa, yung aming pong double barrel, pero meron na po mga adjustments po tayong ginawa dyan. So yung finale 2022, this is more for the pagpatuloy yung barangay development program, yung ating pong demand reduction, and in the coordination and cooperation with the
primary agency. Ito po yung Philippine Drug Enforcement Agency under Director General Wilkins Villanueva, who happened to be my classmate. And sa pareho po kaming pioneer ng PIDEA during its early days. Nandiyan po ako sa PIDEA as one of the pioneers. Alala namin, naging spokesman kayo dati, nang una itong ipatupad. So, wala dapat ikatakot ba dito ang ating taong bayan? Kasi lagi na nalalaging yung tag na madugong war on drugs, General Carlos, sir. Well, sabi ko nga po, tuloy po yung aming supply reduction, demand reduction. Ito po ay programa na masiguro na mawala yung illegal na droga sa mga kalsada. So, wala ko silang dapat katakutan. Ang ating pong mga commanders ay binigyan ko na po ng mga guidance o guidelines sa ganito. Nag-a-adjust po tayo base sa ginagawang yung sitwasyon on the ground. So, wala ko silang dapat katakutan. Ito ay pagpapatupad ng batas at ang paglabag sa batas ay pananagutin natin sila sa korte. At kung may pagkakamali, yung ating pong mga kasamang pulis, sila po ay atin po rin pong pananagutin. Yan po ang ating gagawin. Alright, with your indulgence, General Carlos, ang Bombo Radio Iloilo dyan sa Western Visayas Region. May katanungan din po sa inyo. Go ahead, Bombo Radio Iloilo. Magandang umaga dyan, Bombo Radio Iloilo. Mayong aga, General Carlos. Ito po si Bombo Ayan, gahete ng Bombo Radio Iloilo. Kadalasan pag may bagong upo na PNP chief ay may malawakang reshuffle o revamp sa hanay ng top officials. Ano pong inaasahan sa pagkakataong ito sa liderato ninyo, PNP Chief General Carlos Herrera? Opo, ang ating pong pagpapalit ng mga commanders ay base po kung meron pong vacancy dahil sa pagre-retiro. At ngayon pong eleksyon, magpapatupad po tayo ng rotation policy para mapanatili po nating non-partisan, neutral at professional yung ating pong mga field commanders sa pagpapatupad po ng utos ng COMELEC sa darating na election period. Alright, ang tungo naman tayo dyan sa may bahagi ng Campo Crame. Ang press corps sa magitan ni Bombohanay Soberano. Your question to the PNP Chief, General Carlos. Go ahead, Bombohanay Soberano. Magandang umaga, General Carlos, sir. Sir, kahapon sinabi niyo po na sinimula na ang pag-recall sa mga police escorts ng mga politiko. Kasama po ba na ipo-pull out yung mga police escort ng mga top government officials na tatakbo din sa halalan, General Carlos, sir? Klaruhin natin, ma'am. Wala akong utos na i-recall yung mga bodyguards. Ang sabi ko po ay susunod po tayo sa utos ng ating presidente, particular po doon sa alunan doctrine sa deployment ng police bodyguards. So they stay until such time that we have reviewed that their deployment have the authority. Kaya nga po yung expert ang pinagsalita ko, yung mga dating mga PSPG commanders, dahil alam po nila yung polisiya. And based on that, lumalabas na dapat ay may authority yung deployment. Kapag wala pong authority yung deployment, ay i-recall natin dahil wala po kaming ganong klaseng authorized deployment. Kasi siguraduhin po nung ating pong mga nabibigyan ng police security escorts or detail na sila ay may authority. Meaning yung police po ay authorized to be deployed as such. Bomboad, that would be clear enough. May follow-up pa dyan kay General Carlos sa Bombohanay. Sir, may timeline na po bang itinakda ang PNP para doon po sa gagawing recall natin sa Kali General dito sa mga police escort? Well, again, titingnan natin yan. Ang ating pong gagawin ay deployment based on the instructions of the COMELEC under us being deputized agents under the COMELEC for the election. For the meantime, kami po ay nagre-review para handa po tayo sa panahon na kailangan nating i-implementa yung tamang direktiba o tamang deployment ng ating po mga police.
Alright, madako naman tayo dyan sa Albaya, no? Ang Bombo Radio Legazpi, may katanungan din po sa inyo, General Carlos. Marahay na aga po, General Carlos. Si Bombo Rufalozada po ito ng Bombo Radio Legazpi. Nitong mga nakalipas na araw, mainit na pinag-uusapan dito sa bahagi ng Bicol Region ang patungkol sa pamamaslang sa 3 aspirants mula sa Sorsogon. Ano po ba ang latest directive ninyo sa local police units lalo na't nalalapit ang halalan? Posible po ba na mairekomenda yung ilang lugar dito sa Bicol Region na maipa sa ilalim sa areas of concern? General Carlos, sir? Opo, ang regional director po ng Region 5 ay nabigyan na ho natin ng instructions sa tuloy ang pag-iimbestiga, alamin lahat at tingnan lahat ng anggulo at base po sa magiging resulta ay gagawan po natin ng tamang hakbang upang hindi po maulit yung mga ganitong klaseng insidente. Natatalakay natin, General Carlos, sapin dito sa halalan, ano? Paano ang gagawin yung kampanya sa mga private armed groups? Usually, lumulutang to pag halalan. Sa ating bansa pa naman, mga politiko talagang siguro gumagamit pa rin ng mga armadong grupo. Ano pong inyong kampanya po rito, General Carlos, sir? Opo, kami po ay we will coordinate and work under the National Task Force for the dismantling of private armed groups. So, yun po ang aming role at yung mga we are now accounting and looking at where they are, ano yung potential o possibility na saan sila pupunta at sino yung kukuha ng kanilang illegal na serbisyo. Dito natin itutok ngayon yung ating mga area police commands na sila yung itatas natin na mag-take action against private armed groups, insurgents at saka mga terrorist groups. Alright, bago tayo magtapos, John Carlos, you can address sa ating bansa at yun na rin sa ating mga kapulisan na kinig sa buong bansa. Lalo sa ating kababayan, kasi medyo nagluluwag na tayo ngayon. Baka may mga important reminders po kayong holiday season at nasa gitna pa rin itong pandemya. John Carlos, sir. Opo, sa pagluwag ng pagbabantay o yung ating dito sa pinag-uutos ng IATF through their resolutions, sa mga kababayan natin mag-ingat, panatiliin po natin yung pag-iingat laban sa COVID-19. Pag ngayon, Pasko, enjoy the family if we can be together. Kung maiwasan yung mga matataong lugar para hindi naman po tayo masyadong ma-expose sa kung sakali. No? Kasi hindi nga natin nakikita ito COVID-19 virus. So, keep ourselves healthy and safe all the time. Yung ating pong police will be there. We will deploy them para po mag-remind, magpaalala, na sundin yung minimum health protocols at age approach na mas may puso at may malasakit, yung may alagang pulis natin. Alala ko yung hashtag nyo, alagang General Carlos. General, pwede bang malaman kung saan palang probinsya? Would you care to give us information? Saan pala kayo? Siguro marami nagtataka dyan. Taga saan ba ang ating bagong PNP Chief, General Carlos, sir? Opo, ako po ay Carlos ng Tayabas. Ngunit may panahong ang aking kabataan ay nanggaling po ako sa Giwan Eastern Samar. Kaya ako ay kalahating Tagalog na kalahating Waray. Maupay nga agahay mo, ha? General, good luck. Sa amin dito sa Bombo Radio Philippines, ang masasabi ko lamang po dito, may the force be with you, General, at good luck po sa inyo. General, good morning po sa inyo. Maupay nga agahay mo. Maupay nga aga, sir. Salamat. Mabuhay po kayo. Mabuhay din po kayo. PNP Chief Lieutenant General Junardo Carlos, maraming salamat sa binigay nyo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide sa pagkataong ito. Maraming salamat po at God bless po sa inyo. Ayan, maraming salamat din Bombo Elmar dyan sa Studio C ng Bombo Radio News Center. Tuloy tayo sa iba pa nating balita. Nasa 31.8 million na mga Filipino ang fully vaccinated na laban sa COVID-19. Yan ay mula ng ilunsad ng gobyerno ang kanilang vaccination campaign noong buwan ng Marso. Katumbaso ito ng 29.18% ng populasyon laban sa 90% na target herd immunity ng Department of Health. Mayroon na rin mahigit 38.47 million o ito ho'y 35.28% ng mga Pilipino na nakatanggap ng unang shot. Tiniyak naman ng DOH na mapapabilis pa ang pagbabakuna sa nalalapit na mass vaccination na gaganapin huyan sa 29 ng Nobyembre hanggang Disyembre 1.
at yan ho ay magtutuloy-tuloy pa sa mga darating na panahon. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Ikinatuwa ng mga health expert ang lumabas na resulta ng panibagong kaso ng COVID-19 na mas mababa na ho ito kumpara sa mga nakalipas na araw at linggo. Dahil mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay pumapalo lamang ito ng by hundreds na lamang ho, 849. Ito ho ang pinakamababa mula noong Disyembre ng nakalipas na taon. Pero sa kabuuan, meron pa ho tayong 25,464 na mga active cases. Ibig sabihin, ito yung mga ginagamot pa ho sa mga ospital. At ang total cases ngayon sa bansa ay umaabot na sa 2,819,341. Yung mga panibagong binawian ng buhay ay 99. Kaya ho meron na tayong total number of fatalities na 45,808. Habang yung mga gumaling o nakarecover, natapos ang gamutan at quarantine procedure ay 2,393 ang nadagdag. At sa kabuuan, meron na ho tayong total recovered patients na 2,748,069. At tuloy-tuloy pa ho ang inaasahan na pagbaba ng mga kaso. May mga pagtaya na ang ilan mga eksperto ho dito sa ating bansa. Samantala, sa record naman sa buong mundo, meron na hong kabuuan na 255 million mahigit na mga infected ng COVID-19. Yung mild cases ay 19.2 million, habang yung severe o critical conditions ay 77,949. Ang total number of deaths worldwide ay 5.1 million mahigit, habang yung mga recovered patients ay 230.5 million, batay huyan sa record ng WHO. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang mga alkalde sa Metro Manila hati ang desisyon sa pagbabawal sa mga bata na mag-mall. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Galang. Makakaibang saloobin ng mga alkalde sa Metro Manila sa panawagan ni Pangulong Rodrigo Duterte na magpasa ng ordinansa na pagbabawal sa mga batang edad 12 anyos pababa na pumasok sa mga malls para maiwasan na mahawaan ng COVID-19. Sa panig ni Manila City Mayor Isko Moreno na dapat ang mga mall owners ang magbigay ng mga direktiba sa publiko sa pagbabawal sa mga bata at mga guardians nila na pumasok sa mga malls. Sang-ayon naman si Muntinlupa Mayor Jaime Fresnide na pagbawalan ang mga bata na may edad 5 pababa na pumasok sa mga establishmento. Hihintay naman ni San Juan City Mayor Francis Zamora ang desisyon ng pagpupulong ng Technical Working Group na binubuo ng Metro Manila Health Officials kasama ang mga pediatrician experts. Nauna nang sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Benhur Abalos na ibibigay ng Technical Working Group ang rekomendasyon sa mga alkalde ngayong araw. Ngunit ang inihayag ni Pangulong Duterte na dapat magpasa ang LGU sa Metro Manila ng ordinansa na pagbawalan ang mga bata na pumasyal sa mga mall kasunod umano na isang 2 anyos na bata ang nahawaan ng COVID-19 nang ito ay pasyal sa isang mall. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Galang, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Nako muna tayo sa ating mga political news dahil kinumpirma ho ng kampo ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang kanilang pagtandem sa 2022 elections. Kapwa naglabas nga ng kanilang pahayag ang dalawa para kumpirmahin ang nasabing tandem sa darating na halalan. Ayon sa kampo ng dating mambabatas na tila natawid na nila ang proseso ng tambalang inaasam ng kanilang mga supporters para sa BBM Sara sa 2022. Naglabas naman ng video ang Davao City Mayor at sinasabing nakipag-alyansa ang kanilang partido at humingi ng suporta kay Marcos matapos ang pagtanggap nito ng hamon ng kanyang supporters. Inamin din ni Davao City Mayor Sara Duterte na tinanggihan ni ruling party ni ruling PDP laban ang plano na pag-alyansa nila kay Marcos. Kaya ganitong naging development. Ito ang unang pagkakataon na inamin ni Mayor Sara ang kanilang tandem sa darating na halalan. Mula nang maghain ito ng kanyang kandidatura sa ilalim ng lakas CMD
at ito ay sa dating partido ay kumalaso ito hugpong ng pagbabago. Si Marcos naman ay tumatakbo sa ilalim ng Partido Federal ng Pilipinas at agad na dinala si Duterte Carpio para maging vice presidente matapos ang paghahain nito ng kanyang kandidatura. Kaugnay niyan, narito naging bahagi ng pahayag ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Tapos na po ang November 15 pero nagsisimula pa lang ang ating laban. Alam ko na mahaba at mahirap ito, pero kampante ako na sasamahan at tutulungan ninyo ako hanggang sa dulo. Hanggang maipanalo natin ito para sa ating mahal na bayan at mga kapwa Pilipino. Sa totoo lang, ang nag-uumapaw ninyong suporta ang nagbibigay sa akin ngayon ng tibay at lakas ng loob at inspirasyon. Kung hindi po dahil sa inyo, out na po ako dito. Ngayon ay gusto ko sanang simulan ang ating laban sa pamamagitan ng isang panawagan. Magkaisa po tayong lahat ng mga sumusuporta sa Administrasyong Duterte. Iisa lang naman ang ating mga pangarap, ang pagkakaroon ng mas matatag, mas mapayapa, mas maunlad na bansa. Ang aking partido ay nakipag-alyansa at humingi ng suporta para kay Bongbong Marcos at para sa akin, matapos kong tanggapin ang inyong hamon at panawagan. Tinanggihan ito ng PDP at naiintindihan natin ito. Pero gusto ko lamang na linawin, walang pangalan na sinisira o dinudungisan. Walang sinasagasaan. Walang inaagrabyado, inaaway, pinapaiyak o inaapi. Sa muli, nananawagan ako ng pagkakaisa. Ang layunin natin ay hindi lamang ituloy ang mga magagandang na simulan ni Pangulong Duterte, kundi ang mas pagbutihin at mas palawigin pa ang mga ito. The people will make me strong. And it is through our solidarity and unity that we will be able to build a stronger nation. Shukran. Lagi po yan ang pahayag ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Samantala naman, kasabay ng pagsisimula ng pilot face-to-face classes, pinangunahan naman ni Deputy Speaker Lauren Legarda ang turnover ceremony ng mga Moderna vaccines para sa mga guro at DepEd personnel. Ang dating senador ay nagkaloob ng 1,000 Moderna vaccines mula sa kanyang personal na pondo upang mabigyan ng assistance ang education sector sa pagsisiguro na mga kawani ay makatanggap ng bakuna bilang proteksyon sa unti-unting pagbubukas ng klase. Si Legarda ay nakilahok sa isang private buying group kasama mga pribadong kumpanya, organisasyon at mga individual na nagnanais na mag-procure ng bakuna. Samantala, sa mga lumabas nawang survey mga kabombo, samot-saring reaksyon ng lumabas matapos hong maitala nitong TV personality na si Raffy Tulfo, yung pangunguna doon sa survey sa pagka-senador sa 2022 elections. Ayon nga dito sa Social Weather Station survey, nanguna si Tulfo na sinusundan naman ni Sorsogon Governor Chis Escudero habang pumapangatlo si Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano. Base nga sa naturang survey na kinumisyon ng Stat-Based ADR Institute Incorporated na 60% ng 1,200 adult Filipino ang kanilang nakuhang resource person at pinili daw ng mga yan si Tulfo bilang kanilang top choice. Meron namang 51% pumili kay Escudero habang 50% kay Cayetano na mula sa dating pang-5 pwesto ay nasa pangatlong pwesto na. Nasa pang-4 naman sa naturang survey si House Deputy Speaker Lauren Legarda na mayroong 45% at pang-5 pwesto naman ang Senate Majority Leader na si Juan Miguel Subiri habang nasa pang-6 na pwesto si dating Department of Public Works and Highways Secretary Mark Villar. Pasok naman sa Magic 12 sa pinakahuling SWS survey sina Senator Rizon Tiberos, dating Senador Jingo Estrada, Actor Robin Padilla at veteran journalist Nolly De Castro. Yun nga lang ay umatras na ho ito sa naturang paglahok sa politika. At gayon din, pasok din dun sa naturang bilang si Senator Joel Villanueva. Sa iba pang mga balita, 5 Russian Navy vessels dumating sa bansa para sa routine port call. Ang BRP Jose Rizal naman at Japan Maritime Self-Defense Force ships nagsagawa ng joint maritime exercise. May pag-ulat si Bombo Annalise Soberano.
5 naval vessels mula sa Russian Pacific Fleet ang dumating kahapon dito sa bansa November 16, 2021 para sa isang routine port call. Ito ang kinumpirma ng pamunuan ng Philippine Navy. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Commander Benjo Negranza na ang Russian Navy contingent ay binubuo ng corvette Gremyashi, 2 submarines, tanker Feshenga at ang support vessel na Alataw. Sinabi ni Negranza, bukod sa routine port call, ang nasang pagbisita ng 5 Russian vessels sa bansa ay para sa gagawing replenishment at para makapagpahinga na rin ang mga crew nito. Naniniwala ang Philippine Navy na ang pagdating ng Russian contingent sa bansa ay patunay na mayroong peace, stability at maritime cooperation sa rehiyon. Siniguro naman ng Philippine Navy ang kanilang tulong at suporta sa kanilang Russian counterpart. Samantala, nagsagawa naman ng passing exercise ang frigate ng Philippine Navy, ang BRP Jose Rizal at ang Japan Maritime Self-Defense Force ships. Bumisita rin kasi sa bansa ang Japanese vessel na JS Kaga at JS Murasame. Ginawa ang nasabing exercise sa karagatan malapit sa Subic, Zambales. Layon ng PASEX or passing exercise para i-practice ang cooperation at palakasin ang operational readiness ng Philippine Navy at Japan Maritime Self-Defense Force. Kabilang sa mga isinagawang drills ay maneuvering exercise at photo exercise. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Yung ilang lokal na gobyerno dito sa Metro Manila, pinapayagan na ho yung mga local, yung mga sports na contact sports, lalo na ho dyan sa Valenzuela. Pero may mga kondisyong kakibat ho yan. May balita ang Star FM Manila. Makapaglaro na ang mga residente ng contact sports sa lungsod ng Valenzuela matapos itong payagan ng lokal na pamahalaan. Simula sa Nobyembre 18, araw ng Huwebes ay maaari na magdaos na basketball, volleyball at iba pang contact sports sa lahat ng barangay sa Valenzuela. Ngunit naglabas na panuntunan ng lokal na pamahalaan bago makapaglaro. Kasama sa hanapin ng mga opisyal ng barangay ay ang vaccination records at pangalan ng mga manlalaro, organizer at game officials na pawang fully vaccinated na. Tanging edad 12 pataas lamang ang papayagang makapaglaro. Dapat rin muna makakuha ng activity pass ang organizer sa pagdarausang barangay. Ang mga contact sports ay maaaring gawin sa mga covered at open courts. 50% lamang ang capacity para sa mga indoor games at 70% naman para sa outdoor. Sinabi naman ng Valenzuela LGU na maaaring magtanggal ng face mask ang mga manlalaro habang nasa court. Ngunit kailangan rin isuot ang face mask pagkatapos ng laro. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Start FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Rabana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Mga fully vaccinated healthcare workers tatanggap na ng kanilang booster o ikatlong dose ng COVID-19 vaccine ngayong araw ayon yan sa Department of Health. May live report si Bombo Gerald ulit. Bombo Jane, Bombo Dennis, hati yung opinyon ng ating mga nakapanayam dito kanina kaugnay pa rin dito sa pagbibigay ng booster shot. Magsisimula ngayong araw itong pamamahagi ng booster shot para dito sa ating mga healthcare workers, lalong-lalo na dito sa mga doctors, mga nurses na nagtatrabaho sa mga ospital na karaniwan ay close contact ng mga nagkakaroon ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sa parayam natin kanina sa isang healthcare workers, okay daw itong booster shot para mapalakas yung kanilang resistensya dahil sila yung araw-araw na sumusuong dito sa mga pasyente na nagkakaroon ng COVID-19. Samantala, may nakapanayam tayo kanina dito rin, 71 years old. Wala pa siyang bakuna kahit first dose dahil hindi raw siya naniwala dito pa rin sa pagbabakuna dahil wala pa raw masusing pag-aaral kaugnay rito. At nilinaw naman ngayon ng Department of Health na hindi mandatory itong pagbabakuna para sa mga healthcare workers dito pa rin sa booster shot, yung ikatlong shot, matapos nagbigay ng green light itong Food and Drugs Administration. Kung maalala, nagbigay na ng Emergency Use Authorization itong tinatawag na EUA ang FDA para sa ikatlong shot o itong tinatawag na booster shot sa mga nasa category A, A1 o itong mga health workers.
Sa ngayon, hinihintay pa itong final na guidelines mula sa National Vaccine Operations Center para sa pagbabakuna sa mga frontliners. Sa susunod na linggo ay posibleng mabigyan na rin ng booster shot itong mga senior citizen at mga mayroong comorbidities. Kahapon nga, inanunsyo ni FDA Chief Eric Domingo na inamyendahan nila itong EUA para pa rin sa vaccine brands na karagdagang shot sa COVID-19. Kabilang dito yung Pfizer, AstraZeneca, Sinovac at itong Sputnik Light. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni FDA Chief Eric Domingo. Ito pong ating pagbibigay ng additional dose at this time ay inaaprubahan po natin doon sa mga pasyente who are at high risk of getting COVID, especially yung mga high risk po of getting COVID and getting severe COVID at maaari pong mamatay sa COVID. So unang-una po na population group na pinapayagan natin na bigyan ng additional dose ay yung healthcare professionals and workers who are 18 years and older with frequent exposure to SARS-CoV. Ibig sabihin, ito po yung mga frontliners natin, mga nagtatrabaho po sa mga ospital na nag-aalaga ng mga pasyente may COVID. Pangalawa po, ito yung individuals who may fail to mount an adequate response to the primary series. Ibig sabihin, dahil mahina po yung kanilang immune response, maaaring kahit nakadalawang bakuna na sila, ay hindi nakaka-respond yung katawan nila ng enough para maprotektahan sila. Ito po ang mga senior citizen at yung mga patients, mga adult patients diagnosed with immunocompromised conditions. So may listahan po ito ng sakit ng mga immunocompromised na meron po ang Department of Health. And pangatlo, persons aged 18 to 60, ito yung hindi pa po senior citizen, pero merong comorbidities that puts them at high risk of developing severe COVID-19 kung magka-COVID sila. So, yung eligible para dito sa magpapabakuna ng ikatlong shot, itong booster shot, yung mga nabakunahan 6 months ago, hindi pwede yung nabakunahan ka na ng second shot noong nakaraang buwan ay magpapabakuna ka agad. So 6 months dapat yung natapos itong pagbabakuna kung gustong makatanggap ng itong tinatawag na booster shot. Pero ito ay para sa mga frontliners pa lamang, itong ating mga medical healthcare workers. At sa susunod na linggo, target nila itong pagbabakuna naman dito sa mga senior citizens at itong may mga comorbidities para pa rin dito sa booster shot sa Bombo Jane, Bombo Dennis. Okay, Bombo Gerald, paano yung setup nitong bakunahan na ito? Lalo't isa lang pala ito, no? Tinatawag nga nila third shot ito, Bombo Gerald. Unlike nung yung booster shot, unlike nung ibinigay na bakuna, talagang magka-partner, first and second dose. Pero ito, booster shot ito, Bombo Gerald. Nasettle na ba nila kung anong itatawag talaga? Third shot o booster shot, Bombo Gerald? Oo, booster shot yung itinatawag ng iba, pero yung iba naman tinatawag na third shot, yung iba booster shot, Bombo Dennis. At ihintayin natin kung ano talaga yung ilalabas na guidelines kaugnay yan, dahil itong DOH ay booster shot. Pero yung NVOC, itong National Vaccine Operations Center, ay maglalabas pa. Actually, kahapon dapat, Bombo Dennis, ilalabas itong mga guidelines na ipinasa sa kanila ng FDA at ng DOH. Pero hanggang sa ngayon, tinitignan natin yung kanilang website, yung kanilang Facebook page ay hindi pa na ilalabas itong alituntunin dito pa rin sa pagbabakuna. Ang malinaw sa ngayon ay hindi ito voluntaryo, Bombo Dennis, at para lamang muna dito sa ating mga healthcare workers dahil sila nga yung talagang everyday na nasa panganib yung kanilang buhay dahil pa rin sa mga pasyente na kanilang hinahawakan. Yung iba mayroong mga sakit at syempre ay nandito pa rin yung panganib na dulot ng COVID-19, Bombo Dennis. May nagsabi sa atin dito na nasa hanay din ng mga manggagamot, Bombo Gerald. Sabi niya, yung third shot, ibig sabihin, ito ay ikatlo nung initial na naiturok. Halimbawa, Sinovac, ikatlong Sinovac. Pero kung booster shot, Bombo Gerald, maaaring ibang brand na yan. Kung halimbawa, naturokan ka ng Sinopharm, yung ikatlong ituturok sa'yo, Pfizer, ang tawag raw dun ay booster shot, Bombo Gerald, pang boost nung initial na mga bakuna, Bombo Gerald. So, well, yan yung pahayag nila. Pero, well, depende yan
doon sa mismong mga nasa hanay ng ating gobyerno kung ano talaga yung official na magiging direktiba hinggil dito sa bakunahan na ito, Bombo Gerald. So, paano pala ito? Nationwide na ba yan o Metro Manila muna? Bombo Dennis, yung ibinigay na direktiba dahil nakakuha tayo ng impormasyon kanina doon sa ating mga provincial stations ay as early as 7:30 sa kanila, Bombo Dennis, ay pwede nang magpabakuna dito sa tinatawag na booster shot or yung third shot at yung mga frontliners din yung mauna, Bombo Dennis. So nationwide na ito para doon sa mga gustong magpabakuna dito sa ating mga frontliners, Bombo Dennis, at sa susunod yung seniors at yung may mga comorbidities din, Bombo Dennis, itong tuturukan ng tinatawag na booster at yung third shot, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Abangan mga kabombo, mga Kastar Nation mamaya dahil may ilang bayan doon sa Maguindanao at North Cotabato ay lubog na naman sa tubig baha. Yung ektaryang pananim daw ay nasira at doon naman sa Bicol Region may naitalaho diyang rock slide at may mga tagubilin yung ating mga otoridad hinggil ho sa naturang pangyayari. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pang mga balita, mariing iginiit ng Department of Labor and Employment na hindi kinokonsinte ng kagawaran ang mga pagmandato sa mga benepisyaryo na sumali sa mga political activities gaya ng caravan para maka-avail ng assistance sa ilalim ng TUPAD program. Sa isang statement, paglilinaw ng ahensya ng pagkuha ng assistance mula sa TUPAD ay batay sa pagiging kwalipikado ng mga benepisyaryo at pagsunod sa mga requirements sa ilalim yan ng Department Order 21920 kung saan ang mga kwalipikadong benepisyaryo anya ay ang mga manggagawa mula sa informal sector na naapektuhan ng pandemya at iba pang uri ng kalamidad. Tugon ito ng DOLE kasunod ng payag ni Senator Panfilo Lacson na sinasamantala ng ilang aspirants sa 2022 elections ang Emergency Employment Program ng gobyerno na tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers. Nauna nang nag-issue ng isang memorandum si Labor Secretary Silvestre Bello III noong Setyembre 17 upang matiyak ng mga manggagawa ay mapuprotektahan mula sa anumang uri ng pang-aabuso. Hinihikayat din ng lahat na maging mapagmatsyag upang maiwasan ang mga ganitong uri ng irregularidad. Samantala, inalis na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang moratorium sa pagpasok ng mga transport network companies sa ride-hailing industry. Sa isang memorandum circular, nagpasya ang kagawaran na bigyan ng pagkakataon ng iba pang kumpanya na mag-apply para mag-imbita ng isang healthy competition sa mga TNC sa Transport Network Vehicle Service o TNVS market. Nilagdaan ni LTFRB Chairperson Martin Delgrad III at board members ng naturang tanggapan, kabilang na ho si Joel Pernito at Sherwin Milil Begyan. Ang memorandum circular, magugunitang sinuspindi ng Transport Regulator ang pagtanggap ng mga bagong aplikasyon ng TNC noong Agosto ng taong 2018 matapos itong makatanggap ng malaking bilang ng mga aplikasyon. Gayunman, nagpasya itong tanggalin ng naturang moratorium matapos na maobserbahan na isang TNC lamang na hindi nito pinangalanan ang nangingibabaw sa mga tuntunin ng booking at gayon din yung ridership, habang ang iba naman na mga kumpanya ay lumilitaw na walang kakayahan na makisali doon sa naturang responsibilidad na nakakibat ho bilang TNC. Napagalaman ang mga aplikante ay kailangang magbayad ng accreditation fee na 30,000 pesos. Ang mga aprobado ng mga aplikasyon ay tatagal ng 2 taon at maaaring masuspindi kung may mga paglabag sa transport network companies
doon ho sa mga patakaran ng LTFRB. Iniulat naman ng Department of Education o DepEd na patuloy pa rin ang pagtaas ng vaccination rate na mga personahan nito sa buong bansa. Sa isang virtual press briefing, nagbigay ng update si DepEd Bureau of Learner Support Services Director Lupe Santos III kaugnay sa vaccination rate ng agency's personnel. Anya, nasa 67% na ang kailang vaccination rate at target nilang maabot ang mahigit 80%. Batay pa yan sa National Summary ng Vaccination Status ng DepEd. Sinabi ni Santos na 67.33% o mahigit 627,000 sa mga tauhan ng ahensyang nabakunahan na laban sa COVID-19. Sa bilang na ito, mahigit 158,000 ang nakatanggap ng unang dose at mahigit 469,000 naman ang nakakumpleto ng kanilang pangalawang doses. Samantala, 34.13% o mahigit 318,000 naman na tauhan ang hindi pa nabakunahan. Sinabi ng DepEd na sa bilang na ito, mahigit 215,000 ang rehistrado para sa pagbabakuna at mahigit 102,000 naman ang hindi rehistrado. Sinabi ni Santos na mayroon ding 0.32% o mahigit 3,000 ang nananatiling unknown. Ang DepEd ay mayroong 932,396 teaching at non-teaching personnel sa DepEd. Samantala, binanggit din ni Santos na ang mataas na vaccination rate ng mga guro at tauhan sa mga paaralan ay kasama yan sa pilot run ng limitadong face-to-face classes. Wala tayo ng mga balita mula sa ating mga himpilan. Ilang mga bayan ho sa Maguindanao at North Cotabato ay nalubog sa tubig baha. Ay hektaryang pananim pang nasira doon. May balita ang Bombo Radio Coronadal. Nakaranas na malawakang pagbaha ang iba't ibang lugar sa lalawigan ng Maguindanao at North Cotabato dahil sa halos araw-araw na pagbuhos ng ulan dulot ng low pressure area at intertropical convergence zone. Ang nabanggit ng mga lugar ay kinabibilangan ng mga bayan ng Pagalungan, Dato Montawal at Maguindanao at bayan naman ng Pikit sa North Cotabato. Ayon sa PDRMO Maguindanao, sa mga bayan ng Pagalungan at Dato Montawal ay halos lahat ng kanilang mga barangay ay lubog sa baha, lalo na sa mga nasa gilid ng ilog. Maging ang mga paaralan, mga moske, kabahayan at mga pananim ay kasalukuyang lubog ngayon sa tubig. Samantala, sabay naman ng Pikit ay pinangunahan naman ng MDRMO ang pamamahagi ng trapal at bigas sa mga lubang inabot ng baha sa liblib na lugar ng bayan. So ngayon, nagpapatuloy na ang assessment ng mga LGUs sa pinansalang iniwan ng pananalasa ng malawakang pagbaha sa nabanggit na mga lugar. Kasabay nito, ang panawagan naman ng otoridad sa mga residente na mag-ingat at maging alerto lalo na nakakaranas ang bansa na linya hanggang sa susunod na taon. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo. Rockslide naman ay itala sa Santo Domingo, Albay. Mga motorista ang mahigpit na pinag-iingat. May update ang Bombo Radio Legazpi. Mahigpit na pinag-iingat ng mga otoridad ang mga motoristang dumadaan sa Barangay Kalayukay, Santo Domingo, Albay matapos sa makapagtala ng rockslide. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Santo Domingo MDRRMO Head Mart Ian Siapno, itinuturing na talagang high-risk rockslide at landslide ang naturang lugar dahil sa mga naitatalang pagguho ng lupa tuwing tagulan. Kapon lang na may mangyari naman na maliliit na rockslide sa lugar, subalit wala naman na naiulat na nasaktang motorista o residente. Nabatid na inabot pa ng isang oras ang DPWH bago natapos ang clearing operation at muling madaanan ng kalsada na papuntang coastal area. Payo ng opisyal sa mga dumadaan sa lugar na maging maingat at alerto sakaling muling magkaroon ng rockfall event o landslide lalo na't may mga pag-ulan ngayon sa lalawigan. Hindi po talaga, as I said earlier po, is high risk nakabot po sa rockfall and mapustog ang pagbulos ng dali po for the past days. We have also recorded some minimal rockfalls. Ang bagay na naging payag ni Santo Domingo MDRRMO Head Mart Ian Siapno. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Milyon-milyong halaga naman ang shabu. Ito ho'y mahigit 6 na milyon o mahigit 7 milyon na halaga ng shabu. Nasa batho ng mga otoridad sa buy-bust operation doon sa Central Visayas. At may pag-uulat ang Star FM Cebu.
Arestado ng mga sakop ng City Intelligence Unit ang isang drug courier matapos makumpiska ang 1.1 kilos na hinihinalang shabu sa isinagawang buy-bus operation nitong Martes ng hapon sa sitio Soong 2, Barangay Mactan, lungsod ng Lapu-Lapu. Nakilala ang high-value individual na suspect na si Philip Abiliar alias Chulo, 36 anyos at residente ng Barangay Pasil nitong lungsod ng Cebu. Nakumpiska mula kay Abiliar ang shabu na tinataya nagkakahalaga ng aabot sa 7.48 million pesos. Nakadetain na ngayon ang suspect at nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Isa naman patay, 10 miyembro ng BFP BARM sugatan matapos mahulog sa bangin ang kanilang sasakyan. Maditalye ang Star FM Cotabato. Nawala ng preno at nahulog sa bangin ang sasakyan ng mga personahe ng BFP BARM sa Barangay Barangiran, Alamada North, Cotabato kagabi, November 16. Namatay sa naturang aksidente si Attorney Minerva sa Kargiling ng Commission on Audit, habang sugatan naman ang 10 mga miyembro ng inspection team ng BFP BARM. 3 ang himalang hindi nasugatan sa insidente. Sinasabing mula sila sa bayan ng Wao, Lanao del Sora, particular sa Tugaya Fire Station, upang magsagawa ng operational readiness site inspection and troops evaluation or OSITE. Pauwi na sana sila ng Cotabato City nang mawala ng preno ang sasakyan at tuluyang nahulog sa bangin. Halos nawasak ang hazmat transportation vehicle na sinakyan ng 14 na mga biktima matapos na mahulog sa malalim na bangin. Sa ngayon ay nagpapatuloy pang nagpapagaling ang 10 miyembro ng BFP BARM na nasugatan. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Naglunsad na ng investigasyon ng Belarus sa naganap na kaguluhan sa border nila ng Poland sa pagitan ng mga migrants at mga border police. Sinabi ni State Border Committee Anton Bajkowski na nagsimula ang kaguluhan ng batuhin ng mga migrants sa mga border guard ng Poland. Gumanti ang mga otoridad gamit ang tear gas. Aabot sa 7 Polish border guard ang nasugatan sa nasabing insidente. Dinala naman sa ligtas na lugar ang mga batang migrants para hindi na sila madamay sa nasabing kaguluhan. Samantala, nilabas na naman ng kapulisan si California ang larawan ng suspect sa pananaksak sa isang matandang lalaki sa trolley station sa El Cajon. Nakilala sa pamamagitan ng surveillance ang suspect na si Ezreal Ezekiel Valdivia, 24 anyos na isang convicted felon. Kakalabas lamang nito sa kulungan sa ilalim ng supervision at dahil sa pangyayari ay nalabag na nito ang kanyang probation condition at mayroon na siyang warrant of arrest. Ayon pa sa El Cajon Police District na mapanganib ang nasabing suspect dahil ito ay armado. Magugunitang noong Nobyembre 3 ay bigla na lamang silaksak ng suspect ang 71 anyos na si Jose Serra, kung saan nagtamo ito ng matinding sugat sa kanyang iba't ibang bahagi ng katawan at nasa malubhang kalagayan. Naniniwala ang kapulisan na ang pang-atake ay hindi isang uri ng race-motivated hate crime. Bombo Sports News. Nakapag-uwi lamang ng bronze medal ang men's and women's bowling team ng bansa sa IBF Super World Championship sa Dubai, United Arab Emirates. Hindi kasi nagtagumpay sa semifinals sina Patrick Nuki, Merwin Tan, Ken Chua at Ian Dichanko sa men's competition. Nang talunin sila ng Singapore sa score na 247 to 228. Maging ang women's division na binubuo ni Rachel Leon, Madis Arles, Wela Marcial at Norel Nuevo ay nabigo naman laban sa Malaysia sa semifinal rounds. Bagamat talo ay itinuturing pa rin ng tagumpay ng national coach na si Biboy Rivera ang bronze medal bilang isang katulad na rin ng gintong medalya. Pinuri nito ang ginawang pagsisikap ng koponan lalo ngayong malaki ang hamon ng pandemya. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong inaanyayahan ng Bombo Radio Philippines na manalangin. Narito ang Orasio Impirata.
Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 38 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Oras sa diri sa Bombo Radio, 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Bigtime adlaw sang Miyerkules petsa 17 sa bulan sang Nobyembre sa mga tiga 2021. Ikatatlong adlaw sang Miyerkules sa ka-11 bulan sa mga year 2021. 38 dias na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Ato na ginawelcome ang ato mga taga-palamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa rin man nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Bigtime. Siyempre sa mga nagatutok ka naman pinaagi sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Sabong nga aga mangin kaupod si Bombo Erlyn Bayonita. Upda na kita asala sa Nueva Media ang atak na sabong nga aga. Sa pagdulong nga sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa sabong man, mga balita sa matag sa ginampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa bangman, mga topiko nga mangin na sentro sa ngaton nga talakayan na subong nga aga sa mga balita nasyonal. Kahapon na ginakompirmar na nandaya Senadora Bongbong Marcos kagasabuan na Davao City Mayor Sara Duterte ang inasiling tandem sa eleksyon sa tuig 2022. Siyempre dari Banwa presidential candidate si former Senadora Bongbong Marcos and the vice presidential candidate si Mayor Sara Duterte. Kaya titapos naman ang period sang substitution.
Sa iba na pang mga balita nasyonal, kahapon naging athaga sa palasyo sang Malacanang nga nagpadalagan si President Rodrigo Duterte bilang senador para nga mapadayon ang sining nasuguran na banwa hindi nga mangin mangin luwas dahil sa sining investigasyon sa International Criminal Court na sining mga pagpamatay bilang kabahin sa kampanya batok sa illegal nga druga sa Duterte administration. Sa issue gyapon sang politika, ginapahayag man na diri sang pinuno isa sa mga leader sang PDP laban nga wala man kuno diri salbar lang sa ilang kaugalingon sa naya President Rodrigo Duterte. Kagasabong man na sining long time aide Senador Christopher Bongo sa sining petisyon nga ginapadeklarar nga sila ang illegitimate faction sa PDP laban. Dati suway nga sila ang nagpadalagan sa idalom sang lain nga partido. Madamdaman nato na mayaraya sang kaugalingon nga faction sa laya President Rodrigo Duterte sa idalom sang PDP laban. Ini ang bulag sa maya faction nanday Senador Manny Pacquiao pero tisubong una lumpat ang presidente. Sa iba na pang mga balita nasyonal, si Defense Secretary Delfin Lorenzana naghambal diri sa kay Lieutenant General Antonio Parlade Jr. nga hindi siya pagdalahigon para sa iyang political agenda. Kasunod ini banwa sa mga patotsada ni Parlade bangod sa sining kangtanan kuno ni Senador Bongo sa problema nga ginatubang subong sang Pilipinas. Sa iba na pang mga balita nasyonal, gina-welcome sa Pilipinas kahapon ang ining 5 ka mga Russian nga mga naval vessels bilang kabahin sa Russian Pacific Fleet nga nag-aabot sa may Manila. Inang kabahin na banwa sa ilang routine port replenishment kag pagpahuway sa mga crew. Sa iba na pang mga balita, sa ilokata sa mga balita international. Nagkapatigayon na gimana sa virtual meeting sa US President Joe Biden kagasabang man Chinese leader Xi Jinping. Ginakasugtan na diri ang ining possibility sa arms control. Siling man sa spokesperson sa White House. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa ato na sa maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource persons sa mga nakaupod naton sa mga aga diri sa ato na siniya nga paratuntunan. Siyempre, istorya nato na karon ang politika kay amo na ni ang haluson na final na magluwas gid lamang kumera sang ma-disqualify because nga natapos na ang period of substitution sa nga nagligad nga Nobyembre 15. Dere sa baylo nga magpadalagan si President Rodrigo Duterte bilang Vice President sa 2022 elections. Siya ang nag-file pinaagi sa lawyer sa Certificate of Candidacy bilang senador. May mga nagataas man ang kilay, syempre yung mga nalipay man kaga ginapaabot diri nga nagpadalagan si President Rodrigo Duterte because nga gusto niya nga mangin Senate President. Although mga former ka mga incumbent man nga mga officials nga nagapahayag nga gusto man lang ni Salvaro ni President Rodrigo Duterte ang iyang nga kaugalingon. However, pila na ka mga anaya presidente ang napriso. And then, paano ayan masalbar sa isa ka senador ang iyang kaugalingon kayang kaso niya ang nakometer sang siya ang anay presidente. Meron tala karon na pila diri ka mga pananawan kag syempre mga dapat sining pag-obrahon sa ngayara sa may opposition bisar pa nga hindi man sila political party but isa sa mga nagapili sang mga kandidato subong sa national positions. Nanginakaupod nato na karon via Zoom ang isang bayan convener si former Negros Occidental Governor Rafael Lito Coscolwela. Sa iban na pang mga balita lokal, pati mayon nino kay mayara na sang resolution ang sangguni ang pandalawigan sang Negros Oriental nga pwede na nga makaresume ang operation sang Vallecar Transit Incorporated sa ruta between Bacolod and Dumaguete via Mabinay and then ang syudad sang San Carlos.
Pero tindi ba niya dali siniya banwa nga makasugod agad ang ila siniya nga biyahe. Mayara pa sa nga ginaplansya that is why nga may meeting subong nga adlaw. Sa iban na pang mga balita lokal, may resulta na diri ang investigation sa Calatrava Municipal Police Station. Sining isa man ka-driver sa kanter bala nga nag-deliver sa pinya dira sa may nasambit ang banwa nga ginatiro sa nagligad first week sa Nobyembre. Nagligad dato ni pagina tumatumod ko na bala sinugid diri ang suspetsado. Sining nasambit ang insidente kung sinin patay ining si Jay Sabulbura, residente sang barangay Bagong Silang Banwa sang Salvador Benedicto. Ibalota na karon sa report ni Bombo Zil Minardo. Siyempre sa ato ng COVID-19 vaccine literacy, magasugod na subong adlaw, Nobyembre 17 ang paghatag sang third dose para sa mga healthcare workers nga muni ang nagatubang siyempre sa mga pasyente nga nagasufrer sang coronavirus. May apat na tanan ka mga brand ang ginhatagan na sang approval sa Food and Drug Administration para sa booster kag para man sa third dose ng COVID-19 vaccine diri sa aton sa Pilipinas. Kaya so far subong naka-administer na ang gobyerno sa Pilipinas sa 70 million ka-doses sang COVID-19 vaccine. Nagalapaw na kitatag isa ka milyon ka bakuna atag sa sinikadlaw ang matublo kasang mga vaccinators nationwide. Istoryata na karon what is the difference between third dose o kon nga booster kag ano diri ang pwede nga matublo ka sa mga healthcare workers kaya gina-target naman na diri nga mabakunahan na sunod ang mga senior citizens. Siyempre, mga nakapod nato na karon na Dr. Vicente Toriaga, isa man sa mga surgeon na kaga-doktor dira sa may Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombohanay Bigtime. 12 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. As expected, gin-confirm na kahapon ni Davao City Mayor Sara Duterte. Kagalsibong man former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ilang team up. Ang pag-updanay bilang presidential kag vice presidential candidates sa tuig 2022 nga piniliay. Sang kagabi, Martes, ginapahayag rin ni Mayor Sara Duterte nga nagahingyo siya sang suporta para sa presidential aspirations ni former Senator Bongbong Marcos Jr. And then, nag-release man na rin sa statement ang anay senador nga siya kag si Mayor Sara Duterte ang naka-finalize na sa ilang tandem sa may tuig 2022 nga piniliay. Kaya siya ang standard bearer. And then ang presidential daughter amo ni ang running mate banwa. Kaya pag-file to ni Mayor Sara Duterte sa naglikad nga Sabado sang iyang certificate of candidacy, magilayon man nga nagpagwa sang resolution ang Partido Federal ng Pilipinas nga gina-adapt diri si Mayor Sara Duterte sang bata sang anay presidente former President Ferdinand Marcos. Ang ining pagkonfirmar sang duha banwa ang kasunod naman ang tina-finalize na ini kay natapos na sang Lunes ang substitution kay ang bata sang presidente ang nagasumpa bilang miyembro sang lakas CMD. Genpahayag man sang presidente sang lakas CMD House Majority Leader Martin Romualdez ang suporta diri sang partido sa sining presidential candidacy ni former Senator Bongbong Marcos. And then may pag-finalize na diri sang pagtandeman nila sang presidential daughter. Saling ni Romualdez tinaka-istorya kay nakahambala naman ang ato na suling standard bearer
So nagpalabot na lang diri sa suporta because temo ni ang mangin running mate ni Mayor Sara Duterte. Nga una naman nga nagpahayag Banwa nga nagasulod o nagpadalagan siya bilang vice presidential candidate parang maka-compromise na lang bala sining hingyo sa mga supporters nga kung pwede magapadalagan na siya bilang presidente sa masunod nga pinili ay si President Rodrigo Duterte. He is running as Senator Banwa sa idalom sang federalismo ng dugong dakilang samahan ukon ang PDDS. Ini ginapahayag man nga kalyado sa nga ruling party nga PDP laban nga una naman nga ginatunga ni President Rodrigo Duterte mayara sang Pacquiao faction and then mayara sang Cusi faction nga dira sa Cusi faction dira miyembro si President Rodrigo Duterte. However, subong mayara sang pending petition nga nagapadeklarar nga ang legitimate nga faction nga amo ning dapat nga kilalahon sang Commission on Elections amo ni ang partido ukon ang wing nanday Senador Manny Pacquiao kag Senador Coco Pimentel. So, antas sa paman, ang ining pag-decide sa Commission on Elections, nakita na yan nato, naging salbat na ni President Rodrigo Duterte nga siniyang alawas. Kag subong man si Senador Bongo, nga nagpadalaga na bilang presidente. Nga nagpadalaga na bilang presidente sa idalom sang federalismo ng dugong dakilang samahan o kon ang PDDS. Di may mga incumbent, may mga former, mga officials nga nagpabutyaga naman na diri nga gusto man lang yung salbaro ni President Rodrigo Duterte nga sining alawas in the first place nga ang nagpadalagan siya bilang senador. Ang ginalantaw nga si mapapili man kaya ini numbers game man sa gyapon mo kung ikaw ang mapilian bilang Senate President Banwa. Bilang third highest official naton diri sa Pilipinas. Sabi kalinya isa sa mga conveners ng isang mabayan si former Negros Occidental Governor Lito Coscolluela. Live kita gova sa Bombo Radio Bacolod. Dapad mo si Bombo Erlyn mayong aga. Mayong aga Bombo Erlyn, mayong aga dastanan. Ano ang Thank you for inviting me. Yes, sir. Thank you for joining us. Ang ining pagpadalaga ni President Rodrigo Duterte as Senator, expected na ini sa part ninyo or ang ginapaabot diri is magapadalagan siya bilang Vice President? Amo na subong siguro ang plastada ang siguro ang nagahatag lang sa jutay nga pagduda ini ang pending disqualification case ni Bongbong Marcos, no? Aha. Wa itakbalo kung ano matabo sina, but kung pananglit nga ma-disqualify siya, then it means nga posible may pagkambyo naman liwat, no? Okay. Kung ako sa lugar ni Bongbong Marcos, daw medyo makabalaka ako anay kasi way kasiguruhan mo. Kag naghambal si presidente mismo nga hindi dapat pagbutuhon si Bongbong Marcos kay tungod nga may mga rason gid panghatag siya, di ba? Yes. Anti-communist kag kun ano pa nga mga rason, no? So very hostile subong ang attitude ni Presidente Duterte sa kay Bongbong Marcos, no? Kag natural kay tungod nga kay baluman kita nga ang COMELEC sa idalom sang control sang mga appointees sang presidente, posible gid nga ma-disqualify si Bongbong, which means nga si Sara amo ang naghahana nga mangin presidente or madalagan presidente kay tungod nga siya subong nagplastar for vice president. Aha. No? Now, ang isa lang nga question sini nga hindi ako sigurado namin ni Bombo Erlyn pamangkuton mo ang election lawyer. Aha. Nga pananglit ma-disqualify si Bongbong Marcos before the election. Aha. But after the deadline for substitutions,
makasaka paihan or masubstitute pa siya sang isa naman ka kandidato. Like for example, is it possible nga si Sara masaka bilang presidente, no, kandidato for president? Hindi na siya, Meaning sir, pwede. Akon ma-disqualify si Bongbong, dapat ang mabulos sa iya same surname until May 9 noon time, Gov. Yes. Amo man na, no? The same surname. So, posible, i-substitute siya ni Aimee or ni Irene. Well, hindi na. Dalon nila ngalan nila, tuod na, no? Si Aimee Marcos or another Marcos. No? But then, lain na ang sitwasyon, no? So, pwede sige hapon naton mahambal nga inisya daw positioning sa mga Duterte for the eventual retention of power, no? Kag naangot inisya sa paghampang sa aton omnibus election code, daw ginahampangan lang bla ining substitution provision nga daw well, kung lang taon naton halampangan ang omnibus election code for the benefit of certain parties, no? That's why dapat nagidya pagkatapos ang eleksyon ang bag-o nga kongreso i-pressure na gid sang pumuluyo nga i-amend ang omnibus election code to prevent sang siniklase nga paghampang, no? Duha ka bagay ang dapat i-amendahan sa omnibus election code, ang provision on substitutions which will prevent ining paghampang, no, nga bisan sino lang daw halos pwede makasubstitute, may ara lang placeholder sa sugod. Tapos ang katuyuan man lang gali nga eventually sa last minute kambyuhan sang isa ka may plano pagidiyat matuod. The other one is the provision on the constitutional provision on dynasties, no? Like for example, Subong nagadalagan for Vice President si Sara Duterte, madalagan senador si Presidente, mayor ang isa ka bata, kag amo man ni sa iban sa pamilya Marcos pareho man na, no? So many members of the same family running for high positions, which is all against the provision of the Constitution on dynasties. Ugaling, why gihapon makapasar ang Kongreso sang enabling law to prevent the dynasties from dominating Philippine politics. Now, ang question na Bombo, Erlyn, given the fact that Congress is dominated also by dynasties, is it reasonable to believe that Congress will pass a law killing dynasties? Correct. Iti ang kapong mga dynasties man, no? So, posible gid nga ang pumuluyo dapat amo ang makuha sang tikang mapas bala sang anong tawag sini a people's provision, a people's law or initiative, people's initiative to pass the anti-dynasty law. Of course, that's asking for a lot, no? But I think kung hindi naton makambyuhan ang ining duwa ni kahalampangan sang aton nga mga politicians, amo manggihapon na matabo sini every single election we have, we will continue to see ang substitution nga ginhimo halampangan sang politiko kag ang political dynasties nga nagadominar sa gihapon sang Philippine politics. Ang ining substitution na, sir, hindi man gid mo nakauso balasang tinalikdan nato nga mga elections. So far nagsugod din nino nga do madata gid bala. Kag makita naton nga nang ginampangan na gid ginabusuhan agid ang ining provision on substitution halin 2016 as sa Subong. Yes. 2015. Correct. In fact, questionable pa tong 2016 nag-substitute si Rodrigo Duterte for a candidate for mayor pero presidente ang ginalaganan niya, no? Ambot ko nga nakalusot, but muna that just shows us how weak our electoral law is.
when it comes to the abuse of the substitution provision. Okay. Sir, what do you think is the reason nga nagpadalagan na din si President Rodrigo Duterte as senator? Well, klaro, no? Ang plano sini mangin Senate President, kag that puts him next in line kung may matabo sa ibabaw at si matabo sa presidente, masaka ang vice presidente. Ang Senate President, masaka man bilang Vice Presidente. No? So, basi matabo naman ini nga kung magdaog si Sara, madaog si President Duterte, may matabo sa Presidente nga ma-elect, masaka sila nga duwa, President and Vice President, the same family. No? Okay. So, again, this appears to be a very obvious attempt to retain power in Malacanang. Okay. And then, nagpadalagan man niya, sir, as president, si Senator Bongo, could this be ng pagpanginlaman na because may pending disqualification case against Senator Bongbong Marcos, former Senator Bongbong Marcos? Yeah. Nagdugang paginatuod sa suspitsyon naton kay posible ang paglantaw nila sini kung ma-disqualify si Bongbong Marcos, then that clears the way for Bongbongo, no? For Bongo. Bongo Sara. Of course, there is no guarantee nga madaog ni siya, no? There is no guarantee for anyone to win, in fact, sa election. But given the fact nga na ang resources kag ang machinery para sa ilabentaha, then I think they are pretty confident nga mapadaog nila si Bongo. Okay. So you can imagine a situation where Bongo becomes president, si Sara, of course, isa naman lang katuog na nila, mapadaog man nila sa ila paglantaw, si Sara, madaog man si Rodi Duterte. So it is all one happy family in control of Malacanang. No? And posible si Bongo, basi pwede man nila mahambal nga pagkatapos 3 ka tuig panaog ka na lang, no, resign ka for whatever reason. So masaka ang pamilya Duterte in total control of Malacanang. No? Now, one thing they do not figure, however, is may Ginoo pa man ang kalibutan, kag may ginatawag nga we are all human. Okay. No? Tanan naton nga human plans are always subject to the pleasure of the creator. No? So hindi mo mapaktan, posible di may ginabatsyag man nga balatian si presidente. Way tagani kabalo kung makalabot pa ni siya sa eleksyon, no? You never know. So it would do well for them to consider nga we are all human and no human plans can ever prevail over the plans of our Creator. Kay kunang taon na to na sir, kung masugiron mo si President Rodrigo Duterte, kaalyado kag ginasuportahan niya gid si former Senator Bongbong Marcos. But sa mga tikangan ni nila sang antes sa until sa may lapse na or deadline adi some period of substitution ginbutang dira si Senator Bongo somehow ginatayduran sa presidente mga Marcoses. Yes. Well, kabalo man tayo nga si Bongo, kwan man lang niya mo daw, ano tawag mo ni man, surrogate sang presidente, kag he will do anything that Rodi Duterte says, no? So posible gid nga kung magkadaog gid man siya matuod, pwede man siya magbilin bilang presidente, kag himuon niya man lang ang luyag sa mga Duterte. Okay. No, ang ita lang nga hindi man naton galing mapakot kung ano ang relationship ni Bongo kag ni Sara Duterte. Kay dira daw athag nga may friction. So we do not know what will happen here. But again, there is no guarantee that any of them will win, no? Kung hindi madayon ang ilang ginplano, of course, kambyo paya, baliskad ang paya sini,
there will be a totally different picture. Ang amon lang of course ginapangabay nga finally ang real choice ang pumuluyo for leaders that we deserve amo ang aton makita in 2022. Okay. May mga patutsada dali sir si former AFP members ng Philippine Army si Lieutenant General Antonio Parlade Jr. Is this unexpected sa paglantaw nimo? Kay nakita naton temo ganang kahugot ang pagsuporta man sa AFP kay President Rodrigo Duterte. Sa golpeada lang may mga patutsada si Parlade nga si Bongo is one of nag-contribute sa problema kung ano maginatubang nato nga problema. Subong. Correct na siya, no? Dako nga indicator ini ang mga pahayag ni Parlade. Kuan ini siya nag-bolster sang aton well hindi na gani suspicion, no? Conclusion nga may mga ginintrahan si Bongo nga hindi konforme ang military. Okay. No? Mga transaksyon nga iya ginsudlan nga questionable, no? So medyo nag-weaken ang support sang military para sa kay Duterte tungod sang sini nga mga bagay. In fact, there have already been generals, active generals, kag retired military officers who have expressed serious misgivings about the actuation sang presidente kag sang iya nga mga kaupdanan, no? So dako na siya nga bagay. If the military officers come out more openly questioning the integrity of the administration, dako na siya nga bagay. The support that the president has received so far from the military and the Philippine National Police is becoming very, magtawag natin sini, very weak, no? At hindi na siya makasalig, no? Now, ang problema man sini Bombo Erlyn, kada may kontra gani si Presidente Duterte nga hindi siya kauyon, dahil niya ginahaboy ang red tagging naman liwat, no? So, for example, gintawag nga pro-communist si Bongbong Marcos kag si Leni Robredo. Forgetting conveniently, excuse me, nga siya mismo nagproklamar sang iya lawas nga socialist president siya. Kag siya ang nagpasulod ng mga komunista sa kabinete niya. Kag dito man siya nadudla nga daw hindi magali siya kasaho, no? And we need to remember nga ang presidente mismo amo iya ang naghatag pabor sa communist China, no? In fact, we have even said that the president has been subservient to communist China sa kadamo nga butang, no? So for him to call anyone pro-communist is, I think, the irony of ironies. Look who's talking, no? Ikaw ang nagtulog upod sa communist China, ikaw ang pro-communist. So hindi ka na mag-red tagging sa iban, kay kabaluman ang pumuluyo kung anong sitwasyon. Daw halos ginhatag mo ang teritoryo sang Pilipinas sa communist China. Kung sa iban pa masiling, how dare you call others pro-communist nga ikaw mismo amuya ang subservient to Xi Jinping kag ang communist China. Hindi man guro gago ang publiko, no? Kabaluman ang publiko kung anong matuod, no? So tani hindi na ni siya maghaboy sinisang red tagging kay nagakadula pagid ang iyang credibility. Pero sir, is this a sign nga hindi makontrol ni President Rodrigo Duterte si former Senator Bongbong Marcos? Ang ako personal assessment ko, waay salig si Duterte sa kay Bongbong Marcos. That if Bongbong Marcos becomes president, that he will protect Duterte.
Okay. First of all, kung ikaw sa lugar ni Bongbong Marcos, kag ikaw ang nangin presidente, why would you even bother to protect the former president? Aha. It serves nothing, no? As far as your interest is concerned, it serves nothing, no? So, posible masiling ginaes Bongbong Marcos, manigas ka dyan, protect yourself, no? Aha. I will be too busy attending to the concerns of the country to even bother about protecting you. Ikaw na yung bahala sa lawas mo da, no? So, amo nang isa ka dako. Because sir, ginapaabot ta diri nga damo gid ang kaso nga tubangon sang presidente. Definitely, no? So, I think why salig si Duterte sa kay Marcos, that's why hindi niya pagbuligan. Okay. Kagbuligan niya si Bongo. Si Bongo gidya definitely ti is Bongo iya lang iya nga sulugoon mo. Oo. So kung is Bongo sa babaw kundi very convenient para sa iya. Aha. So sir, diri sa mga nagatuluhaw ni mga pagka-disappointed sang mga isubong man niya ang mga yara sa Armed Forces of the Philippines ay sana diri sa mga naggagwa si retired General Antonio Parlade. Do you think mas tutukan pag nila ang elections because ang worry naton imuon isang Duterte administration ang tanan para nga magapabilin sila sa pwesto. Bisan pa nga ini would cost sang pagdinayaay sa Mayo. Isa ka major concern ini sang oposisyon subong Bombo Erlyn kung paano maproteksyonan ang boto sang pumuluyo. Okay. No? And again, this is in relation to the 7-hour glitch nga nakita naton sang nagligat nga eleksyon in 2016 or rather 2019. Posible gid nga madayaan liwat ang eleksyon because kontrolado ang COMELEC kag ang tawag sini ang kontrata nga ginhatag sa isa ka korporasyon ni sinugani ning iya nga crony Dennis Uy. Dennis Uy ang pag-deliver sang paraphernalia. Yes. No? So but silingon nga ginadulong palang base ang mga ballot boxes base na human na ang eleksyon, no? So there is one group sa opposition subong nga amo ini ang gina-estudyohan. Paano maproteksyonan ang boto sang pumuluyo, no? Of course, there are so many things that can go wrong. There is so many machinations that can be perpetrated by the administration. So angay pantayan gid dinhi, no? But one other thing that we need to realize, and I hope makilala man ini sang administrasyon nga andaman nila base bla masubrahan ang paghampang sa sentimento sang pumuluyo, dayaan nila ang eleksyon kag mag-ibwal, no? Kag magsiling ang pumuluyo, the public at large masilingan dali lang daw sobra na ni, no? Enough is enough. Hindi inyo na pagtinuntuhi amon nga sagrado nga diretso magboto sa amon luyag kung dayaon nyo pa ini daw hindi na kami konforme. No, that would be the downfall of the Duterte administration kung dayaan nilang eleksyon. So we are really hoping that the 2022 elections will be fair and square, will be honest, kag mahatagan ligwa nga ang pumuluyo makabuto sang ilaluyag. Ang loyalty sir sa aton nga mga generals, even mga former naman na sila, hindi na naton yung question mo loyalty nila sa pungsod naton, not just to the person. Yeah, kung makita nila nga gintinuntuhan ang eleksyon, posible sila mismo masiling daw hindi na niinsakto. They might decide to bring down the president in that case. Okay. Finally, sir, as one of the conveners of isang bayan, ano sa paglantaw mo ang mga benepisyo naman sini sa subong members of the opposition sa sining mga kinagubot kadramahandra sang mga Duterte? Well, number one, Bombo Erlyn, ining nagklaro sa pumuluyo subong nga
daw kahapos lang gali para sa administrasyon maghampang, no, sang ining ginatawag naton the Omnibus Election Code. Daw ginahampangan lang nga daw pareho sini isang lumpat-lumpat sa from one party to another. Daw meaningless na, well, in fact, meaningless na gidman ang political parties, no? Okay. Halin sa anong partido nila sa to, PDP laban. Gulpi lang sa ilo kung ano naman. Subong, hindi ka na gani ka memorize kung anong buot silingon bagon lang ang partido, no? PDDS, Gov? Mga PDDS na or something like that. Isa pagili na siya kabutang nga dapat naton kambyuhan, no, sa Omnibus Election Code. Ining provision on nanatawag sina on Political party nomination? Hindi ang party switching. Sa ilo-sailo, no? Ang political butterflies bla nga makita naton. Nga kung tani ni may ara provision nga no candidate shall be allowed to switch parties within 1 year prior to an election. Okay. Para nga klaro sa pumuluyo ano nga partido ang imo ginatindugan kag ano nga mga panindugan ang imo ginaduso. Subong ya, ara ka sa idalom sang PDP laban, buwas ato ka na sa piyak naman nga partido nga hindi magani klaro kung ano yung panindugan sa to, no? So, silingon, the parties have become mere vehicles for the pursuit of political ambition, no longer vehicles for the pursuit of genuine principles for the interest of the nation. So angay ini siya i-amendahan ang Omnibus Election Code para nga ma-remove ang ini or makambyuhan ang provision on party switching. No? Kalaway nga lumpat-lumpat ang gwa mo dot tibakla kablaw lumpat-lumpat ka from one party to another. Kalaway sang hampang kakatabo, no? So inisubong ining parties nga ginsudlan nila way kinakabalo kung ano klase nga partido ni. In fact, ang PDP laban has also been nanotawag sine daw practically nag-self-destruct tungod sang gamo sang duwa ka faksyon, no? Ang ending, So, sir, ginbayahan man ni President Rodrigo Duterte. Yes, no? So bintaha ini sa opposition because the opposition has chosen, instead of sticking, for example, to well, kabalo man kita tanan, no, nga imbes nga nag-file si Vice President Leni Robredo under DLP, tungod nga ginakilala niya nga ang political parties have become divisive, nagdesider siya nga madalagan bilang independent kag open to other nanatawag sini other candidates from other political parties or political persuasions bilang ang iya nga paglantaw, hopefully she will become a unifying factor, no? That's why nga nag-independent siya, no? So ang akong paglantaw sini nang inbentaha kay tungod nga nagguba ang PDP laban, daw klaro subong kunano ang matutuod nga partido sang isa kag isa. So there is no longer even ang mga local local officials kadamo na diri sa aton Negros Occidental, for example. Kadamo iya sang nag-file under local parties. Hindi ba? May NUP kita, may UNEGA. Because daw wala na nagapati sa national party system. Kuha na lang to vehicles for convenience, but in the final analysis, hindi ka magalipiho nga kung ara ka sa PDP laban, suportahon mo ang mga kandidato sa PDP laban. That no longer holds, no? Nagkalawas sa agna sila, sir mo? Nagwasaag na. So what's the point in being a member of a political party? The only practical reason is you can become entitled to election returns kag election ang watchers. No? So amo naging lang ng practical consideration dira.
Dapat sige ginadayaw nato niya diri sa mga local candidates because wala balaya siya nag-ilog bala sa kadramahan sa national. Ako na no yung ginfilean nila, amo gito yung decided na ya nga ining posisyon nga padalaganan na nila. Finally, Correct. sir, anong mabili nimong mensahe sa mga botante? Sa subong na, I think, ang pinaka-importante, gid, no? Tungod sang prevalence of false information, historical revisionism, propaganda, fake news, kadamo sang aton nga botante nga ang nangin basihan for the early selection of candidates is based on misinformation or disinformation. Ang akon ginapangabay nga makatuon kita sa pag binag-binag, no? Pag panultol sang kamatuoran bahin sa tanan nga mga kandidato, kag ang pag-usar sang masiling naton klaro nga mga basihan for the selection of candidates. Ano nga mga basihan dapat, Bombo Erlyn? Number one, karakter. No? Ang karakter sang isa ka tawo hindi mo niya makuha paagi sa pagtuon. Ang karakter is built in, halin ini sa pagbata mo hasta pagdako mo, ang karakter gina-develop ina sa sulod, no? So kung hindi insakto ang imo karakter, ang imo upbringing, kung nagapati ka sa corruption, gapati ka sa pamintaha, gapati ka sa panginto, gapati ka sa pagbinutig, ang karakter mo says you are not deserving to be elected as a high government official. So masyado ka-importante ang karakter, angay tunan sang botante ang karakter sang tanan nga kandidato. Number 2, ang competence, no? Makita mo ini sa inagyan sang isa ka tawo, isa ka kandidato. Bala ang iya ihibalo, ang iyang nga abilidad sa pagpangita solusyon sa problema sang nasyon, dira naton makita kag matakos kung angay ini siya nga butuhon. Ang ikatatlo, ang track record. Anong mapakita niya to prove nga ang iya intention of being a public official is to serve the public, no? Subong niya daw kaathag nga ang nagadinalagan diri sa babaw, kadamo sila. Ang ila intention is not to serve the public but to serve public rather private interest, no? So dapat tunan naton ang track record, ano ipakita nila nga ining prueba nga ginhatagan nila sang matutuod nga serbisyo ang interes sang public, no? Ang ikaapat, ang masiling naton siguro nga ining ang iya programa bla kung makapungko siya bilang presidente, vice presidente, senador, congressman, gobernador, whatever, no? Anong iya katuyuan, anong himuon niya kung makapungko siya bilang elected official? So ang iya programa, ang iya program of governance, no? How does he or she propose to address sa mga problema nga ginaatubang naton? How will this person attain economic recovery? How will this person be able to control ang pandemic? How will this person be able to address or solve the problems nga ginaatubang sang nawad-an sang trabaho, sang nawad-an sang livelihood? How will we address the issue of food security? Tanan ini siya masyado ka-importante nga mga issues, labi na ang pati upod na dira ang Philippine sovereignty, no? How will you protect the territory of the Philippines? Kung hindi tani pagtun-an maayo, base ang makapungko nga nagakapot sang mataas nga posisyon, hindi kabalo or hindi insakto ang iya nga programa, kag amo mangyapon problema ta, no? So angay tun-an tani tanan, and that is one of the things nga ginaduso subong sang kadamo nga mga grupo.
led by the church, by the academe, by civic society. Ang ginatawag lang naton Bombo Erlyn nga voter education, non-partisan, pero ginatudluan naton ang aton nga bumuloto. Ano ang basihan dapat antes kita magpili sang aton kandidato? Tanaw naton sigurohon ta nga ang aton basihan hindi false information, hindi fake news, hindi YouTube kag nanotol sini Facebook Vlog. lang. At angay tunan tagid no. And Bombo Erlyn, dako nga bagay ang papel sang media. Kamo no. At no other time will media be as important as now sa pagtudlo sa pumuluyo sang buot silingon sang kamatuoran, no? It is incumbent on media, especially ining mainstream media, kamo no Bombo Erlyn, nga ma-promote ang kamatuoran. Of course, you have to be non-partisan. Kabalo man tas na, kabalo man kamo sina, no? But we are biased on the truth. Yes, unbiased. Iduso kuntani naton ang kamatuoran, iuntaton ang fake news, ang historical revisionism, ang mga binutig, kag para nga mahatagan ligwa ang botante nga makapili on the basis of the right criteria and genuine or truthful information. So amo ning ginatugon naton tani sa tanan, magtuon kita. Dumdumo naton no. Tanan nga kandidato nagapangayo sang aton boto, naga-apply sila sa isa ka importante nga trabaho. Kung naga-apply sa aton ang isa ka tawo nga gusto mangin driver naton, gusto mangin security guard naton, gusto mangin salesperson naton, hindi blagi na paagi ta sa insakto nga evaluation, ginalantaw ta ang tanan nga bagay parte sa sini nga aplikante. Ti ini silang mga kandidato ni dapat amuman. Paagyon taman dapat sa proper selection process. I-evaluate naton ang ila kapasidad kag aton tun-an gid, no, para nga makapili kita sang insakto nga mga public officials who will truly serve our interest, hindi lang ang ila. Okay. With this, thank you gid isang bayan na convener, former Governor Lito Coscolluela, sa time ni mo, Sir, diri sa Bombo Radio Bacolod. Thank you so much for joining us. Mayong aga, Sir. Salamat gid buat Bombo Erlyn, mayong aga sa tanan. Thank you very much. Thank you so much. Maraming salamat kay former Negros Occidental Governor Lito Coscolluela. Isa sa mga conveners ng isang bayan. Kag nagalantawa ring ang mayor, syempre tinutuyo ni President Rodrigo Duterte kung nga nagapadalagan na siya bilang senador, syempre ma-retain ang iyang power kag sa ilaman mismo iyang pamilya. O galing kay ni man na naton mapunggan ang bisan na sino nga magapadalagan sa nasilingtan na ini ang magadepende or ini ang nakadepende sa aton ng mga botante. Karamo na sa mga nagkakalatabo subong sa aton ng pungsod, imposible na gid siguro kung wala kita sang tiyempo para nga magtuon dira magpanilag mangin vigilante kita. In fact, ang pila naton ka mga retired or subong man yara pa sa Armed Forces of the Philippines, kita nagasalig, kita nagapati, kita nagatuo, nga nagabantay man na sila sa mga hitabo. Kung doon hindi nagkakaangay para dari sa mga ginpahayag, medyo bitin-bitin lang galing ang statement bif sang Lunes ni retired Lieutenant General Antonio Parlade Jr. nga mayara sang kontribusyon si former Senador Bongo sa mga problema nga ginatubang sa mga sangaton ng pungsod. Ina mayayara sang kamatuoran or posible nga tiwala man sang kamatuoran. But kita nga mga pumuluyo, magbantay kita kung ano ang mga development sa ato na sa pungsod, binagbinago nato ni sang gusto. Kung sanay sino man gid nga mga kandidato ang ibutang naton sa pwesto. Sa liwat kung matabo man ang political dynasty
ina because nga ginpanugutan man naton nga mga botante. Kung panugutan naton nga makapungko na dira ang duha ka opisyal, 3 man na sila, 4, batisa lang sila ka-apilyado, may it be sa local o kung sa national position, ina because nga ginpanugutan man naton. Kay kung pagustuhan mo lang na sila sino man lang ang hindi gusto nga makapungko sa poder. Sino man lang ang hindi gusto nga mayara sang gahom. Ti kung panugutan man naton nga mga botante, ina matabo ang political dynasty. Kay kung lang tawon naton, ti way man sa may mangisog siguro dira nga kongresista nga mag-file sa nga morning hagna at naprobahan man sang aton nga mga lawmakers kay sila man mismo ang guilty. Alangan man ang karon doon nila ang ila dara yang gratasan. Kay kadamo man sa mga kongresista ka mga senador nga tagpila sila sa isa ka pamilya nga yara dara sa may posisyon. Halin sa mayor, halin sa gobernador, vice-gobernador, or sila man mismo, duwa man sila kongresista. Or sila man mismo nga magbaryante ang mga senador. Tikon butang naton sila dira sa posto, kita man mismo nag-allow. Kaya sa subong, although mayara sang provision sa aton nga Constitution banwa, nga dapat hatagan ng tagsa-tagsa sang kahigayonan nga magserbe, there is no law nga nag-define what is political dynasty. Until such time nga mayara sang mangisog na dara, basi posible pa man, but sa subong that is impossible. Kay pila naka-Congress ang nakaligad, ang naglabay, mayara sang ginaduso dara nga bill on political dynasty, pero wala sa gyapon nakalampuwas. Ti kung paano gutan na naton nga nagasagad lamang kita kumor sa mga kadahak-dahak na ganyan sa inyo sa pwesto, pero nga agin boto mo man. Nga sila man gyapon ang nagdaog. It's because nga karamo man sa nagboto sa ila. Ini mga nagboto, bali sunod ng mga tinuwag kita man ang mareklamo. That is why nga let us be wise sa pagboto. Ini base naton sa konsensya kag sa aton nga balatyagon. Not because nga kitang nakumbinsi sang iban. Not because nga nabatian mo lang to sa isig mo ka sa tupad balay mo to. Kag singanan ka ting amon ning buto abla kay may iyayara ka sang nagapanampo ayo ko yohom. Ti botohon naton base sa aton nga pag-judge. Paglantaw mo dara, ang judgment mo is based on mga qualifications nga amuning ginapangita kag nagakaangay para sa isa ka kandidato. Kung ang mga employers gani mga management sa mga kompanya nagapangita sining mga empleyado nga hindi dapat questionable ang ilang background sa trabaho. Kita nyo ng iban ng mga empleyado nga pila lang kabulan sa isa ka employment, kaya bala nagsaylo na naman. Pagkasunod ng mga binulan, nagsaylo na naman to kaya hindi kasaho. Ang problema, it's not with the management or it's not with the company, Bombo Kim. Kundi, para ina sa may ining tawag gaya mismo. Di kumayara iya sang pagsaylo-saylo mo dara sa isa ka tuig kapila kaya na employ, ang problema aral sa imo. That is why, kung mayara sang record nga mo ng empleyado bala, nga nag-apply sa mo ning trabaho, why na iya ginabaton? Why na ginabaton na sang ginaplayan niya nga bag-o, kaya nakita mo na hindi ni mayo yung empleyado. Hindi ni siya maayo nga empleyado, kaya basi kung niya lang ni gusto yung iya tumano, that is why siya nagtener. Hindi ba nabi pwede ang management amo nang ma-adjust sa aton? Kita ya dapat ya ang ma-adjust. Kita nga mga empleyado, mga regulasyon na ang kompanya, hindi pwede nga ato na gusto masurod. Di kung hindi kaya gusto na dara nga magsubahar ka sa ilayang polisiya, di isa ilo ka to yay.
That is why, nga mo na isa sa mga ginalantaw, your educational background. Ang grado mo, base dara sa imong nga transcript of records, that is why nga napangita na sang mga employers. Ano ni siya nga klase sang estudyante sa nag-eskwela, ay ni do puro incomplete ni, puro lang 4, puro may 5 pa ho. At hindi tani pag batonon. Tinagani amo na kaide ng proseso nila, ano pagidayhan sa pagpili nato ni sa mga opisyales, which will lead our country, our local government unit sa sulod sang 3 katuig o kon 6 katuig. So pangamuyuan ni nato na tas vote wisely. Kung nagapangamuyo kita sang aton mga personal nga mga handom kag tinutuyo kabay pa nga maupod man nato ni sa aton nga prayers kung ano amangin kapalaran sa aton nga pungsod. Kag ano ang mga desisyon sa mga botante sa Mayo 9 ang gina-deserve naton nga mga Pilipino. Kung para sa imo ya gina-deserve naton ni mga kotaw-kotaw bala. Tiyan mo nang butuhon mo pero hindi ka lang magreklamo Surod nga mga tinuig. Ano ginakotaw-kotaw kag gidatood. Pero kung gusto mo man yung seryoso, tiyang seryoso man ang butuhon ta. Impunto alas 9 na sa aga, yarin na ang ato na sini maswerte. Nga taga-daog sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM sa Studio B, Bombo Lianizil Minardo. Come in. Yes, sa Bombo Erlyn live kita diri subong sa Studio B. Kaupod ako si Mama Delia Pantalyon sa Aluna ni Yulo, Barangay 35 Bombo Erlyn. So, amo ini ang aton nga unang tagdaog Bombo Erlyn sa sining sir. Ma'am, maayong aga. So, kamusta ang aton nga pagpangabuhi, ma'am? Okay lang. Bisyan COVID-19. Yes. Makasurvive man gyapon. Ano ang obra mo gani, ma'am? Wala lang, sa balay, pagawon sagud sang baboy. So, paano ni ma'am ang inyo pang adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, ma'am? Ang akon ba naga-tricycle. So, sa nagdaog ikaw, ma'am, diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo, ano ang imo nga nabatsyagan o kung ang imo nga reaksyon, ma'am? Nalipay kay gabi ko kabalo ko gikatuan ko ni Mercy. Nga patuon mo buwas aga pa antis mag-utwas utso. San ko mang salamat kini kadaog ko wala ko kabalo. Kay way ko nagsulat dito ko sa iya nagpirma lang ko siya gasulat. Yes, so ano imo nga proof of purchase, ma'am, sa imo ni nga nadagaan? Silver Swan, kag wow sarap. Yes, so permigit ka guro galuto, ma'am ay. Oo. Yes, so Bombo Erlyn, no, hindi ta na ni pagpadugayon, no? Kay ti sinanay mapuli pa man ni Bombo Erlyn kay daw maulan na. So nayang imo nga pagadagon 500 pesos kag 650 worth of a gift box nay. So ari na, ihatag ko na kay nanay ang 500. So nay, unang hatag 100. Ikaduha nga hatag 200. Ikatatlo nga hatag 300. Ikaapat nga hatag 400. kag ikalima nga hatag 500 pesos. Yes! So, ara na Bombo Erlyn sa kamot ni Nanay Delia ang 500 pesos plus ang harinay ang 650 worth of a gift pack. So, nay, ano ini ang imo nga gusto ihambal kag mayara kag gusto nga pasalamatan? Madamo gid salamat sa ang gihatag sa premyo sa Bombo Radio 1-2 Panalo promo. Makadako kay bulig sa amon nga pamilya. Thank you gid Lord sa imuha nga gihatag sa akon nga premyo. Kag sa buo nga staff sa Bombo Radio kag Star FM. Yes, so para magdaog man ni ang mga kauturan tanay nga tiga palamati ako ng aton nga mga kabombo dira, ano ang imo nga advice ini sa ila? Ang advice ko sa inyo mga kaingot, mag-intro na kamo sa Bombo Radio kag Star FM para kamo naman ang makadaog pareha sa akon. Salamat gid. Yes, so basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Okay, so Bombo Erlyn, amo ato ang una naton nga tagdaog si Nanay Delia sang Aluna Yulo, Barangay 35. So nay madamo gid nga salamat arin ang imo nga premyo. So ato na yes, sa Mama Nelsa, ang aton nga duwa naman na Bombo Erlyn katagdaog amo si Ma'am Nelsa Kipawan sang Barangay Talok, Bago City. So ma'am so kamusta ma'am sa mga aton nga pagapangabuhi ya ma'am? Okay man lang. Okay lang. Ano ang obra mo ma'am? Luto sang pagkaon kung aga ginalibod.
Yes, so ano ni ang imo, ma'am, nga reaksyon sang nalawagan ikaw isa ka nagdaog diri sa 1-2 panalo? Siyempre, malipay gid kay makabulig sa amon pangabuhi. Yes, so pila ka bilog ang kabataan mo gani, ma'am? 5 pro isa lang sa akon nag-eskwela. Okay. So, ini ma'am, ang imo nga pagadagon, 500 pesos, kaga 650 worth of gift pack. So, sa diin mo ni pagagamiton, ma'am? Sa akon man luto panimalay namon. Yes, so, Bombo Erlyn, ipagahatag ta na kay Mama Nelsa ang iyang premyo. So, ma'am, unang hatag, ikaduwa nga hatag, 200. ikatatlo nga hatag, 300. ikaapat nga hatag, 400. kag ikalima nga hatag, 500 yes, pesos. so ara na sa kamot ni ma'am ang 500 pesos sa Bombo Erlyn. So, kag ari pagin ma'am, no? Base malimtan ta ni 650 worth of a gift pack. So, ma'am, ini may mga unod na no, ang mga dilatas dira, kag nalain-lain pagin nga mga grocery halin sa aton nga mga sponsors. So, ma'am, may gusto ikaw nga pasalamatan? Madamo gid nga salamat sa sponsor sa Bombo Radio kag sang Star FM kay makabulig gid sa amon ang ginaintrahan namon nga promo. Sige ma'am, so ano ang imo nga nga mahambal man sa aton nga mga tagpalamati para makadaog ini pariho sa imo? Sa nagpalamati magintra man kamo para magdaog man kamo pareho sa amon. Madamo gid nga salamat. Yes, so Bombo Erlyn, amo ini ang aton ikaduwa nga tagdaog si Ma'am Nelsa Kipawan sa Barangay Talop sa syudad sang Bago, Bombo Erlyn. So ma'am, basta radyo Bombo, basta radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. Okay, so kanami magkanta kay Ma'am Nelsa, Bombo Erlyn. So Bombo Erlyn, amo na ang aton duwa nga tigdaog si Mama Delia Pantalyon kag si Mama Nelsa Kipawan. Yes, si Ma'am Elsa Kipawan na Bombo Erlyn. Aha, sige. Thank you, Ged. Bombolian. Si Bombo Erlyn, live kita diri sa Studio B. Ini si Bombolian ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombolian ni Zil Minardo para yun ang kabon sa pagpadala sa entries. Para nga makaangko na sa chance nga magadaog diri sa aton sa nga promo sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. 7 minutos sa nakaliga sa takna ang alas 9 sa aga. Pagkabalik naton report ni Bombolian ni Zil Minardo kaga syempre ang aton nga COVID-19 vaccine literacy. Darigid lamang sa Bombohanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat